Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 26 na bulan sa Nobyembre tuig 2019. 29 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman. 36 dias na lang ang nabilin sa tuig 2019, saylo na kita sa tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalabati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, budget sang Negros Occidental sa tuig 2020 aprobahan sa Miyerkules. Engkwentro nagluntad sa tunga sang 2nd Infantry Battalion kag New People's Army sa siyudad sang Himamaylan. Grupo sa mga trabahante sa Western Visayas magapadala sang komunikasyon sa DOLE para punggan ang ginaduso 4 kaadlaw nga trabaho sa sulod sang isa ka semana. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Uy, wala gikuno gitagaan kay gayunan si Vice Presidente Leni Robredo para mapakita ang iya kapasidad sa trabaho matapos ginkakas bilang co-chairman sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs. Ginarangkada ni First District Representante Edsel Lagman niya kulang ng 2 ka semana para nga tun-an ni Robredo ang tanan nga nagakatabo kon illegal nga druga ang pagahambalan. Sa naibalan, ginkakas ini siya ni Presidente Rodrigo Duterte 2 ka semana sang ini siya gin-appoint sa among pwesto. Sunod naman sa Vice Presidente, wala kabilinggan nga ginkakas siya, hindi makapugong sa iya padayon nga pagtrabaho, padayon ini siya nga magatuon ang kabangdanan sining karon maduging nga pagpamatay sa kampanya nga illegal droga. Madamo ang mga reaksyon sa nagkalain-lain nga sektor. May mga sektor nga nagasiling, wala gani malubad sang presidente sa sulod na sang 3 ka tuig ang illegal nga droga. Si Vice Presidente Leni Robredo 2 ka semana ginkakas na. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Good morning, anay. Sa aton mga plantador gabay kag dalag ko man, ang dugang nga pamaagi sa pagpatin-an ninyo sa inyo patubas sang tubo.
Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha, libre sa hilamon ng inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga ayon ni para patambok, may posporos para pagipi kag pagdalag ko sang puno, putas para patamis, acidic na nga duta, ipalo resulta sang mataas nga tunilada kag matamis nga patubas, magyunikon nga panubason. Ang unique kigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Pasulon tanay ang report sa aton patrol upod gi aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Kahon action pwede subong sini masyado ka tuog man sa sa inig commercial house makita mo sa ato sini nga Facebook sa babaw ayon sang may La Filipina ni Action Fred sa dalan sang Gonzaga subong sini arin man ang pagabot man sa mga katapo sang Bureau of Fire Protection kagiban pang mga fire fighting units sa sininga tedion sa pagbulig man sa pagkapalong sang sininga kalayo subong sini masyado ka baskog no sang asok nga ang aton sininga sa aton sinatubang in fact may isa man diri ka hotel bala Action Fred sa may dalan sang Gonzaga amonay kay duha ka building ni siya Action Fred or rather duha ka commercial i-check tani Action Fred kung bala ano ni siya nga klase nga building pero is initial diri Action Fred ang isa ini ka hotel sa dalan sang Gonzaga ang karon nga gina kuan buligan man no sang mga katapos ng Bureau of Fire Protection hindi kita masyadong kapalapit kay medyo ginapalayo kita sa Action Fred kay para hindi man ma-hamper mo ang pagbuligay man sang mga katapos ng Bureau of Fire Protection. Aksyon Alvin. Yes, Action Fred. Siging ibual sang kalayo. Hindi pa natin makita ang pag-ibol sang kalayo sa sininga tinuon Action Fred onde ang madamol nga asok sa sining diri sa area sa aton sini nahamtangan kay ang tutok subong diri sa mga katapos ng Bureau of Fire Protection ara sila sa dalom subong Action Fred hindi pa sila kasaka sa sininga tinuon sa initial ara sila sa dalom sa pagpalong man sang kalayo pero ang mapuog nga aso sa aton atubang Action Fred is more or less siguro sa third floor ni sa Action Fred or second floor hindi ko magsala kaya ang ini nga hotel may apat di kapanalgan Action Fred sa initial and ang may tupad man diri i-check kung ano ni siyang sa ang building diri ako ng gwardiya. Sir, mga nanong oras ni na tabo ang sunog, sir? Wala ko ka nugot kay pag-ulang mo. Okay, sige. I-check na, sir. Aksyon Alvin. Yes, Action Fred. Ano ina nga mga establishmento komersyal kag ano ina nga hotel? Sir, ano ka na nga hotel, sir? Saga Street. Ini nga hotel? Baskon Hotel bro, Java na nasa bungo. Former Basco Hotel pero Java Hotel, Action Fred. Oho. Java Hotel. Sir, estimate mo, saan may pinali ka panalgan yung hotel na yung Java na Puto, hindi ko ka-estimate niya. Hindi ko ka-estimate kung pilada ka, ano daw. Sir, mag-load sir yan. Tupal sir, sir, kay masyado man kapaskog sa aso diri sa tupal sir nga building. Ano ni sir? Ini nga building ni. Pilipina? Sa may La Pilipina. La Pilipina. Natala sa man ni sir? Doon, hindi ko pa, ano na, kayo, aram lang skillet ang ano. Oo, kaya nga so sir, no? Dara maragagwa, oh. O, gano'n. Oo. Sige sir. Sir, ang ganing nga lang ta, sir? Ronald Villadolit. Ronald Villadolit. Ronald. Action Fred si Ronald. Again confirmed. Action Alvin. Yes, sir. Pasko numero 2 na. Yes, Action Fred, no? Pero lain ang tag-iya subong, lain naman ang alan. Action Fred, no? Lain naman ang tag-iya. Gonzaga Locsin, basta sa may Gonzaga Action Fred. O masyado, nagkuha naman Action Fred. Itong nga aso ang ginapagwa subong asa ikaduha nga panalgan. I-check na ni Action Fred kung base may mga tao, kung may mga kaysa. Sir, may tao pa diri sa initial diri? May mga tao diri sa initial? Tao na sa babaw. Ha? Around yung tao, may nakita ang ginaga-flashlight na babaw. Nagka-flashlight na sa babaw? May pila sir ang nagka-flashlight ka gina sa sunay? Isa lang to ka flashlight.
Pero nag-operate pa sir ang ining nga Java Hotel sir. Ako gusto operate na da. Gusto operate mo na da. Nag-operate pa. Oo, di alam ko na yung sarado. Oo, sarado. Sir, nga sarado nila man. Oo, ba siguro ito. Hindi mo na kuro 24 hours kuro na ila. Okay. Nagka-obra ka man diri sir? Downtown? Ito sa auto supply. Auto supply. Sa may auto supply ka diri nga obra sir? Sa Tubang man, no? Dito sa Gonzaga, man sa Babaw. Sa Babaw. Action Fred, si Sir Action Ron- Alvin, Yes sir. balo ka sa kilid na sang Baskon Anay 2, puraw na da establishmento komersyal, mga baligyaan sa mga spare parts, bilogin na nga raya. So, dira nagluntad ang sunog sa Anay Baskon Hotel. Yes sir. Asan ano? Gusto rin na rin sa Pagino. May upholstery pa. Action Fred, so may upholstery, no? Sa tapat pagin sini. Anong upholstery ni? Para ko rin ang pool. Araw-araw. Action Fred, nagid, no? Ang kalayok sa palapitan tayo. Try talang Action Fred nga makapalapit kita para makitan man. Kaya ang magluwas sa pagwa Action Fred sang mabaskog nga aso. Actually, sumong ito mga aso Action Fred, no? Agad ito mga aso ang ginapagwa subong sa ikaduha nga panalgan. Pero sa may ground floor ayon Action Fred, diri gatutok man ang mga katapo sang Bureau of Fire Protection Action Fred. Diri sa may sa may upholstery ayon Action Fred. Ang kinasundo ka Ginari Ronald rin nagadaba-daba ang kalayo nakagwa kay Action Fred. Okay, diri Action Fred, no? Nagadaba-daba na ang kalayo sa may upholstery ayon, no? Sa may dalom, sa may ground floor. And abrihan naman sa mga katapos ng Bureau of Fire Protection Action Fred ang isa ang entrance diri sa hotel. And masyado gihapon kabaskog, kapuog gihapon ang baskog nga aso ito. Action Alvin, Yes sir. ipasiguro mo kay kung hotel ina, kag baton siya bisita 24 oras, posibilidad may ara nagadayon dira sa ibabaw amo nang sigurohon ta ang safety nila. Yes, Action Fred. Ipa-secure tayo kaya ang halos ang ari din sa aton tanan atubang mga katapo sa bombero, no? Mga personnel sa Bureau of Fire Protection, yes, ang Chamber of Volunteer Fire Brigade, yes, ang Amity. Ipa-check ta subong kay ari mismo sa aton atubang kay sila mismo nag-concentrate, no? Sa pagpalong sang sining kalayo. Again, ang aso hindi lang sa dalom kundi kaya nagyapon Action Fred sa second floor masyado ka itom na makitaan mo sa atin sa Facebook Action Fred itom nga ginabuga subong sang aso diri sa among hotel. Again sa as initial Java Hotel pero ipasikyer tani especially sa gwardiya di kagiban pagida diri kay mag pamangkot di pa aksyonan. Hindi lang diri Action Fred, may harapan may kasiga pa. Action Fred, may tao guro may kaplasray pa Action Fred. Oh, harapan na tagiya. Sir, ano kiniya? Ha? Sir Tommy Mondragon. Tommy Mondragon. Ari pa diri sir? Ora pa. Oh, sir, gatek sa sabong. Ano nga balisay mo sir? Narason, no kuno ema sa kagwa. Ay, di sa kagwa. Oh, sir, ka-operate pag sa sir? Naka-operate pa gid ni sa hotel? Ano, pension house? Pension house? Sige sir, asa subong nag-operate ka? Oo, 24 oras sir ang pag-operate siya? Oo, 24 oras. Sir, magluwas na rin sir, kagina, kita mo pag ganiyan sir, mga kagano? Sinunong ka pasikas sa ato sa babaw, araw ka flashlight pa gid? Third. Ano sa third? Sir, mira, matong dito mo? May ara pa ganiyan diri sa piyako? May ara pag sa rooftop? Oo, maayo kung makababasa ka sila sa rooftop. Anong ganan? Plastada, di ba? Hindi sa kagawang ano kung buksan nila pertahan. Ito ato na. Ha? Kung buksan nila pertahan, itong room na nila, ito ato na ang hallway. Ato na ang hallway? Oo, puno. Oo, pero estimate mo, sir, pila ka tao, kayo makita nato ng Action Fred. Sa isa, dua, ikatatlo ka pa na Action Fred, may nag-flashlight, no? Kita mo na sa atin sa Facebook live. Action Alvin, Yes, sir. ano nagagabit ladder ang aton mga firefighting units? Hindi pa makagamit.
i-check sa kung gagamit sa ang ladder ang ato sila firefighting units. Pero may nagsaka na action Fred nga bumbero, may nagsaka na miyembro sa Bureau of Fire Protection. May nagsaka na. Kay nagpanaog siya. Pero si Isan naglakat mo to. Action Fred, confirm niya, in-confirm niya, pension house, 24 oras, nag-operate sa ining hotel, no? Action Alvin, Yes, sir. pagluwasin ng itong aso nga makita naton dire, nagaibwal ang kalayo wala. Kagina nag-ibol ang kalayo sa idalom sini, sa may painting, sa may upholstery, sa dalom Action Fred, sa may ground floor. Wala nang may diri pangalan ng upholstery Action Fred, no? Pero sa dalom sini, tupad lagi sa main entrance. Sir, gasinggit na gid Action Fred, atong gin-interview ta kagina kay siya na mismo. Paigata man ito. Kay ari pagyapon Action Fred ang isa katatlo nga panalgan naga-signal siya nga may tao paged. Si Sir Elias Tony, Sir, estimate mo sa kada ang tagiyas ang sila nga pension house. Anong pangalan sa tagiyas ang pension house? Tommy Mondragon. Tommy Mondragon. Nag-signal siya sa imo, Sir, nga naman siya sa babaw. Estimate mo, Sir, may pinakatao ang aral dira sa sila nga pension house. Damo, nag-check-in mo kay barato lang na din. Hindi mo nga. Pinta sobra mo Oo. Sige, Sir. Pakita ko mga side sir. Pakita ko mga damo. Sir, ano pangalan mo ganun, Sir? Fred Abad. Fred Abad. Fred Abad. Action Fred, isa sa piaksin sa may, may ka-signal man direction Fred. Kita mo na sa ato siya ng Facebook Live, ka-signal man siya, tawagin siya ng flashlight. May dulong diri sa reaction Fred mo. Dulong man Action Alvin? Yes, sir. Ang alan sang pension house, Java. Java, Jaguar Alpha Victor Alpha. Java. Copy. Pension House Action na Fred, no? Nagdula. Pero dari sa kagina, isa, duha ang nagasignal sa siningatin yun ang patimaan Action Fred nga may tao pa sa sulod sang sili nga hotel, no? May nagsaka, gamitan na sang ladder sa mga katapo, ari pag Action Fred, nagabinuligay mo sila, kayong gamitan man gyapon Action Fred sang ladder. Ang mga katapo masangga bombero reaction Fred, no? Usap na sila sa ladder sa siringatin noon kay dito niya sa babawiya sa ikapat. I think yung magsala man sa ikapat na panalgan dito nagsignal ang una kay ara gyapon Action Fred sa ikatatlo ka panalgan ining isa pa katao nga nagasignal nga ara pa siya and sa ikapat na panalgan signal man to sila nga may sa pag-flashlight nga tamaan may tao man sa babaw, no? Ini Action Fred sa may dalan pa lamang sang Gonzaga, no? Kadto kita sa malakat kita Action Fred. Dire sa may dalan naman sang Locsin, no? Dalan sang Locsin. Action Fred atubang lang sang atubang kita sang Centroplex. Sa Action Fred sa may babaw ayon may araman, doon ka flashlight, no? Siga, isa, tatlo Action Fred. Ka flashlight, so I think sa may rooftop na ni siya, no? Action Alvin, Yes, sir. amot po siligon kitaon diri sakon, ining nga flashlight ni ara na sa ikatatlo, ikaapat kag sa rooftop. Yes, sir. Una to kagina, may ikatatlo nga panalgan. Kagina, ara kita sa may dalan sa Gonzaga ayon sa adiseng nga building. Tatlo, no? May pasiga sa 4th floor. Reaction Fred, may ara pa. Di pakita may habol. Pakita diri isa, duha, tatlo, apat. Ika-apat na panalgan Action Fred. May signal man nga flashlight sa gihapon. Action Fred, no? And diri ayon Action Fred, iniya sa ika-apat pa lang ka panalgan ini. Masaka kita, I think, hindi magsala Action Fred sa may rooftop ayon. Action Fred. Kapasiga man diri sang flashlight kagina tatlo to ka flashlight I think kaya sang lighter I think at least para makita ma-identify nga may araman sa tao. Action Alvin, Yes, sir. ambot silingon hindi sila karikta panaog. Yes, hindi sila karekta pa. Ang sa dalom subong sige puog sa gaso. Ang dalom si Reaction Fred sige buog sang aso kung ara sa atubang ka sang dalan sang Gonzaga. Pero diri kita subong sa area sa may dalan sang Lacson
Loksin na radar action Fred. Designing gihapon nga building again gisang-an sa Gonzaga Loksin. Kay ari kita sa area sa may Loksin ayon kay ang bombero nagamit naman subong sang ladder, no? Nagamit na sila sang ladder action Fred. Pero wala pa sang may gasaka. Wala pa sa may gasaka diri action Fred. Ini nga ladder pagkanto dito sa ikatatlo kapanalgan, may araman dito pagkanto sa ikaapat nga panalgan action Fred. Still, ang tao subong sa siningatin yon lantawan kagang ibano katudlo man sa iban nga mga rescue groups. Kundiin kay isa, duha, tatlo, apat na action Fred sa babaw sa may rooftop. Rooftop na siya, sir, rooftop. Rooftop na sa babaw na. Rooftop na, rooftop. Ha? Rooftop. Oo, may pila na sunod mo tao sa may rooftop, sir. Ambot lang, wayo kabalo, kay balo ka pensyon na damo sa babaw. Action Alvin, Yes, action ang posibilidad sina nga ang sa third, second floor na nagasiga subong, posible nagsaka sa babaw. Yes, kabay ba nagsaka sila sa babaw, kay gaaso man sa babaw, action Fred mo. Gaaso man. Nag-signal naman diri ang sa may ano nito wala niyo kung hapon na yung ginpagawa niya na di. Habol na. Ha? Habol na na, no? Habol na na. Action Fred, pero ay na siya gasiga diri. Pero ang sa may rooftop ayon, sir, may pila ni kapanalgan, pila na ka floor tanan. Oo, pero kagina may ato pagyapon sa babaw, no? Rooftop, ngala mo gani, sir? Ngala mo, sir? Si John Action Fred, no? Ari man diri ang katapos ang Bureau of Fire Protection still Action Alvin, yes, sir. ang pila naton ka mga Bureau of Fire, halin sa iban nga banwa kag syudad nakabot na. Ang nakitaan pa lang nato ng iya sa nga bombero gikan diri sa siyudad sa Bacolod. I-check tani karon Action Fred kung may mga bombero naman nagikan sa iban nga banwa. Action Alvin, Yes, ina sir. importante na kay kinalan mapalong mo inang kalayo, agod nga hindi maano kabay pa nga wala lang sa matabo nga disgrasya sa mga tao nga ra sa ibabaw. Kundi ko magsala ining anay Bascon 2, daw first, second, third, daw fourth floor ini siya, apat ka panalgan ini, kag may rooftop ini siya. Si Sir, isa ka guardian, sir. Sir, nakita mo din, sir, mga nanong oras na nga estimate man nagsugod ang kalayo? 4:30. Alas 4:30. Kamu, sir, mismo nakakita, sir? Oo, mabuti may sa mga backup. Okay. Bali, pabalo ka mo dayon sa backup? Oo. Now, kung hindi nag-grouping, hindi backup. Nag-grouping ang backup, nag-upod ka mo? Oo. Kaya kuha namon, fire distinguisher, hindi naman yung agaw. Oo, so, bali, sir, di na nakita ninyo nga nagsiga ang kalayo? Ground, sa may ground gito, dalong? Sa may ground? Diri lampi sa may Gonzaga, nga way. Atong ananda sa ano? Tatlo nila da? Oo, umutungin, ana nila. Oo. Tatlo bilog motor ang naglupok. Tatlo ka, motorsiklo? Oo, single. Sa single nga motor. Bali, sagwa ang nakita nimo, una? Sa sulod. Ang sa sulod, mismo nga motorsiklo, naglupok to? Dalomged. Sa Dalomged. Din-try ninyo mabutangan sang... Ngayon, ano na, mong ka fire distinguisher, hindi madala, sir? Hindi siya madala sa fire distinguisher. Hindi na? Hindi madala? Oo. Bali, ang kwanderya mo nang nakita sa may ground floor, nagsugod ang... Dalomged, oo. Sa Dalom, antes nagsaka ang kalayo? Antes nagsaka. Kaya nadala, kaya ginang duha ka motor, bakit mo? Nadala sa niya kinin duha ka motor. Action na, sir, ano pangalan mo gani, sir? Arangco, SD Arangco. Ha? SD Arangco. Si Security Guard Arangco. Security Guard Arangco, Action Fred. Action Alvin, Yes, sir. kung may motor nga ginpark sa dalom nga naglulupok ang motor, sigurado ti may gatong ina siya mo. May gasolina inang gatong, amo pa naguro ang nagdugang dabok sa kalayo. Yes. Sir, kinaruhon ko lang, ang motorsiklo ara sa may alagyan mismo o kung sa sulod sang hotel? Sa sulod sang hotel, sa may alagyan sa hotel. Sa sulod sang hotel. May alagyan na da? Oo. Ara sa sulod. Ara sa sulod, pila ka bilog, sir? Tatlo. Kasi kapat yung suga that time? Wala, nagkakuha ng motor ka parking ng motor. Ka-parking lang ng motor? Ka-parking lang direction na Fred. Action Fred, ang iliga building, anong galing nga building niya, sir? Building na kayo sa city, ko sir na... sige, salamat, sir, security guard. Sir. Ano nga mo? Arangco, sir. Arangco. Ang tupad sini, ang building naman Action Fred, building La Purisima nga building, ang tupad sini nga dako nga building Action Fred. And ari naman ang miyembro man ang masabi
dako man subong diri action Fred ang ambulansya ta no. Ambulansya sang syudad. Kag sa iban mga ambulansya diri nagbulig. Action Alvin, Yes sir. ang konsentrahan ta, kung padayon pa nga nagasignal ang sa ibabaw. Yes, padayon pa action Fred. Sa babaw sa action Fred sa may ground sa may rooftop. Action Fred kung makita namin mo, may gapas ang suga. Pero ang katapos ang bombero ara sa may second floor nagsaka sa may pagkato sa third floor action Fred. Saka siya sa third floor. Kaya para buligan man ang mga tao diyo sa ara sa third floor na yon. Sa basta action Fred sigurado ni sa may babaw ayon isa do may nakita naton nga tao isa duha tao ginpasigaan sa flashlight mga lalaki na balisa duha tatlo apat action Fred no katao ang nakita naton sa farm medyo tulong pa ang lugar action Fred medyo tulong pa ang lugar and that is why concentration naman sa mga katapos ng Bureau for Protection even ng chamber nagsaka nagbuligay man sila sa house ari ang ladder diri na yon action Fred taklad kay ara subong ang isa ka miyembro sa bombero along the third floor sa may bintana ayon no may tutulong direction para sa atan diri at kaon man na diri aside direction Fred kay balik kita kung kumusta ho naman ang aso kay nag-usap naman ang mga katapo. Go ahead. Nadula si Action Alvin, lantaon tang sitwasyon kay kitaon dire sa aton, sige pa no? Gapula pang kalayo, sige pa ang ibwal sang aso. Ang lugar, anay, kung madumduman nyo, Bascon 2 ini siya, amo ina ang ginigo sang kalayo. Aber, ibalik ta si Action Alvin. Action Fred, subong sini, ang iyan na sang chamber, nag-usap naman sang ila sini nga ladder, pakato na diri, pakato isa, duha, tatlo, sa may third floor ni Action Fred, para ma-rescue man, no? Ang pila ka mga tao, ara sa sulod mismo sa hotel, no? Si Sir, basta may mga survivor naman na diri. Kitaon di ang ladder o ginasaka sa mga bumbiro naton. Kinasaka man sa gato sin nga bumbero. Pero kamusta ang aso, kamusta ang kalayo? Ang aso diri Action Fred, ara gyapon ang aso so far ang kalayo. Ay Action Fred, ari na may nagpanaog na diri gamitan na sang ladder. Okay. Sige gidalantaw ko dire ang aton mga bumbiro nga saka sa ladder. Action Alvin. Okay, Action Fred, ari na isa duha may nagpanaog na direction Fred. Try natin maplatibisad. Babae na nagpanaog Action Fred, no? Inabubuligan sa aton mga bombero. Pero wala siya sa ladder nagpanaog. Kundi sa may emergency exit, may ara gamay. Go. Action Alvin. Action Alvin. Magamit ng ko sa special com Action Fred sa akong sila cellphone. Sige. Ari kitaon, no? Para amat-amat na iban kaagi sa exit, ang iban ginsaka sa ladder, kabay pa nga wala lang sa madisgrasya nga nagadayon dira sa Pension Hotel, no? Apat ini kapanalgan ang iya sinikilid mga balaligyaan po raw ni mga establishmento komersyal. Kabay pa nga mapalong gilayon ini sa aton mga bumbiro. Balik sa Action Alvin. Action Alvin. Action Fred, isa na kababayan na rescue nila, no? Babae ni Action Fred, napanaog na. Okay? Action Alvin. Subong Action Fred. Kung makapanaog ang babae, kag makambal na, amo na sa importante kung makuha ta subong. Palapitan ta ni Action Fred, no? Ang ining babae, ara na subong, sulod sang ambulansya. I-try ka ni kumbasya makakuha kita. Pag pahigda na. Si ma'am, ari na Action Fred, isa doha na diri ang ari diri. Pero so far Action Fred, hindi pa ni siya hambal kay na una prioridad diri sa CDRRMO sa mga rescue groups ang mabuligan ni siya. Okay. Fred, no? Naintindihan tayo na. Ang nakita natin diri sa isili pa lang ang ambulansya Action Fred, may gahigda na. Isa ang babae nga bag-og kita mang na-rescue
reaction Brad. Amo ni siya ang pag-ugid lamang na rescue. Sarado ang ambulansya, ang salakyan. Hindi ta ka maka-istorya ni siya. Pero may panaog pa. Action Brad, balikan ko to sa lugar, Action Brad. Okay. May harap agad. May harap agad. May harap agad reaction na Fred, no? Ari na, may nagkapanaog na isa. Lalaki naman Action Fred, no? Panaog kita. Medyo palayo lang to. Ginapalayo kita dito tayo Action Fred. Kaya wala kita sa safety gear. Makita natin diri, isa ka lalaki na ang nakapanaog. Nagagi sa ladder. Nakaagi sa ladder na. Kaagi na sa ladder. Lalaki ni siya. Si lalaki Action Fred na kasi ako, customer ng guro ni ang nakapanaog. Ari siya na. Survivor ni siya, sir, no? Sir, walang talo. Kitaon din rin, ginabit-bit siya sang fireman. Ginbit-bit na siya Action na Fred. Sir, gandang, tamad pa? Sir, kamusta anong... Ginabaligan pa siya, no? Sa siningatan namin. Hindi siya pagkahambal Action Fred. Inhale, exhale, no? Ginapa-inhale lang siya. Istoryan ko lang si Karon. Pag luwas diriya, sa isa man ka-ambulansya, iyan ang isang amity. May isa na diri Action Fred ka babae man. Ari-diri nga ginatagaan man sang prioridad sang amity mismo sang pagbulong, no? I-contact mo na Action Fred. I-reserve mo lang. Basta makakuha kita siyang gamay nga informations. Ano ganun prestada? Dito, si Action Fred, may harap agad. May panaog agad. Pero this time, dulom na. Dulom na kayo sa atin nga namtangan. Ang aso, padayon nga pag ini paghatag sang aso Action Fred o kana pagbiras sang aso madamol nga aso ara gyapon may nagsaka sa ladder sir balikan ta kung available siya kaya kung pwede na siya maka hambal sir kamusta may pila ka mo sa sulod sir balinaw pero puno man na permi puno naman ta permi pero sir kamusta ang pamatsag mo sa buser ayos naman okay naman sir ang puog sang aso to sir sabi aso siya na pre di at ano na siya nag-request na kay nagsulod na siya sa yasang amity so amo pa lang na so far ang mahatag ng information kay siya mismo hindi pa rin makahatag daw makita mo man saya Action Fred sa sining experience siya Ikapila na siya nga nakapanaog na? Hindi ko magsala Action Fred ika-apat na ni siya nga nakapanaog ang ining ladder nga gingamit na iyasang amity Action na Fred no? Kamusta Action na Fred ang akong sining nga pagsulod dira kay gabi siya man natin sining nga communication Okay lang maayong sulod mo. Yes. Go ahead. I-resume ta ni Action Fred no? Ara na nagbalik na ang ating sini still sa may ladder nga ginda usar subong sa amity may isa pa diri nga magpanaog base iyan isang rescue ong panaog or iyan isa Action Fred na sang yes sir ay may bombero nga maatras may araman ng mga tao kagati concentration Action Fred kay para mabuligan lang ni siya ang aton sining nga mga kauturan still padayon ang ining aso. Sir, may nakapanaog naman. Panaog naman sir, no? Sir, isa ka mo siya nakakita. Nag-grouping ko noong tropa sa police station number 1. Saan nakita niyo? Grouping sir. Oo. Pero galing that time hindi pa rin kayo klaro ang apoy. So ang nakatimbrig niya nag-apoy na pag-iwa tubing ang mga gatambay din ang mga babae kisabla daw gatambay.
So bali may mga nagatambay diri nga mga babae gali diri kagina. O kagina ba, bago mag-start. Bali pag responde sa tropa, wala pa dyan, hindi pa hindi mo makita nga may, may apoy. Dugay-dugay lang galit lang gid na, may ara tayong isang usok nga nagwa. Bali may nagwa dayon sir ang aso diri tampe sa main entrance. Yeah, diri na yun. So, sir, sa isip mo, subong sir, sa taon-taon may pila na sir, sa pag-isip mo, tayo pila nang nakapanaog na rescue as initial? At more than 10. So, bali hindi na magnubo sa napulo. Oo, Ang na-rescue. Okay. Ano na ning kagina sa unang nagwa ng ambulansya? Kagina po to sila kasi nakasir kayang tropa, ginawa nakita sir kay gastos na sa bumbero. May gastos na sir. Pero karon siya confirm na lang sa mga naka-nagda ng ambulansya kung pilagin na rescue. Sige sir. Sir nga lang, taga ni? Patrolman Mermida. Patrolman? Mermida. Patrolman Mermida, action of red, isa ni siya sa mga nakataksiman kagina sang gasun. Sir, by the way, sir, ang sunog, nagsugod sa ground floor? Not sure pa sir, i-investigate pa sa Bureau Park kung hindi nag-start ang sunog. Sir, thank you, sir. Action Alvin, Yes. kamusta na subong ang aso kaglayo? Ang aso action na friend, ara pade ayun gyapon, may injured. May injured. Balik kita sa section friend sa may main entrance bala. Sang Java Hotel, may na-injured. Sige, latautan niya kung sinuning na injured, kasi member sa Bureau of Protection ang injured or what. So, action na friend, balik kita kay ang concentration gyapon sa Bureau of Protection. Nakasulod na sila sa ground floor action friend. Nakasulod na sila sa ground floor. And let's see kung may kalayo pa. Sa ground floor action na Fred, wala na sang kalayo, no? Pero Wala mo nakapenetrate ng aton mga bumbiro, sulod? Yes sir, nakapenetrate na ang bombero sa sulod. Sa ground floor pa lang action Fred. Sa ground floor pa lang, kay naaprihan na nila ang ground floor, isa, duha, kasulod lang diri. Medyo dako man ang espasyo para makasulod ang mga katapos ng Bureau of Fire Protection. Try natin makapalapit action Fred para makitan man. So, ara sa sulod, no? Gina-check yan man sa mga katapos ng Bureau of Fire Protection kung din padampi ang may ara kalayo. Pero ari sila, nakasulod na sila. And ara gyapon no, pag bugaman sang ila sining tubig, no? And dala na diri ang pagpangusisa man. Pero so far, action Fred, wala kita sa may nakita diri nga pwede posible makagawa. Kundi magluwas lang sa babaw. Still, tong ara ka kag lantawon ta gihapon ang second floor kag third floor action Fred. Hindi na gid man madamol nga aso, nga itom nga aso, unlike kagina nga madamol to nga aso, no? And So, laban-laban daw ma-fire out siya? Kabay pa action na Fred, no? Kabay pa kay puti na medyo puti di nga aso ang aato na nang makitaan sa sagwa sa sininga tinuon mga kaksyon. Ito puti na lang, pero ang ito anday kagina kay pertito po ugto nga itong nga aso. Pero subong ya sa halin sa second floor pakadto sa babaw abi kay mayon lang ang mga katapo man sang Bureau of Fire Protection kagiban pa nga firefighting brigade nagabinuligay man, no? Gina-check yan man sa dalom hindi lang ano yung mapalayo dati may baga pang panaog diri sa atin siningam tangan. Action na Fred, may ladder naman nga ginausar ang Bureau of Fire Protection. Ang ini nga ladder pakadto sa ikaduha nga try natin pasulod, no? Sa ikaduha nga panalgan kaya dito na action Fred nga diraman sang ila sining nga firehouse, no? Ang ila sining ang ining sunog sa duwa, perpeka dulompat sa second floor action Fred, pero makita tanan diri ang dulom pa kayo, pero sige pang gyapon action Fred ang pagdiraman. Natural na kay ginapatay ng kuryente sa siniko para wala siyang disgrasya nga matabo. Yes sir. Oo. So far amo pala ni so far mahatag kita mo kay yellow nga tuga diri. Kita ni action Fred kay gidira man ang pagbubo man sang mga tubig man sa ginagamit man ang host ng ato sin nga Bureau of Fire Protection. Hindi pa naton so far maisturbo ang mga bombero and even ang mga
firefighting brigade. And kay ang concentration kung paano hindi sila action bird matap na. Action Alvin, daw medyo nagkanay-kanay na gidman, hindi ka na magalin siguro ha pila kabilog ang rescue, ang damage siya, second, third floor, pagkatapos ang pipila pagid ka mga detalye sinusunog na nagluntad, karon nga kaagahon. Kay buo ko na yung akon sini mga commercial, ang mga importante nga bagay, ibalik lang karon dugay-dugay. Yes, action na Fred, no? Again, standby sa atin sila ng mga kauturan kay ongoing pa man pa na deklarasyon ng mga membro sa Bureau of Fire Protection, pero sa aton sininahamtangan sa area sa may Gonzaga, Fundadiri mismo sa Tubang Sang Java, pada. Areglado ang iban sila nga mga detalye, ibalik karon ni Action Alvin Graba, no? So rigid lang sa aton sini pila ka mga tagpalamati, wala ta matag sa inyo ang pila ka mga impormasyon gikan sa aton mga reporter bangod sining sunog nga nagluntad karon nga kaagahon. Mabalik kami. Ibo lang ang mga commercial. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon yung kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Madalas
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Mabalik kami sa duga naton. Hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Mabalik kami. Bila pagid ka mga commercial, update anay sa sunog nga nagluntad karon gilang nga kaagahon
Upod gyapon kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Nagapadayon ang pagpakig-away sang mga katapos ang Bureau of Fire Protection kag iban pa nga mga volunteer fire brigade sa pagpalong sang kalayo diri sa area sa may Java Hotel. Aksyon Alvin. Yes, sir. Lantaw gid maayo ipatag sa aton tagpalamati kamusta ang progress sang kalayo, pila na ang naluwas sa sulod sang pension house. Aksyon na Fred sa lista sang committee kag iban pa diri so far mga napulo pa lang diri Action Fred, no, ang nakagwa asto kagina pa lamang na kaya subong sini ari kita sa may kilid ayon sa malapit sa may bangko diri sa may Metro Bank kita nagpwesto kay may ara paghihapon Action Fred nga mga tao sa rooftop sa may tangke sa tubig ang rooftop special com para mas okay na ni, no? Anyway, Action Fred again padayon gihapon ang buga sang sining aso kagina medyo puti subong Action Fred palit naman itong ang ginakuan subong makita naton sa kilid sang hotel sa may rooftop sang nasilingtan Action Fred may isa diri lalaki, I think lalaki o basta isa ka persona abi sa babaw ka pa kuan sang iya sining flashlight sa may tangke sang amo man gihapon nga hotel ara siya sa babaw kundi rooftop ang babaw pag sini may ara nga tangke sang tubig Ang ladder sang aton sini bumbiro hindi kalabot sa babaw? Hindi makalabot sa babaw. Hindi siya makalabot sa babaw. Kaya pilato ka mga naluwas sa babaw sa manaog sa kung malabot lang third floor kag wala kalayo pwede sila panaog na gud nga makapanaog paagi sa ladder. Kung makapanaog pag sila subong Action Fred sa ladder palapitan ta balang ang ladder kaya ang ladder nga gingamit kagina ato Action Fred sa amity and gapalapit na kita subong, no, gapalapit kita para matsikar ta kung wala arit kitang ladder nga ginusar kagina sa wala ladder nga ginausar sa atubang mismo sa hotel now gaam kita lakat Action Fred pakadto naman kita sa kilid, no, sang hotel kaya kanina arit mismo mga pinaka persona nagapangayo man sang kagina Action na Fred. Action Alvin. Yes, sir. Ibalik ko anay sa the rescue pilang lalaki pilang babae. Kwanta ni Action Fred, no, kay may lista kagina ang sang amity sa chamber pala ng kagina Action Fred. May isa to kalalaki, may isa Gaulubo si Action Alvin sa Asuguro. Ang pension house, amuning baskon sa una, ang iping yada ti mga upholstery, ang balagyaan sa mga spare parts, amo nang isa karaya gina. Ma'am, Action na Fred, no? Ari man diri ang isa sa mga na-rescue. Ma'am, so far sa inyo lista, okay. Sa initial diri sa inyo, isa ka na sa na-rescue, ma'am? Oo, okay. Kumusta? Ano pa mansik mo subong? Nakaginawa na. Oo, sabi na, ma'am. Kamusta? Ano ka to? Ginawa sa kwarto, dulong kayo. Grabe nga to. Araw po mga taga-sipalay, oh. Oo, may taga-sipalay pa. Araw, po taga-sipalay. Ito kami na-trap sa kwarto. Pito ka mo na-trap sa kwarto. Taga-diin ka gani, ma'am? Taga-diri lang barangay third. Di na po doon hapon. Okay, may hapon pa ka mga customer ka. May hapon na po ko nakauna sa panaog yan sa kwarto yan. Di ako na po sa isa kalalaki. Kaya hindi ko makita ang hapon. Ay sabay ko sa iya, araw po ko. Oo, di nagpasa kami. Hindi ang hapon niya nakapanaog. Ito yung nag-rescue sa ako. So, balik ka mo, ma'am, pito sa isa ka kwarto, pito ka mo na-rescue. Na-rescue kami na sa chamber. Ganon. Oo. Nandito ka mo, isa ka mo sa nakapanaog sa may ladder kagina? Oo, kami to. Ano nga floor ka mo to na kagina sa may third floor? 317 na mong kwarto. Sa dire kami nalusot sa 314. Nakalusot ka mo sa 3. Haling ka mo sa 317, lusot ka mo sa 314. Oo. Ma'am, kamusta? Anong sitwasyon dito sa sulod, ma'am? Sige na aso, hindi kami kaginawa eh. Oo. Kapo, okay lang ang aso? Kapo, kamaso, tapos ninabrihan to namo ng tangke sa tubig. Nagsige pa masas ng mga kortina. Kagin mo na. Ma'am, estimate ni mo mga damo to customer pa, ma'am? Oo, damo pa to ka pangayo. Itong kulay. Ang iban to nagsalaka na lang. Oo, mo to nagsiliga. Man to nagpala na. Ako pa na, yun naman sila siguro. Again, pito pa lang. Pila ka mo kalalaki, ma'am?
Pila ka babae ang ara na subong. Okay, sarado subong. Pila away hindi pa man available action ped, no? Ang paghatag sang detalye. Pero pila ka mo da ara. Diri pa lang sa sining ambulansya man pila ka mo ka babae. Nang lain na sila mo do apat, sila mo babala. Tapos may lalaki man ang iban. May lalaki na mo dugo. Sa pito ka mo ka kwan na pila ka mo ka babae. Action Alvin. Ano sila yan? Tatlo sila mo. Action Alvin. Yes, action ped. Ano tong siling laki damo dugo ano to? Ma'am, ano tong laki nga damo dugo ano to? Iya nga ko naguyab na sila daw. Ari man siya dire kinabulong. Sige ma'am, paano gani pangalan mo ma'am? Nikil Pisalbo. Nikil Pisalbo. Nikil Pisalbo. Action na Fred, Nikil Pisalbo. Action Fred, palipag ko naman niyo. Gingamitan naman ang ang ararang chamber. Agin na sila Action Fred sa pihak napahamtang ang ining ladder alon sa danan sang Loksin, no? Nagsaka na sila diri sa isa ka building man. Kay ang La Purisima building diri na sila nagsaka. Pagkadto Action Fred. Babaw kay ito na naman Action Fred nga aso. Nagbalik naman ang itong aso. Oo, pero ka itong sang aso. So, Action Fred again, ang sang chamber, naging usar ng gamit niya sa sang ladder, pagkadto sa atop abi sang La Purisima building, and magluwas sini, gamit man ang another ladder, pagkadto sa babaw. Aral sa Action Fred, may gina-rescue na subong, pero kadain na lugar, napahamtangan nga gina-rescue subong, may mga lalaki, may babae, may pang bata, no? May bata pa? May bata pa. Ari ginasaka subong sang miyembro sang katapos Bureau of Fire. Pero sa diri sa lugar nga katuan nila ang re-rescuehan nabi, diri naman nagwa ang baskog naman nga aso. Hindi pagka ara ang task action na Fred, no? Tutuman aro kay isa kalalaki sa kababae, nagpahaog man ang isa ka rescue. Magluwas rin isa kalalaki, uyat niya ang isa kababae nga bata sa babaw, sa sining rooftop. Ang duwa tat apat kababae ang nakitan man natin diri, kag isa pagit ka lalaki, may ara pagit diri, kung kabay pa hindi sila masuffocate. Ara na, panaog na. Nakapanaog na ang isa action pa, no? Nakapanaog na ang isa kalalaki, ang nag-uyat naman ang bata nga babae, no? Again, nakapanaog, kaamat-amat na panaog. Now, naka-ready naman, nakaplasta naman sa babaw ang babae. Yang sinelas, action pad, ginakakasra lang, subong nakapanaog na ang isa ka babae. Now, ara, nakaplastar sa gyapon on the rooftop, samtang nakapanaog, ining lalaki, ining mga risk mga biktima. Sa ikatatlo, nakapanaog na ang isa man ka babae. Panaog na. Ginplastar gyapon, isa pagid gyapon ka babae ang uyat sa may rooftop, sa may ladder na nayon action na Fred. Panaog na ni siya, no? Kag-ara na, plastar na, panaamat-amat na siya panaog sa ladder, sa gun. Dason sini lalaki, naka-green ang color. Agan ang nagkapanaog dari babae, naka-itong nga bayo, ang babae, subong ang lalaki naman ang magpanaog, nakasuksok sang green nga bayo. And isa pagit ka lalaki, naka-jersey, nga liwat magpanaog, no? Action Alvin. Action na, Fred, nag-ilog. Action Alvin. Yes, sir. Ang bata ka panaog na? Action na, Fred. Ang bata to nakapanaog na? Yes, action na, Fred. Ang bata, subong nakapanaog na uyat sa miyembro sa Bureau of Fire Protection. Ginauyatan na subong. Ara sila sa may atop ayon sa sining La Purisima building, no? Action, Fred, nakapanaog na ang pila ka mga na-rescue nga mga biktima sa sining sunog. Pero gihapon masyado kapaskog ang pagbuga sang sining itom nga aso, no, sa on the rooftop sa area naman sa sining Java Hotel. Aray man diri ang deputy chief of police sa police station number 1, si Sir Buaron. Sir, sinisial sir sa inyong data, may pila na sir ang na-rescue? Why pa kami isang data kung silang total na nag-rescue subong? Why pa?
Istorya ko pa investigator. Okay, kay Ari man diri ang sining investigador action Fred, no? Ang ginaistorya ta karon si Police Lieutenant Buaron, ang Deputy Chief of Police sa Police Station number 1. Again, ang mga pumuluyo operations kali sir, sorry, no? Deputy for operations ang okay, sir, salamat sir Buaron, no? Action Alvin. Yes, ginapapanaog na subong action Fred sa sining ladder ang bata, no? Ari na action Fred. No, ginapapanaog na sa katapos ang Bureau of Fire Protection. Una diri, naluwas, papanaog diri ang bata, panaog, idason diri ang iban pa. Again, ang mga nagkalabiktima, yung kapusong pag-aani ning sa kababayo, ikaduha nga babae, nakasuksok sang nagasuksok sang t-shirt, action Fred. Ari na, nakapanaog na ang bata. Action Alvin. Yes, sir. Ang buot silingon kay nasa pag-report kita, mga pulo na ang na-rescue. Sige pagyapon ang pag-rescue sang ara sa sulod sa pension house. Ang buot silingon hindi magnubo sa 20-30 guroy ang customer da. Oo, hindi na magtumbo sa amon ni action pwede. Plus pang na-rescue bagol gid lamang. Kagi na to sa babae, 7 to sa isa pa lamang ka ambulansya, no? And subong wala lang gid madugay. Reaction pa nun, buga na naman sang kalayo. Magluwas sa kalayo, still itong gyapon nga aso ang ginabuga subong sa siningan nila nakapanaog na ang bata. Ari naman diri si police or rather si Chief Inspector Publio Buboy Platilla. Kay kaginapaman mo hindi siya kay sakop man si Chief Inspector Publio Buboy Platilla. And Naintindihan ta na kay may trabaho pa sila. Pero mamangkot ako action Alvin aton ga signal sa ibabaw ara pagyapon. Ang kasignal to kagina sa babaw sa Tiak Action Fed, kay ko ato kagit kita sa may dalan sa Gonzaga. Kay sumong sini nga tini on right at this very moment, ari kita sa may dalan sa Luxin, no? Sa may atubang mismo sa La Police building, diin na-rescue, bago gid lamang. Ding I think mga 7 ni sila ang na-rescue sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection. So kung dito may 7 kagang 7 subong 14 na, ang iba pa may nadala na Action Fed sa initial sa hospital, no? I-check tani action ped basta masubra na ni kanapulo ang na-rescue, no? Si Sir Publio Buboy Platilla, hindi ba ng ibang mga rescue teams nga hindi pagid. Ipamangkoton tanang si Chief Inspector Publio Platilla, no? As initial ano ang subong ang ilang alarm ni sir initial sir ang anong classification sa alarm ta subong? Subong way pang going pagyapon progress pa no di pa naton manogin kang going bata presa operation. Pero sir sa initial sir may pila na rescue? Hindi pa naton ako tingna confirm sa aton sa pagkakasya. Action na Fred, way pagid sila sang total number, numero, kung pila na gid ang na-rescue, no? Sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection, kagipan nga mga miyembro sa fire fighting brigade. And ara nagpanaog na ang isa sa mga na-rescue diri, upod, nga ginabuligan man sa chamber. And sa sining ladder, matamat na sila action pad. Sa ilo kita dugay-dugay, pero sa aton sini nahamtangan action pad nga magluwas, nga maitom ang aso. May ara man kalayo ang makita naman naton on the rooftop na, no? Sa sining building. Ari na, kapanaog na ang isa ka babae after nga na-rescue sa mga katapo sa bumbero. Nagabusong pa ni si ma'am. Maita ni kung malabot mo na ang kapanaog bla, may interview na ton? Yes, action Fred. Hulaton tani si madam. Nagatong tagal diin ni siya. Sige, panaog na siya subang action Fred. Are na, basi makapanaog na si ma'am. Are, nakapanaog na si madam action Fred, no? Dali ang si Ibagan. Dali ang si Fred. Si madam naka-ara na. Panaog na. Doon ang nakapanaog diri siya na Fred. Si madam. Oh, very ginarekta. Ha? Oh? May gasinggit, ano na? Gasinggit? Ano ning gasinggit ni? Si ma'am. Palapiti. Oo. Ma'am, Ang ako na po, sir. Aran sa babaw. Umayupod ba siya? Lalaki. Lalaki, ma'am, lalaki. Ipilang edad siya na?
11. Oo, Uy. may upod na siya kay Yaya, pero ang Yaya, kay dako-dako, hindi na siya kagiyo. Ang ako na po, wala sa babaw sa second floor na siya katulog. Sus. Sa second floor na siya katulog. Ara sila sa second floor kagina. Second floor sila katulog, kaya wala pa sila kagwa. Wala pa sila kagwa. Ay! Action Fred, ara pa sila sa second floor ko, no? Ang iya sining apo, upod ang iya sining Yaya. Ma'am, taga din ang taga din ka mo, ma'am? Ang sagiyatang niya, ba ako na sa umagat. Ang batayang ako na ang apo ko ara sa babaw. Sa pinsat sa Tolos Pension House, kuya. Damo tao sa babaw, kay kadamo sang guest sa babaw. Ang magad mo nga, ma'am? Damo guest sa babaw. Ang magad mo ang tagiyaran na, ma'am? Wala ko makita sila. Wala ko sila kita. Wala ko sila. Ma'am, kung Sila sa babaw. initial, ma'am, pila ang nag-check-in subong? Dire na sa may saba. Action Alvin. Action Alvin. Action Fred. May mga report sa room 11 kuno damo pag ito. Ang natrap ang konsultasyon ta subong. Ining apo nga na bilyon dira sa second floor plus ang Yaya kay kadako kuno sang Yaya kabudlay magpanaog. Tiyan mo na tagaan naton konsentrasyon kay kon ang aton mga firefighting units base kung makakonsentrar dito sa second floor ang apoya base pa man lang maluwas naton subungged. Doon, sa araw, sige. Ang sa second floor pa lang, ma'am, tamo Damo guest natin sa second floor. At sa third floor na siya. Pagpila ka floor tanan, ma'am, sa iningabi? Ang pension house, second floor, third floor. Oo, mula siya. Ang pension house, second floor, kag third floor. Oo. Ang third floor sila, ma'am? Ang third floor, guest na na. Ang fourth floor, wala na na. Why na na. So, bali, apat lang ni kapanalgan. Bali, at ang apat na sa pero duwa lang ang operate nga pension house. Duwa lang. Bali sa ang pinaka kanang babaw open man. Ang second floor at third floor lang ang babaw open na siya. Roof deck na siya. First guy lang sa kanang. Nancy. Nang. Ay, man tagiya sang Pauloy. Ako ang tagiya sa Pauloy. Pero ako nga po. Ang restaurant sa dalawa, ako na wala na, sunog na. Pero ang ako na po, gidya, ako na po. Ma'am, pila ka kwarto ka bilugan eh? 40. Kwarto, gikan kay Mrs. Nang Action Fred. Mo to kaginang gasinggit kagina. Ang iya sini nga apo again ara sa second floor. May mga nagalinupok na subong on the rooftop Action Fred. Think sa fourth floor ni. Action Alvin. Ipangamuyo lang naton nga maluwas sila sa aton mga firemen ang pila ka nagkalabiling kay kadamo pa kuno sang bisita sining pension house. Yes, Action Fred. 40 ka mga kwarto gikan ni sa aton sining interview gid lamang kay ang iya sining bata darang iya sining apo gyapon. Again, padayon ang pagbuga sang kalayo sa susunod tinion sa sining tinak na Action Fred. Diri pa lang na sa rooftop makitaan man naton. Again, halin diri sa aton namtangan sa Loksin. Balik kita Action Fred sa may dalan sang Gonzaga. Ato bang mismo sang hotel. Padayon gyapon ang pagpakig-away sang mga katapo sang Bureau of Fire Protection iban pa. As to diri sa ato bang Arin Action Fred. Nagwa naging kalayo naging sa Action Fred sa may fourth floor ni. Sa may fourth floor ayon. Grabe na nagalinupok na. Halos sa ato bang sini galinupok na ni siya Action Fred. Kag ang pagbuga sang kalayo sa sini nga tinion sa may fourth floor ayon, no? Ara gihapon. Baskog sang sining kalayo. Mabatian mo ka sa ato sining background Action Fred. Lupok kay paigat na kay may mga debris Action Fred nga magluwas sa paglupok diri. Ang may mga debris naman nga mga paaman mainit-init pa ni siya. Again, medyo mabaskog ang kalayo, no? On the fourth floor, I think naman magsala sa may fourth floor na ni Action Fred. Bao kabay pa nga matamo sa maluwas pagid sa sinig nga tinyo, no? Hindi lang ni kalayo, kundi magluwas mga kalayo na Fred ko. Itong taga-asok ang atong sining nga nakita sa atong sining nga sang sining nga Fred, no?
check ta action na Fred. Sa may rooftop ayon kagina sa may tangke sa tubig may nagkapangalok. Ulit dito action na Fred. Ang mapatian mo sa ato sining background sa lupok check tanin kung ano nga mga naglulupok sa sulod mismo ang amo sining hotel sa Fort action na Fred. Si check na si Sir ay daw sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection. Action Alvin. Yes, action na ang aso, hindi man magunta sa ato sinatubang. I-check ta kay kagina, diri dampi sa may isang sininga building. Sa kilid sa building balang sa BLFTC. Diri dampi nakita natin dito may tayo man na sa tabang sa may 4th floor ayon. Action na Fred, grabe ang kalayo. Subong palamati ang kalayo again nag-strike dito sa 4th floor na no kagina ang pag-strike sa kalayo sa 4th floor palapitan tayo sa 2nd floor action Fred nagdabadaga kita man naton amo ni ang sa 2nd floor ayon may kalayo mangyapon diri action Fred sa may along the 2nd floor sa may entrance nila sa may main entrance and arena action na Fred sa 4th floor is makita na natin kung yung kapiluring panalkan sa 2, 3, 4 yung kapanalkan action Fred dayon na diri na mismo ang ginalamo na sang kalayo sa sini nga mga sinion kabay pa nga may mga maluwas pagid diri sini nga mga sa Bureau of Protection kay kasi aton dito sa may sang tubig Action Alvin. Action Alvin, pahuway na armas mo, kaya daw karap-karap ikaw, matag ako pipila ka komersyal, balikan ko ikaw dugay-dugay. Standby daligid lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition.
Action! Firing line! Action! Firing line! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:01 sa gihapon. Naga-monitor kamo sa sunog nga nagluntad mga alas 4:30 kaina sang kaagahon sa isa ka pension house. Ang mga dumaan diri sa Bacolod, ining pension house nga Java, sa una amo ini ang Bascon Hotel numero 2. Amo ina siya ang ginlamon sang kalayo sa Dalan Gonzaga. Ang kaiping niya sina mga upholstery, balaligyaan sa mga spare parts. Ang report nga ang ginlamon sang kalayo, ang pension house, madamo ang bisita. Kaina, mga alas 4:30, alas 5, mga 7:80 pa lang ang nariskyo. Subong, padayon pa, madamo pa, suno sa report ang ara sa ibabaw sa among pension house, samtang padayon ga-progress ang kalayo. Ang report, may isa ka apo nga nabilin sa second floor. May report nga sa pila ka mga hulot, may mga ara pabisita nga wala makagwa. May isa ka kwarto duha ini, ginukupar sa isa ka hapon upod niya ang iya mga bisita. Ang hapon nakapanaog, wala na ito makita, wala malabot kundi siya posible ang pila ara sa hospital. Padayon, ang aton sini pagatag sa inyo sandugang nga impormasyon sa sini nga mga tinion, ibalik ta si Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Okay. Watultunta ang report ni Aksyon Alvin Graba, kaga ang pila pagin naton ka mga nag-augment na sa puwersa naton dira sa nasunugan nga lugar sa Dalan Gonzaga, Locsin. Puraw na da mga establishmento komersyal. Sa sini nga mga tinion, ginatawgan naton si Aksyon Alvin Graba agod maghatag dugang pagid nga impormasyon sa sini nga mga tinion. Kay na nagkanay-kanay na, nag-itom ng aso, gulpi naman, bumalik ang itom nga aso kag nag-ibwal ang kalayo. Balik kita sa pagpangalagad rikta sa di nagluntad ang sunog upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, please go ahead. Padayon gyapon Aksyon Fred ang pag-ibwal sang kalayo subong sinima sa naaw na makita na naton ang lugar. Diin ang ining Java Pension House Action Fred on the 4th floor. Padayon sa gyapon ang pagdaba-daba sang kalayo. Now on the ground floor Action Fred, makita naton ang mga baligya na diri, no, magluwas sa may main entrance. May ari man diri nga nagabaligya sa mga motor parts. Kagari man diri ang baligyaan sang kinapay ang foodman balaksyon na Fred sa dalom sini. And ang iban diri nga o mga opisina man, may ara mga motor parts, parts sabi sa mga
salakyan kag motorsiklo kag ang iban pa subong sini masako man gyapon ang mga katapos sang Bureau of Fire Protection and kay ang concentration Action Fred kung makita nimo nagpalapit kita sa may second floor Action Fred again on the second floor nagadapa-dapa gihapon ang kalayo. Action Alvin. Yes, sir. Action Alvin luyag kumamangkot kon kamusta na ang ginsiling kaina sa tag-iya sang restaurant sa Dalom nga nabilin ang iaapo kag ang yaya. Kamusta ang development? So far Action Fred wala gihapon no kay wala pa na rescue ining bata nga gina konta sa Dosay no pero balikan taliwat atong tigulang atong babae kag gina si Mrs. Lang ang sininga apo kumpala na rescue na yon Action Fred and balikan taman sa gyapon sige Action Fred kato ang balikan ta si Mrs. Lang sa sininga kumpala na rescue kay ato siya kagina napahamtang sa kilid sang imang inasal mo kay ari naton dire nakitaan si Mrs. Nang and let's see kung ari pa ongoing pa ang paggamit sa mga ladder no and by the way ang ladder na Action Fred ting kakas na why na di ladder nga makitaan subong sa diri sa namtangan sa may Lapurisima kaya ari diri kagina ang ladder and so far kagina ang na-rescue nyo diri sa may concern nila. Okay, sige sir, thank you. Alang-alang pagit. Makita natin, lapyo na ang pila ka mga miyembro ng Bureau of Fire Protection. I-check ta. Why na diri man si Mrs. Lang atong pangayo nga kung pwede ma-rescue ining sining nga 11 anyos nga apo. And along the side, ari naman ang ambulansya, i-check na natin diri Action Fred ang ambulansya kung bala may unod ang ambulansya yes may ari diri nga ginabulong nakaangkon sang minor nga pilas sa sining tuhod ayon Action Fred and Action Alvin ang masunod mapungko di si Action Boy Duran ha si Action Boy Duran ang si Action Eden kag si Action Brian arada gapakadto sa isina sa sunog. Roger ang Action na Fred. Si Sir Dondon Parandas, ang atong CDRRMO head. Sir, as initial, may pila na sir ang na-rescue, Sir Dondon? Kasi mong pera, sa amon daw sa may taplota. Pero iba nga yun, ito yung nakabala kong bilalo. Pero sir, so far sa lista ninyo, umaling kagina sa sunog, along diri palang gamit nato ang Samaritan o kung ang atong sininga CDRRMO, may na-record na kita. So far, pila ang initial nga naluwas na o na-rescue sa inyo group? Sa amon, sir, bali, minor injuries pa lang. Ang tagalang mo, first aid pa lang. Para at least may attack na yung assistant sa mga survivors. Para at least yung ginano pa natin, yung consolidate pa natin, wala pa natin ang official report sa ating Bureau of Fire. So wala pa ta exactly nga numero kung pila sir ang survivor sa singasunod? Wala pa. Kaya na Fred, si Sir Dondon Parandas, ang atong CDRRMO head. And so far... Action Alvin? Yes, sir. Sige. Standby anay. Tapos naman dira kay Sir Parandas. I-check ko lang si Action Eden sa Yanamtangan para kita nato na ano pag sitwasyon dira no sa liwat sa aton nga mga late tuners ang sunog sumong dira sa may Dalan Gonzaga sa may Java Hotel. Ang Java Hotel amo ni sa una ang Bascon Hotel 2. No, sa mga dugay na sa Makulod, Bascon Hotel 2. Amo ni mo ang Java Hotel. Kag sa report yung nawaton, ang sunog hasta sa 4th floor sa sining building. Kag may pila na ka mga gin-report yung daw na trap na gani, na trap pa pag makapagpanaog nga mga bisita sa amo nga hotel abe subong mga tinion. I-check ko sa Action Eden sa yes nga linya. Action Eden, please come in. Action Boy, good morning no kasi na naton kaka-action. Subong Action Boy padayon nga ginahimo sang aton nga BSP ang tanan nila nga may mo Action Boy nga at least naturalize diri sa Dalom nga parte Action Boy as ang building ang para hindi lagi maglaptang kalayo pero sa makita ta diri Action Boy no sa tubang sang building although ang aton nga BSP may concentration diri sa Dalom given nga may mga state motor parks diri sa Dalom bal Action Boy
Sa babaw, sa pinakababaw, gid Action Boy, sang building, perte kaayo ang daba-daba sang kalayo. Aha. Makita mo gid Action Boy, no? Nga ang mga bintana, gani nga made of steel ni siya, Action Boy. May mga steel bars pala kumbaga. Nagakaamat-amat, nagakalagupi. Tapos sa sulod, sa pinakababaw, wala kita kabalo kung ano gito mga pagkabutang. Pero as we see, dire sa dalom, Action Boy, do wala ni siya yaki sa aming pinakababaw nga panalgan. Diretso ini sa nga scene bala Action Boy or atop. Pero makita ta nga grabe kaayo ang as in bala Action Boy, kumbaga, makita mo diyang kalayo yang nagadaba-daba Action Boy, ginaamat-amat, ot-ot ang tanan nga kagamitan dito man sa babaw, kag simis through diri sa dalom, Action Boy, although wala sang kalayo nga makita. Pero perteng aso. Actually din, Action Boy. ang sunog subong ara sa may Java Hotel. Why pa naglambot sa kaiping dira? Kiti ipingay mo lang ang mga establishmento dira mo? Fortunately, Action Boy, wala pag diri lang mismo sa amo nga building. Ang sanalong sini mga parts Action Boy, pero wala niya maayo kumbaga wala ya sang kalayo gid, pero gina-neutralize ang aton nga mga bombero. Ang butsilingon nga ginaobra sa bombero is ginapunggan ang kalayo nga maglapta sa iban pa. Nga Correct, Action Boy. Kaya wala di firewall daan ang tupad Action Boy, no? Ang La Filipina na di sa tupad kag tupad Yamaha. La Filipina. Ikit lang gid mo, wala gid siling sang firewall gid bala. Di amo ning ginaamat-amat nila Action Boy. Nakita ta ni kaina si Sir Plotenya o galing nag-transfer sa PIAC para man mag-assist Action Boy no ka nag-penetrate siya dito. So din actually din ang area mo dampi din ka dampi nga kuan dira nga porsyon. Rigid Action Boy sa front gid mismo. Okay. Kung diin ang mga bombero bala Action Boy. Actually may nakita ta no, may mga MDRRMO naman di from Banwas ang hinigaran Action Boy nga ari dire. Para makabulig man, pero halin kay Ina sang nag-report dire si Action Alvin pag umpisa sang tunog. Do wala pag Action Boy na dugang-dugangan ang mga persona o kon nang na-rescue bala kumbaga sa sulod. Kaya kung ikaw magtanaw Action Boy sa akong ginamtangan ko diri subong, do wala bala siling sang pwede pa Action Boy exit bala kumbaga ginatanaw tagani mga mga bintana bala kung basi may mga nagasiga pa nga flashlight sa sulod. Okay. O kung ano nga pagkabutang, pero so far lino Action Boy ang building, wala man sang may mabatian nga mga unnecessary voices. Actually then, standby anay ha. Standby kay check on si Action Brian sa ibang dira nga area sa sining ginalunragan sa sunog. Standby actually then. Action Brian, please come in. Action Boy, ari ko diri nakapagtaro sa may Locsin Street ako, ano? Sa din Action Brian? Locsin Street. Okay. Okay, diri sa Piaca Position, ginatimuan, diri nga masaka sang miyembro sang mga bombero naton. Ang isa ka kwarto, diri allegedly, may tao, diri kagka pwede makapanaog Action Boy, no? Diri, tatlo, diri, naka-penetrate, siniman tiniyon, tatlo ka naka-uniforme nga miyembro sa atong sining fireman. Kag may isa sa babaw nga naka-civilian na nag-una dito, gin-check nila. Ang isa diri ka mga kwarto, pero nagabalik sila Action Boy sa pagpanaog, bangod hindi maganda ang alisngaw sang init na abisar nga hindi mo naman makitaan nga may kalayo diri sa kilid nga kini. Pero better ara sa sulod ang kalayo, posible Action Boy nga hindi nila makaya sudlon gid kini, no? So, nagpalanaog, hindi sila balik ka ang kagina, may nagasinggit nga may kapanaog. Pero kwan ato, miyembro ato sang bombero nga wala siya galing abi nakakwan mo. Why sabi naka-uniforme, naka-shorts lang, kag naka-jersey lang. So naglaom ang kalabanan nga may isa kuno nga nagapanaog, may isa na nagapanaog. Pero kung check naton, ini isa ka, I don't know kung nag-guide lang ini sila o kung membro ini, no? Ang isa nga ini Action Boy, no? So, dali lang kay may ari di isa nga survivor sa riman tiniyon mo. Labuton tani, ariyo kay diri ni siya nag-plus tulog kay na. Kining isa ka babae Action Boy, no? Nagdalagan ko sa piyak nga site. Ari si nanay, gano'n ba? Ari si nanay, survivor inyo. Nay, ari. Okay, sir, isa ka babae ini. Naka-shorts, may pilas ini sa Baties, Action Boy, no?
Kag daligid lang. Daw guest mo na sa Action Brian sa hotel? Di dapit? Dito nga sa isa. Baling bumbiro. Dari punuwa sila. Sir, may concern dyan, sir, oh. Sir, may concern dyan, sir, oh. Ang bay. Sa last na building niyo, nakita kami nga may gaulot, kumaulo dito sa punta, ang last na part, oh. Inaya, nakitaan sa mga pumuloyo nga nagabuli, gatag feedback direction boy. Nga may ara ko no sang nagaulhot nga mga tao sa tupad nga building, kapangayo sang tabang, ano? Kay tay, ano mo ni Nay, ang ari na yung bata? Ako na nga, ama. Ama mo ni? Ama ko na. Oo, dira sa natulaw? Oo, dira kami. Dira ka mo kabilog ka? Tatlo. Baling kay Sir na tabuan na tutubo. Ikaw sa din kaya? Ari ko sa dalom. Sila sa babaw? Oo, siya sa babaw. Din ka mo nga floor? Sa third floor. Third floor, anong room ka mo to? 316. 316, tatlo ka mo katulog, ida gabi? Oo. Siya Siya nabiling sa kayo na naog kami mo. Nanaog ka mo yan. Galing ka mo, Nay? Ako ya barangay 17. Pero dinala ka mo natulog kagabi? Oo. Pero nakapanaog naman tanan? Wala lang ko kabalo, ah. Ang upo diya nga isa din na yan? Ano man tanan, nakapanaog ya kami. Wala kami ang problema sa amo, no? Kaya nagkalapila si Madam? Sa kristal, nakagin nabukang ano mo, ang kristal pala. Okay, so naigo siya. Di na pila sa tiil man lang? Sa tiil. Ang iban din, maway naman? Sa mga diriyang puro, sa paa. Sa paa niya? Ikaw yung nga anak sa dalawang subong agar? Kayo nagbakal ko mo. Oo. At paano ginagumpisang sunog, man? Hours sunog. Ha? Mga half hours. Pag manaog mo? Nanaog ko. Apo today nagambal nga may sunog sa Java. Di sa uban ko sa. Oo. Yan lang, hindi ko di ka gawa kay ka, ano, kung sa nga hindi ka makita ang ano. Dito do ako sa nga sa mga part. So kaya rin manginasal niya yung sana ka. Oo. So diri sa kagwa sa luksin? Dito sa sapiak na ka, ano, sa ilo, sa sapiak sa piyak naman? Oo, okay. So pagwa niya? Amo to yung sa bintana, sila lagi daw puro. Siya man lang isa? Damo sila naguluwa. Pero kagabi, sakit mo na mo taon mo ba? Gaya tulog? Okay, nagsaka ko to. Wala lang ko kabalo kung what time to. Nanukto ko to sa babaw. Bukod kami sinaplos ko, yawang ko tuktok. Tinanaw ko to sa counter. Impo ka akong kabantay. Kasi kung pwede ko ka hulam sang, ano, sang yabi. Mabuksan ko, tingin pangita, wala to tikit. Hindi niya katuka lang atuka. Singko ba siya disturbo niya, hindi katuka lang. Sinayin nga makabuksaw. Pagbukaw ya, natulong lang ko sang tubig. Kag sang shampoo yan na ako. Kasi sinaplos ko, nakuha ko charger. Tapos sa mga mga hours suro, nagsingitan niya may sunog. May sunog. Diri man lang kapag bakulod, no? Sige. Pero, ayos agad, boy. Action Brian? Dahil lang kita, balikan ta kada dugay-dugay, i-check ko ang section Eric sa iban nga portion dira sa area para nga makita pag ma-describe nato nanong mga sitwasyon sa iban dira nga area. Action Brian, standby. Action Eric, please come in. Action boy, ang sitwasyon dito sa mong ari kita din ako nag-action na dito makagibis mo sa sining Java. Bakit action boy sa ito mapapalapatigil na naragway na itong ang 4th floor. Bakit ang mga daw impyerno, action boy, no? Susunod mismo kay kapulagin ang bilog na 4th floor po sa ingon na ang makot sa sining kalayo action boy sa 4th floor. Ayon kaya ang konsentrasyon sa apo sining mga katapos ng 5 unit, masunod nila. Pasunod nila ang area o kung pwede sila makasunod dito amat pasaka sa 4th floor action boy. Kaya ang kalayo subong araw na nagamit sa ladder ang chamber, no? Kaya kung host na masunod nila dito sa lom, hindi kita ka-penetrate action boy sa 4th floor. Kaya ang kasitwasyon subong rin ari sa 4th floor gito. Kaya kalayo subong portigin action boy ka pula. O silingan ka porte ang pag-out sa kalayo, liko ang pag-out sa kalayo sa ikapag kapawalgan sining Java action na boy, no? Subong nagkagamit na sa ladder ang chamber bakit arato diri sa ato sining mga pagpalabati nga duha na ka ama to nila duha ka fire hose, no? Ang ginagamit sining ladder nga makonsentritahan ini ang ikapag kapawalgan sa Java action boy bakit arato subong may nagkakalayo, may nagkataga pa, no? Sa ikapag mismo sa pamalagan naggamit ang kalinis ang daw oxygen ang ato sila pila ka mga firefighting unit para na ma-penetrate na amat-amat ang ground floor. Kaya mismo ka reaction po sa ground floor, hindi pa sila karikit maya magka-penetrate po. Nagamit sila sa bangsa na fire hose sa ground floor pa lang mismo, ha? Hindi sila ka-penetrate action po kaya ang focus ang asuhoy lapot kaya mga debris pa na nagataka sa ground floor. Amon yung problema ni action boy. That's why nga nagatingawa sila lang nga makagamit sa assault of oxygen sila para ka ma-penetrate nila dito sa ground floor na sa sulod
para na maghunos nila ang ilang sini nga mga firehose action boy, no? Sa total sini nga building ang La Filipina, sabay ko rin dapat kita balak ani action boy, kaya ang iya sini nga firehose, so taas malimong, no? Sa La Filipina ni, no? Tapos sa total sini mo ni ang Yamaha, nga mga nagabaligya, nga mga motorcycle, so malayan ang iguri na malapota, no? Kaya ang konsiderasyon sa ato sini nga firefighting unit, ari kita mismo sa sini nga job action na boy. Kaya sa dapat sini may mga footman diri, may mga baligyaan pa sa spare parts, state motor, ari man diri. So amo ni karon ang problema. Ang state motor reduction boy, kung paano nila mo ang portahan sa state motor, lamang na makasulog sila, pag makaibigan mo nila, makapenetrate nito, basta may mga lokal pa sila diri na pwede na mabukasan. Pero isa sa lang, so kasi mabudlay para sa mga firefighting unit natin, as a background, makikita sa live action album, na duhalos na kalakakasan niyo ang mga palapas siling building, siling diri na occupy ang mga tao, pero hindi naman pananaog diri, no? So halos ang mga diri nagkala-amat-amat tapos dagdag, no? Sa diri nga material. Actually, Rick, huwag kita yung bumbiro, fire truck, ngayon may boom truck pa lang, ngayon ang kasaka, yung blapababaw, parang nakita ko ang ato mga firemen sa dalan nagkatindog, papiswit eh. Arena, actual dito ito laonan. Actual mo, ano mo da? Ay actual dito sa light switch, ya. Sa bari sa likod. Actual mo, no? May laser na siya, laser. Laser ang ginagamit sa mga shaker. Ara na, nakapapuswit kasi sa may fourth floor, actual nga boy, no? Si Action Ryan, nakasalba sa Kalidalo, si may development Action Boy. Si Kwan Anay, si Action Eden, at siya Kwan si Action Eden. Action Eden, please come in. Dali lang. Standby Action Brian, Action Eden, please come in. Action boy, si Sir Platiniano, pumakot sa lang for update pa na. Kanina, may narinig ko itong ato na sa chamber ng house pabaw. Yung mga try na wala na to, may aral man. Kahit na nakakuha sila, no? Kahit subong tinatanaw natin din na ang building is already sumong na. Sabi, ang sa ground floor ang way pa sa mga dating siya. Yung to the water na nagpapaw na ako. Subong pinag-going mga operation para mag-upload na ako. Apat na siguro na apat na siguro. Ano na sa subong Sergalan. Why pa man no, umawag sa iba sa regular, pero kasunod din ito sa pero according sa naka-mount na natin so subong ongoing operation concentrate na matapos siya para naman natin ang kailangan kumabot tayo mag-away na ito. Ay, hindi yung sabi ko, kaya may lapot na negosyo para by two sides sa building. Miyara, ito siya, hindi natugit man sa institusyon na niya. Kasi may mga doon sa SB siya. So, manang ino na doon kung gayon. Ang pamilya na sila sa may nag-practice ko, kaya miyara rin sa kapistyon house. According sa ginadiscuss pa ba, may-ari nakawalo ang sa chamber no, na nato. May-ari may iba siling tao na sa pagwa. Yung lang iba kung wala nang tuminat ka or nakanakit ang tulong nila. O ay makabalikan nga may trayon kasi. So, ay din ako kung sino nagyan ng trayon. Actually din, Action boy, si Sir Platiniano. okay. Actually din, ang sunog subong, hindi lang iara sa Java Hotel. Kaya ang Java Hotel yung partner sa building mo, no? Bilog na building, eh? Bilog na nga building, Action boy, ang sabaw ng part. Ay nanghalin dira sa may dalan Luksin Gonzaga abe hasta ginada sa may La Filipina dumping correct Action boy balay corner gini siya nga building mo so amo ni subo Action boy bilog na nga building sa napatian taman kay Sir Platenia ara na sa alert 3 kumbaga Action boy no. So nano actually din nanong mga establishmento dira nga nalakip sa sininga building. Ang
sa Dalom Action Boy, actually mga motor parts di siya. Pero sa tunga-tunga, ang sa other, I believe Action Boy ang pension house, di ba lang ang mga building. Ang Java building, ang Java hotel. Ang Java pension house, sa sakop din nila Action Boy, ang iba din mga room mo. Kaya wala lang nakapamangkot dito pila din ka room sa Action Boy. Pero dito sa siya. Quarantine na kuno ka rooms na lang. Oo, may nagaling-ling pagani kay na Action Boy, no? Diri sa bahin sang Lokpin nga side. Sa Action Boy, may boom truck man no? May lister ni Bala, kung makita sa live video natin. Nagpasaka na ni Action Boy para makapal ang sunod dito sa Davao. Kaya wala lang nakapamangkot dito pila din ka room sa Action Boy. Pero kasi no siya, may nagaling oo, may nagaling pagani kay Action Boy, no? Dali sa bahin sang Lokpin side. Sa suong Action Boy, may boom truck na nilo, kag may lifter ni Bala, kung makita sa live video naton. Nagpasaka na ni Action Boy para mapatay ang sunog dito sa Davao. So, ginadescribe na kanina. Tapos, isama lang ni Action Boy ang boom truck nila. Kaya ang sabiyak na side, magagawin. So di nga nga i-reaction ni Dendre ka sa Gonzaga nga dalan. Pero kung dito ka sa Locsin nga area, may sunog man may kuan man dito, lambot dito sunog. Patay ang kalayo kay dito sa biyak lapit sa La Pilipina. Medyo gamay-gamay na dito ang kalayo. Actually, hindi sila nag-focus man sa biyak. Nga medyo dako kalayo pero so far may Gonzaga nga side Action Boy. Okay. Ari ding fronting yun sang building mo. Sa Cebu Action Boy, nagakalapang-pang na mga steel ni bala nga design diri sa Gua. Nag-ulan-ulan Action Boy. Tapos nagkusog-kusog ang hangin. That's why nga perti naging kaayong aso. Ito nga aso gid Action Boy ang makita natin. At padalang yapon pero wala pa man kami nakita Action Boy nga mga fire trucks gikan man sa kaiping nga syudad and municipality diri sa Bacolod kalabanan na diri fire aton DSP, Amity, Action Boy, Chain Boy, yari lang diri. Kaya ang kalawag yan ni Sir Platenia, 8 ang na-rescue sang Amity, kag may araman sila sa DSP. Ang Action Boy, ang gina-verify nila, kaya di man sila ka-accurate hambal na may bilin pagid nga tao dito sa sulod. Pero may mga pahayag kay na especially sa tag-iya dira sa Java Hotel nga daw medyo madamo kunong ila bisita Correct, Action Boy, amo nang hambal nila pero sa subong ang mga check abi action din kay nang tag-iya da kay na ang iya kuno nga po nabilin pa may yaya pero daw mabudlay kunong pagyo sa yaya kay daw dako. Yes, Action Boy, amo tong hambal na nila kay ina pero so far wala na digid mayo Action Boy no sa mga na-rescue kay ina posible gindala naman sa hospital baga na mga nakatambay diri nga mga ambulansya mga open naman Action Boy kag ready to rescue na lang. Pero sa Action Boy ang sa tunga-tunga naman yan nag-iulo-ibog kita gimay dito sa pinaka taas gindala nga floor Action Boy kundi may nag-ayo pa ara naman Action Boy ang kalayo sa tunga-tunga. That's why nagamat-amat man idog ang ining bomb truck nila kag ang listo. Sige. Okay. Action Boy, nagamat-amat lang di akay para gina-compose lang. Sige, actually din, standby standby. Kay i-check ko sa piyak naman nga linya si Action Eric. Action Eric, please come in. Yes, Action Boy, no. Subong ang kusikna sila po diri ari gyapos tubangan diri sang Java. Ang uril din ni Sir Boboy, base brad, pare-pareho lang, no? Base pinatrap pagi sa sulod sa Action Boy sa sining nagadapa-dapa kinakalayo sa 4th floor, no? In fact, ang La Filipina Action Boy gibuksan na diyo. Gibuksan ang La Filipina kag may mga ginahulos na fire hose. Diri Action Boy sa chamber. Kaya siguro pasundan din nila fire hose. Dugo-dugo depende ko na noni sa taso. Kay ka-concern mo dito sa La Filipina kay daw atik ang ulo pa sila Action Boy. Kung mong nanghagdanan, mamlang mga pasiminto. Dito so, uri man sa sininga matini. Ang kipati pala, pura palayo na magka-saylo rin pa sa ako. Nagtalo ito palayo. Puro di aso rin puro masaylo rin siya. Actually, Eric, yes, boy. ang aton nga mga firemen niya, wala gid niya nakasulod. Wala ka penetrate sa sulod. Why boy, kay para sa ila, delikado pa lang ila sininga safety. Kay may mga given, Action Boy, hindi rin kakadagdag mo. So wala kita, hindi mabalaan kung bala may mga tao pa nga na-trap dira sa sulod or wala. Hindi mo po mabalaan yun, hindi mo na mabalaan kay ang 4th floor na ano, o ito nga
ginapetisipan ni isang ladder, pero ang kalayo, doon wala pala kontak, pero sige yapon, kag may napalimuhan, kita ito plastic, pero ito siguro kinalamo sa kalayo sa babaw to, no? Apo na ng fight, ito action boy, ang ito mga firemen, dili na naman konsiste, tari sa guwagin, kag kunalos po ng ubuso, nila parang ng ilasari ka tobe, sa ground floor lang, parang ito sa pano, makapenetrate sila action boy, no? Amat-amat na galing sila sulod ko. Sa may entrance kayo sa State Motors, no? Entrance ang State Motors, Action Boy, dito na sila amat-amat na sulod-sulong, no? Sa entrance parang kaya ang ginastoryahan na kung makasaka sila sa second floor, no? Kaya ang ground floor, boy, balikaan ni Tanandri. State Motor, ano pa yun, mga poster po yun, ubos kita yan. Sigurado po yun, ubos yun yung gasoling items na kay hapos na sila yung pagbuto sa kalayo mo. Ang nakasulanay ka di Budol din kayo na, action boy, tapos interview kay Edith, ang ulo yun kaya ang mga testimonya kina sa mga nagkakasurvive kina, sila na tao sa sunod mo. Amo na, oo. Amo na ulo ni Budol, action boy, no? So, sabi sa mga instructions sa mga tao na kung pwede i-account kinamay ang mga tao kung matuot ang aligasyon sa iban nga damo pa naka-delete pa sa baba sa third floor. Actually, Eric, kinakita ko din sa aton Facebook Live nga may ara mga tao nga daw nagapungko sa gilid sa dalan. Ano na sila? Amo na sila ang mga na-rescue? Mga volunteer selection boy. Okay. Gagamit ko siyang kwan, gagamit ko siyang oxygen kada makasulot sa sulod. Nagbalik sila na yung sinagwenta sa kaso. Pagkita mo, lamugo sila aksyon buyo. Ang iba sila sila, hindi nila ito ng mga volunteer na taga-amit, taga-chamber. Kasi sila dito, hindi ka-penetrate aksyon boy, no? Aranan, may ginahunos na nagwan. May ginahunos na kwan yun, ang aksyon o hawakanan na yun ang chamber. Kay pasapisitan nila to sa second floor o kabudla man pasun ko sa second floor mag-penetrate kung di ka lagi sa ground floor kung lagi ka lang ilihan mo di ka makaguba ka sa mga porso sa building para mapalusot pangkan ang ining perhos nila. Nadala kong building Black Action, Eric. Ano man may posibilidad nga may ara sang fire exit ini nga building? Ay, kung panahon ka mo, hindi na tarisig. Hindi na pero sa mayor reaction mo sa mayor ko siya portahan, ba't silingon sa entrance, ang entrance exit ko sa Renigoro, profi, Butsilingon ang mga na-rescue kay na di nag-agi sa main entrance ba na ginpaagi? Yes, action boy. Ang iba sa third floor, ginpa ng action bed. Action na ang bila ka mga na-rescue o nadiri nag-agi sa second floor ginbuka ang silbi nga bintana kag diri na-rescue ang bila ka mga survivor. So sa bintana nag-agi? Yes sir. Okay. Sa bintana na sir nag-agi action na boy, no? And ang ibang diri kagina nakita naman naton sa rooftop dito nag-agi ang pinaka mga survivor nga na-rescue man sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection pagi man sa agi sa mga sa ladder nga ginagamit sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection. Okay, mo na kasi action dito na una kita mo. Gani, oo. Oo, sa to nakasaysay kay na, no? Ito alas. Oo. Ang ulan, sige ulan, no? Sige ulan. Yes, boy. Mamali ka ng ulan, no? Nag-ulag dugang ni Kwan. Tulig sa Kwan na to, sa to sininga mga firemen diyo. Ang ibang action, boy, nagapun out ang ibang mga units sa to sininga Kwan, fire truck. Kaya nagtugong, no? Nagtugong sila. Hari naman na nagapatunan, magkakita ang super tanker sa amity action, boy, no?
So po, makitaan mo doon sa live feed, Action Alvin. Sige ka, po aso. Huwag silingon, maginaok-ok. Standby sa likod. Okay. Action boy, no? Basi, Action Sige, i-check ko si Action Brian, alay sa likod, na porosyon sini nga building. Action Eric, standby. Action Brian, please come in. Action boy, ari ko diri sa idalom na ko sang building mismo nga tupad sinibalang Java in action na boy. Nagsaka ko di sa second floor, no? Sa sulod mismo. Hindi delikado, Action Brian? Hindi masyado delikado di kay may firewall ini siya action boy. Why siya maayo na hindi siya maayo ma-penetrate siyang kalayo pero ini nga building sa tupad diri kasi sa may second floor subong katulom gid. And grabe kabasa na sa sining material bangod ang iban nga mga miyembro naton sang BFP kag mga volunteers diri nag-inagi action boy para maunahan nila basa ining nasabit nga building pero may ara gyapon sila sang kahangawa ibase tumabok balakay ang kalayo sa 4th and 3rd floor padayon ini nga naga-up sa part iya sang Java in action boy no ginahimo nila sa material diri sa likod nga portion sining building una nila basa ini kag ginatingwaan nila nga ang kalayo nga hana abi nga magtabok direction boy ginapalong nila gilayon kay hindi nila basta-basta nga mapatay kay kadako ining building sang Java in action boy nga ang kalayo nalikop yan mo in fact si Sir Plutiniak naghambal nga totally destroyed ang ining nasabit nga building o kon halos way nagitbilin kag ang unod abiti mga habol ulunan kag mga light materials man sa sulod diri mo ang ining building ini sa pag-incident nato nagyan sa mga division before nakasulod kita diri during that time lang ara patas TV action boy na mga kuan na diri mga plywood la pila malanang kuan sang plywood action boy no so amo ni tanan ang pag-ubos gid sang kalayo diri mismo sa sulod nagtamwa ako din sa portion sa second floor amo nang nagpadako pag isang kalayo amo nagpadako sa kalayo puwerte kadasig sang it sang kalayo kay na amo nang ayawan gid pugong aton sining miyembro sang aton sining mga fireman ay kadasig sang kalayo no so diri sa likod sa kwadra magsulod ka di action boy may ari di isa ka manubo nga building galit diri kwan dire inang matulutawhay diri sa likod that's why nakapulo penetrate diri aton sining miyembro sang bombero kag nakasaka sila din nagamit sila sang ladder dire para makasaka sa isa ka building pagit sa atop dire kag dire na sagi ka tira action na boy para hindi gid magtabok kay luwas sining ginatindugan subong nakon nga building dire nga himo man gani sa light materials iniyo ari ko di subong dalom di may tupad pag direction boy nga light materials man nga ang mga tenants ini mga tiniyo naginabot na dire kag tinagalikinad to na di sa may kwadra nga street nagalantaw nagapamangkot kun anong chances abi nga magtabok ini nga kalayo dire sa piyaka building kay once tumabok ini sa action boy matyagan ko ang kaon sa kalayo ni desig-dasig lang kay Action Brian, mamangkot ko bala, kung di kunwari ka sa Lukse, kunwari ka sa Gonzaga, kundi building, ang building nila palibot ni siya mo sa kwadra, ano ni siya ang sa tunga sina building gyapon, bubot siningon bala tinapik gyapon na sa dalan kwadra? Yes, action boy kundi mang building gid man isang Java inya di man kay tabok sa kwadra mo. Sa likod sina dire may mga building pagit siya nga lain action boy. So tinapik na nga mga building sila Di po ina action boy kay sa likod sining kwadra gid mismo may gamay di nga deblando gymnasium nga type action boy nga nabot ginbutangan sa mga bloke na dire amo ni ang nakapugong kun nga ang bilog ni nga area sa likod sang Java in nga ini wala gilayon na ubos kaon sang kalayo. Okay. Kun kay kuan ni siya mo ground floor laning sa likod niya nga isa ka building nga ini amo ni ang nagpugong kun nga wala gid gilayon katabok ang kalayo action boy. Daw nagserbi firewall siya? Nagsurvey. Wala po, hindi kay nagdadbay distansya, Ginaction Boys. May distansya. Oo, 2 or 3 kadupang naka-distance dire. Amo ni nga way siya nakalamon dayon sa piyaka building, di kag may firewall pagit sa tupad direction boy. Amo ni ang nakapulo pagar-pagar sang grabe nga kalayo kaina nga tikitan man naton bisan na medyo naulit to gamay kay Action Alvin kay una gid sa Action Alvin pero kita tang ibwal sang kalayo sa babaw mismo kay isog Action Boy mo. So plus pagit sa dupoy-dupoy sang hangin ga ibwal ang kalayo di buenas lang kay dire sa likod wala di siya dakpon nga building nga inang dalit niya kanon Action Boy. Sige. Action Bayan, standby anay. I-check ko sa Action Eden kay may development kita ka parte sa mga kun bala may mga nabilin pa dito sa babaw. I-check ko lang sa Action Eden sa piyak nga linya kay may mga report mga ka-aksyon nga may mga tao pa nga nabilin probably mga bisita sa Java Inn Action Eden, please come in. Action Boy bago lang gid no may nakapanahog sa building ginasunod naton
patay kay na may nakapenetrate nga mga bombero sa second floor. Pero sa subong action boy, may gindala na ang mga rescue action boy. Ari ko makita, ginasundan namon sa live action boy. Isa kabilog, di siya isa kalalaki. Hibaloon ta kon basi, di rin siya nagtulog o kon kumbaga action boy, tawo, di siya sang amo nga in action boy tangki. Action na boy. Kagina sa aton sining report kagina mo isa sa mga nagapangayo sang bulig. Dining bago lang na rescue nga lalaki, amo ning napahamtang sa Magsiling ka nga nagapangayo sa bulig kay nato nagasinggit sabi ka pangayo bulig. Oo, paagi man kay gidulom pa. Pakita na sa sang flashlight bala, paagi sa flashlight, ara siya napahamtang sa may tangke ayon na sa along the rooftop sang Java Inn, no? Amo na sa kay na action alben na siling si a certain Tommy Mondragon? I-check sa action na boy, no? Si sir, may pilas pa ni siya. Paano siya na-rescue? Actually, ginsulod siya sang aton nga mga firefighters? Sir, paano ka na-rescue, sir? Kamusta ka na sa pamacheck mo subong, sir? May pilas ka sa tail? Ha? Oh, ikaw tong sir nandoon sa nandoon sa may tangke. Ikaw yung kanina pa humingi na tulong paagi sa flashlight, sir, no? Di kasama ka pa doon, sir? Wala lang tao doon? Ikaw yung last na pinakalas na lumabas? Ako yung pinakalas. Okay. Sir, marami. Ilan po ba kayo roon, sir? Ako lang. Solo nyo lang po doon sa rin nyo. Pero may mga kasama po. Extra pa po pa kayo kanin, sir. Taga Dumaguete ka, sir. Wala magkita, sir? Naka-check-in? Anong room number? Anong floor? Third floor. May ilang tao kayo doon, sir, sa third floor? Ilang babaw? Sa tangke. Solo na lang sa may tangke. Kaya kita ni boss? Boss? Ba? Wala. Pasya na, Fred, hindi nilang boss, no? Wala. Wala. Action Alvin? Action na, Eden. I-take charge. I-take charge action na, Eden. I-contact niya. Bamang katatasyon. Sir, from Dumaguete, kayo, sir, na anong ginagawa niyo dito, sir? May seminar, ano ba? Ahente ka, sir. Meron ka ibang mga kasama. Sino, sir, yung sinasabi yung nung kanina, nung nagtanong sa'yo, si Boss Aba daw? Okay. May mga narinig po ba kayo sa loob na may mga naghingi pa ng tulong? Kanina. Pero nakalabas na yung tama mo iba? Di ba mabisa kanina lang sumikarning siya po sa taas, sir? Ikaw lang, Wiz. Ilang oras, bro? Ikaw? 4 na oras, bro. 4 na oras? 2 oras. 2 oras. Duha ka oras, action boy no dito sa sulod. 4:30 ni siya nag-start. Sir, sir, paano nyo nalaman, sir, na may sunog? Nagising na lang kayo sa mga sigaw po? Sa usok sa loob? Okay, hindi ko na makita yung daan. Mag-usok lang. Tumakbo ko. Tumakbo ko pa. Tumakbo. Tapos yung punog doon. Nakatay na doon. Actually, Den, sino nga lang sina? Sino nga pangalan mo, sir? Romeo? Homnos. Taga Dumaguete. Ilang taon, sir? Romeo Homnos, 28, action boy no from Dumaguete. Suno sa iyati from third floor na naog siya kung tani second floor pero damo na kuno action boy ang patay. Suno sa iyati. Damo ang ano? Damo action boy nakita niya nga patay dito sa second floor base ni sa iya. Natiyata siya action boy. Mausok na yung hallway, sir. Sir, may mga nakita ka ba sa loob ng building na natulungan mo pa or humingi ng tulong sa'yo, sir? Ano na nakita mo ulit, sir, sa second floor, sir? Marami, sir. Babae, lalaki, sir. Lalaki, sunog na po ba yung katawan niya or ano po? Nasuffocate sa usok. Isa lang action boy ka lalaki ang nakita niya man nga ara dito kaina kuno sa second floor pag panaog niya. Anong floor, sir?
Second floor. Hindi na Isa lang nakita mo, sir? Babae? Lalaki? Okay. Anong ginahanap niyo, sir? Sir, nakatawag ka pa ba sa pamilya mo, sir, nung nangyari yung sunog? Sir, may tinawagan ka ba nung nangyari? Only lang, sir, yung flashlight lang, sir, na ginamit Cellphone ka, sir, yung dala mo. Sir, yung cellphone na po magamit mo kanina, sir. Action boy, no? Actually din, at akong taliwat, no? Ining si, ining naka Romeo, si Mr. Romeo Homnos, may nakita siya sa babaw nga patay? Action boy from actually third floor ni siya mo. So pag luntad sang sunog, nanaog siya sa second floor, action boy. Hoping nga makapakita to siya sang way na makapagbuwa sa building. Pero sa makita niya action boy, may nagahamyango na sa second floor, action boy. Kag lalaki ini siya sa second floor. So isa lang nakita niya. Actually din? Action boy. Isa lang ang nakita niya. Isa lang action boy kag di posible na suffocate na siya action boy. Nga kay di man niya sunog ang di man niya sunog ang lawas. Di gabi ko ang aso action boy. Wala ka nagid vision kung baga, that's why need nila flashlight. Amo to gani action boy nga pag kita namon sa iya sa ambulansya. May ara siya sang ang iya cellphone na sukbit niya sa iya nga hawakan. Tiya mo na ang isa man sa kumbaga action boy pasalamatan niya iya na kapyutan niya pa yung cellphone nga nang instrumento man nga makita siya halin sa sulod. Okay. Pakadto diri sa action boy may nakita na tadigani nga city official no. Ngari man diya. But silingaw ng cellphone niya daw kung mag-andar ti makita mo ha? Makita mo kung mag-andar ho? Yes, action boy amo nang gina-flashlight niya di kay sa gwa. So for action boy ari lang man digyapon ang aton nga mga katapos ang BSP action boy no kag isa lang dibi ang boom ladder. Nahambal ko kay ina dito sila sa piyak na side. While diri sa piyak na side action boy dalan Gonzaga ni gyapon ha. Sige. Sa right side bala action boy mabulubudlay kay ari lang sila sa dalan haboy nilang tubig pababaw action boy na-splash nila pababaw. Pero unfortunately hindi gid kalambot ang puwersa amo nang kabudlayan action boy diri sa sa ila man diri sa dalom kay ang boom ladder ato gyapon sa piyak action boy kay kumbaga ang sunog bala action boy kung mapatay ng kalayo gani liwat mag-transfer na sila sa piyak na site do nagaibwal naman liwat action boy wala kita sang may pamangkutan diri gid nga kun ano bala mga uno dito sa babaw nga may kabudlayan so sunog nagsugod gid sa fourth floor no sa top floor no sa first floor gid action boy. Sa ground floor na sunog. Yes, ako to lang allegedly action boy. Una kaina nga may 3 ka motor kuno nga naglupok. Pero based sa allegation action boy, we don't know kung paano ni saka ning sunog or ang kadasig bala action boy yung paglapta kay makita mo gani sa live ni action Alvin no. Sa alagyan gid diri bala sang Java Pension House. We understand hindi na giniya maagyan action boy, that's why kaina ginguba nila ang pila di ka bintana para kagwa man ang iban nga mga action boy ang iban nga mga nag-check-in so far sa subong kaina gal action boy no wala lang dugay before ta nagadto sa na-rescue second floor di action boy na penetrate sang aton nga mga bombero galing naga-signal sila nga wala naman gina-check balaguro action boy kung may mga nagaibwal pa nga kalayo or what. Pero sa subong amat-amat nga nila action boy clear ang area bala sang entrance gid sang sining pension kay para posible action boy mag-amat-amat na sila kung posible kag safety man nga makapenetrate sila dito sa babaw. Pero so far action boy sa makita top kwerte gid sa gihapon ang kalayo sa nagaluntad nga kalayo sorry action boy aso no? Sa nagaluntad nga sunog pero ano nga ang aso itom puti medyo clear na siya action boy ang aso pero yun sa gyapon nga pag splash man sang tubig sa aton nga BSP man action boy especially ang ara dito sa may boom ladder ayun no kay we don't know basi sa ila to nga kumbaga point of view action boy ara pa dito sa kay lapad man sa action boy mo ang building
diba, si dito sa sulod, posible may ara pa nag-ibwal nga kalayo. Pero, kung diri sa atin, action boy, halin diri sa atin, nga ginahampangan, wala na ya sang sitaon, gid nga kalayo, puro na lang gid ako at kanan action boy. Sa subong, porte pagid ang ako, kay ang ulan nag-kusog na gid action boy. So, makita pa sa live ni Action Aldin Grava man, ato na, ang mga kalabanan sila mga host action boy dito na nila concentration sa entrance gid sang sining pension house kaya ti posible maklearing sila action boy para ma-penetrate din nila ang building pero sige okay Action Eden standby anay i-check ko man sa Action Eric sa iya sininamdangan. Action Eric, please come in. Boy, ari nang pwede nagka-storya sa mga kwarka sa grupo sa Amity kay kagabi sila sa ACBA ni Blackson Boy. Ining ACBA nito, apon isang survey nila lang oxygen nga makasulod sila dito sa sulod. Isan may assault action boy, no? Pero isa din sa mga na-istorya natin personal from chamber, I mean sa Amity, nga hasta na sila action boy sa second floor, no? Pagkatapos, pagsaka na nila sa third floor, medyo mabulubudlay na kay Porti ang puog sa kaso action boy. So, ang ginagirimo nila na og isla na itang mabalik diri luwas sa Sagwa para nga makagulo ginawa action boy. Ang hindi ulag nga nagabuk subongo. Kabuk lang action boy nakabulig ni sa mga kwanaton firefighting unit naton. Abi mo Action Eric sa aton bala nga mga gatanaw sa aton sa Facebook naton, damo sa nagapangamuyo nga magbaskog ang ulan. Yes, action boy kasi kung talbagi sa ulan action boy ha. Hindi niya sila nga og pamatian gid ang pangamuyo. Yes, action boy. Pero ulan subong to ginabubo lang, no? Action boy, no? May mga grupo diri sa Amity nga nagsulod dito action boy sa second floor. Hasta sa second floor kaya sa third floor tigit ang ang aso action boy, no? Masapoke sila kung sige-sigihon nila sa kato. Pero ang second floor according sa istorya natin, kung dito tali kagidya, opos sila mga opisina dito action boy nga napahantang, halos kanagin sunog na gid, no? Subong bakit alta may ara kita nga mga firefighting unit kinakasulod sa second floor. Kay ang ila sining Action Eric, siling ka nga ang bilog ang sa second floor, but siling bilog second floor sa building? Yes, action boy. Kung dito ang iya yung panata, halos sa kuto sa malamo sa kalayo, upos yung action boy. Tambay bayan, may kapangita, tabang ni Subiat. Guys, ano yan? Sila boy, sila magdiriyan diri sa may Locsin Street, no, may ara diri sa Katawo, sa may, kung di ka magsara, third floor ini, nagapangayos ang tabang action boy, nagasinya, sila ito yun, kumaliso nilang ilina ang isaka kwanta niyo, na nabuti mo. Ang nagasakayo ba fireman plus sa Piat D, pwede na dalon di sa mga third floor guro ini, kaya nagasinggitan di sa metunion. Nagapangayos ang taba, nagwa ang kamot, action na boy, no? Daligid lang. Klarohon tani kaya ang mga tao di nga nagalantaw, gapulag man sa metunion mo. Daligid lang, no? Kaya may nagasinyag, daligid lang, sundoy, no? Nagsubot kita kaya nagasalingkot na may ara sa ang kamot, nagapangayos ang tabang. Sa sining nga mga atriyon. Alin sa diyan nga floor Action Brian? Direction boy, di ko matiyama yun. Diyan nga halin nga floor ang nainang nagapangayos ang natabang? Pero sa may dalan na Luksin ini action boy, floor 1, 2, 3, and 4 guro ini, no? Di ko ma-show action boy. Ang second floor, no? Dalagi gina-check na to sa material. Dalagi lang, kay ginasaka nila testing sa material mo. Kung klaro, ini nga may aragin sang tao dito, no? Kay pati mga nagalantaw din, nagalinagsanay, kag nagasiringitan, na may nagapangayo tabang. Kaya may nagwa na kamot nga nagababay-babay, action na boy. Ano din, second floor ini, pati second floor nagsubo, hindi natin recognize pa yung building kung ini nga mga stages, pala sang second floor na ini, third floor na ini, di natin din maklaro maayo, no? So, hunat-hulaton sabi kung ano ang sitwasyon. Kaya may ara, nagsaka ng isang miyembro sa aton sining unit na sinibat na yun, ano? Daligid lang, kaya isa check ko pa action boy, no? Okay, daligid lang. Klarohon, tanisi. Daligid lang. Okay. Action boy. Klarohon, tato, ang nagagawa na kamot sa ina, nakibot man kita sa linagsanay sa mga tao, kamot sang bombero.
Ah, okay. Ay, sir, tignan ka din nila sa kabaso lang bumuloyo. Kaya makikita lang sa kamot, sabi nila, wala pa sang miyembro sa bumbiro nga nakasaka today. Sabi nila, nangayon at bulig. Abi. Basi kung nagpamay, basi iba niyo opo niya, dali na kamudo ka na, okay na din, pwede tadi makasaka. Yes, action boy, abo na ako ng interpretation sa sining nga mga sinihan. Ay, may duha to sa may duha to sa babaw nga nakasaka na sinihan. Ginpangbuka nila ang mga kristal sa bintana to sa babaw, kaligid lang. May duha to ka membro nila, pagkatapos may ari pa sang isa, duha, tatlo, apat, lima nga nag-penetrate sa materiyon, nagasaka diri sa kilid ng building mismo, kay may aras ang fire exit diri nga hagdanan action na boy. Diri sila nag-aagi, nagtinguha sila. So paglantaw ko pinakababaw, ang ginatangla, pasubong is fourth floor action boy, the fourth floor na ini. Nadira sa diri materiyon, may ginapang wasak nga mga kristal ang grupo sang apon diri nga unit nga nag-aaway subong sa kalayo action boy, na? Amo na ang sitwasyon, klarohon talang liwat sa tagpalamatis ang kanina na paglagsanay maybe sa mga tao kag pagsinggitan, nagapinalakpak na nagapangayo sa tabang na may aras ang samot ginagawa sa paglantaw naton kuan ato samot sa nila nga upod, pagkatapos may aras ang flashlight sa babaw nga nagapangayo sa bulig man, nagasilya sa materiyon siguro. Hindi kita kabalo kung anong ginasinyasana, ginasinisan nga mga units ng Bureau of Fire Protection nga nakapenetrate na sa pinaka-4th floor sa nga mga tilion action na boy. No? So, para yun nga nagabuko ang ulan sa cemetery, mas nagkusok pagit. Ang aton nga mga units wala nagakalisan kag wala na nagapulupasilong papabasa na sila sa cemetery para lang din nga mapalong ining kalayo totally kay may naara pa di man nag-aaso pagitman mo. Bakit anaton nga nagagwa sa sining nasambit yan na building action na boy. No? Ako na sitwasyon dire sa may Longdin sa Trimaterion, Doctor Street. Sige, standby action Brian, no? Sa aton nga mga ka-aksyon, ang sunog subong sa tagapamangkot, bala kung may nabilin pa nga tao sa building, that is yet to be confirmed. Wala pa sang confirmation kung may nabilin pa. Pero ang na-confirm naton nga kaina, may mga na-rescue na ang aton nga mga firefighters, no? Pero as of the report, kung may lamang yung mga tao pa nga ara nabilin sa mga kwarto dira specialist sa Java Inn, kung Java Pension House, wala pa ina ma-confirmar kung wala may mga tao, no? I-check ko lang anay, kay iba naton diri nga mga kaupod. Sino ang siya standby? Action Eric? Action Eric, please come in. Pagpapado ng ulan niya. No, mga tama tingin hindi ba kami nagtutugan after sa mga action boy, oh. Ha? Si Councilor? Hari siya? Sige lang. Sige action na Alvin, no? May nakamuno ulit sa action boy. Ang uring lang base, iba na base, ha? May nabiligi ba dito sa baba action boy? Kaya may isa diri ko ka foreigner nga may edad na nga ginakontak ang cellphone niya, garing na lang nagaring. Ang cellphone niya, pero why kabalo sila kung nakagwa ang ining tigulan nga foreigner nga ginatawagan ang cellphone nga nagaring na action boy, no? Amo na ang feedback na bato na tuloy sa dalom. Subong nagamit ang ventilation action boy, no? Dako pa electric para ventilation, nagamit sila para nga ang aso mapagwa nila sa sulod action boy, no? Action Eric? Yes, boy. Palihugbi pangabay dira sa kay action Eden ako action Alvin o Brian nga makapagigangot abi sa let's say sa desk bala sang hotel asang inang pension house para nga mabalaan naton kung ano kada mong bisita dira ka in that way ma-check naton kung sino nakagwa na para sa listahan nila makita naton kung sino pang wala makagwa nga bisita. Amo man kada ginamon ko ginapangita diri ang in charge nila. Dali kasi kung dito mo makita na action boy, no? Kaya labot nga porte ang bunok sa ulan, porte ang guwa sa kaso dito sa building. Ang traffic sa mga ginapatikan nga rin sa apo rin ang kapulisan mo. Para nga magtulutaw kahit di ba si Sintanoy? Di na rin siya? Dead? Ada na nanay? Councilor Cindy Ruas? Okay, dali kita nanay. Councilor Cindy Ruas na to? Dito tabi?
Ara gina sa Black Action Eric kay nang inang La Filipina blan ang kwan nga ng mga harina na iyan na sa I think daw ila na sang pamilya nila. Kali action ano siya? Si Councilor Silvio Roas, ma'am. Good morning. Sa Action Radio, no? Kamusta niyo ang inyo, ma'am? Why man damage, ma'am? Subong. Oo, ma'am. Damage at ini nga building, grabe gid ang damage. So although hindi pa nila masudlan kay dulom pagikatama kagang aso grabe pakatama, no? So gahulat pa sila nga makapenetrate sila sa sulod. Okay. Ang worry sa iba, ma'am, kasi may nabilin sa babaw na. Ako man gani, although may ara pa sila, hindi pa nila ma-account gid kung kung nasalbar na balatanan na papalpanaog na. So ginaisip pa kung sino pa ang nabilin sa babaw or nakagwa na tanan. Pero so far, halos tanan niya nga ginapa-rescue doon nakuha na nila. Although ang iban hindi pa ma-account, no? So hopefully wala na may nabilin doon sa babaw. So, ako nang pinakadako masunog so far, ma'am, sa Bacolod na, hindi nga... Oo, man gani, oo. Doon nagsugo, di ko na sa dalom, mo. Sa babaw. Na-inform si Mayor, si Vice, si Vice, actually, in constant communication kami ni Vice. Si Mayor, subong I think kabalo naman, kasi atot siya sa Manila. Nagkato sila sa Senate kagapon, sa Tatak Kalamay, ito bala. Oo. So, ma'am, ang isa foodman ito, wala pa ni problema? Dito okay, do wala di problema sa foodman, no. Ang kulbaan nila ding sa likod kikahoy na danggason nga building. So amo na ang ginapantayan gid kagang ari tiyo, so hindi gid mauntab yapon ang at kalayo o I think may ara pagigyapon siguro sa sulod na problema lang kay hindi nila ma-penetrate pala. Si Councilor Silvio Roas. Action Eric? Yes, boy. Kay na si Action Alvin may na-interview kay na nga daw lola bla nga I think daw tag-iya sang hotel nga ang iya apo daw ara dira nga nabilin pa kuno sila niya nabilin pang apo niya upod ang yaya. Liyo ko ba ma-check naton kung ano na ang developments to? Sige lang kami taon din ako na Action Alvin Action Boy, no? Ang ining lola nga nagapangita sa apo na nga nagahilibiyon upod ang yasin nga yaya, no? Ito si Councilor Roas ang nag-responder sa city official nato, no? Siguro ibang siguro kabi naman Action Boy. Subong ginadescribe nato, nagbaha na din ang nagbaha na din ang dalan sa Loksen, no? Ang ginapangamuyo. Tungod sang ulan o kung tungod sang tubig galing sa mga bumbiro? Tungod sa ulan Action Boy, ang ulan na buo ng subong Action Boy, no? Way untat-untat, ako ba na nakabulig din sa aton ng mga firemen, eh? Pero subong Action Boy, bagit na ito, bagit nalalagway na ito, medyo gahalo ang puti kag itong aso, no? Nga makita na ito sa second floor sa sining na building, pero ito sining ladder, Action Boy, sige gyapon yung kon, no? Ang ila sining patiswit sang sining sang firehouse nila. May halos nakasulod na ang mga firehouse sa ground floor, Action Boy, no? Okay. Galip lang kayo kung magsaka siya sa third floor, laban sa supokit, Action Boy, kaya purti kaya ang aso nito sa sunod, no? Pagsuga kung kisa, ang sa dalotri, sa ground floor, nagamit sila sang ventilation, serving na ventilator nila, hindi ako lako, para nga mapabuga, pagwa ang aso Action Boy. Ang itong aso nga nagkasabo sa posible may ginaot po siguro gyapon sa third floor Action Boy, no? Alaga na sa ang konsentrasyon mo sang ilang sining firehouse sa third floor yung ladder nila, no? Ang ginagawa check ko siya mo, Action Boy na tayo hanggang magkapasaka dito sa third floor, talaga mag-check kung bala ano ang sitwasyon dito sa third floor, kung bala kayo ang worry sa talan, base pala, no? May nabili dito kami na top, although ito may mga pasunod, dito may alag ito na kalabilin, abot lang ba kasi mo kayo na may isa ka foreigner, na tigulang ang ito tawag, yung cellphone garing lang, huwag ko sa pap, no? Alin pa kayo na, Action na po, no? Action Eric, dali lang kita i-check ko na si Action Alvin, kaya gusto ko na i-check atong si Mrs. Nang to bla, tong lola, kung ano na ang sitwasyon sang iya ginakamulig, ang iapo bla, kaya si Action Alvin ginaka-interview na. Action Alvin, please come in. Ako, try natin ginapangita si Mrs. Nang kagina. Kaya mo itong iya pangabay, number one diri, ang iya sininga apo, kaganga iya sininga yaya. Pati ano na, na-rescue na? Magana, Action Boy? Na-rescue na ang apo, kagang yaya? Amo na, Action Boy, no? Ginatry natin ma-confirm kung bala na-rescue na gid ang iya sininga yaya, kaganga ining apo nga ginapangita kagina ni Mrs. Nang.
Pagi man siya sila nga pagpangabayo, although try ginaton mabalikan siya. O talaga ito pagbalik sa action boy after sa alam mo yung paglibot man naton, pero sad to say, no, wala na nato nakitaan si Mrs. nang tugtog silinga tinoon action boy. I-try naton basi makakonektar kita diwata, kung makakonect kita diwata kay Mrs. nang action boy. Sige, action namin ha. Standby, liog kita ba? Basi mabalaan natin kung ano ang development sa itong apo ha. Ngayon na pa kayo ang bulig si Lola. Ibalikan ko na si Action Brian sa iyang area. Action Brian, please come in. Dali lang gid. Si Action Brian din sa magi. Sige. Balikan ko na si Action Eric. Action Eric, please come in. Yes po, no? Ari ko sa kaya, polis tumangan. Huwag ko din nagalis tumangan sa Japa. Subong arak sa 4th floor ang lager. Fourth floor nakataas, Action Boy. Ang butyok sa lager, kasubong nakapenetrate ang pag-igo nila sa kalayo sa 4th floor. Ano ang pagtanaw mo, Action Eric, sa kalayo subong man? Ikumparar kay ina sa pag-abot ni mo hasta subong nagdako pagid or nag-kanay-kanay na? Subong po nagkanay-kanay na, sa isgat kayo nagkanay-kanay na. Wala ko sa mga nakitaan rin kain na to paglaragwa. Doon ito, na-interno ang 3rd kag 4th floor. Action Boy po. Subong nga, ginakalitan ako sa pag-paibalo na although kami aso gyapon mo siguro ko may aso o siguro may ginaot o pagyapon sa surot, no? Ang out sa aso kung magtanaw ko dili ari sa 2nd floor eh. Sa 2nd floor may ginaot o pagurong material ang kalayo amo na kung ang nagka-create gyapon sa aso. Pero sa 4th floor Action Boy sa 3rd floor why na sa kwan, why na sa kalayo kita na makitaan pagluwas kasi from time to time kung kaisa may aso na nagagawa gid sa siligot siguro may mga pagka na nabilin na nag-out sa bagay action po, no? Pero subong nga mga tinion wala na gid isang kwan cross gid tanan di paligo tanan nga mga certificate na sa ulan at sa kahatag sa ila sang kwan bra sang resistensya kay ila porte kita kasumong subong Action Boy tungkol sa ulan nakabulig-bulig ini sa operation sa ato sa mga firefighting unit sa sila matiro si Councilor Silvio Rojas si Ari Ligapon ang tugman wala pagpapuksan si Mr. James Chuwani ito sa tugman dito ari nagkikina mo nag-abot pa Action Boy nag-check dito wala pa sila dapat kapalakaan yung taga-tugman kay secure mo ng lasining area diri, no? Pugalit ang foodman ang muna sa Action Eric ang sa corner? Yes, Action Boy. Okay. Muna sa corner, no? Sa tapasulit mo niyang kon ang James Motors, State Motors, no? Kag ang gabaligya po sa diri. Action Boy, no? Subong daw pila na lang diri kakwan fireman na nagpaparticipate sa firehouse nila sa sulod. Unlike kaya natin pagdabadaba kila portigit. Pero ito Action Boy naman sa pati ito hapon nagwala rin ito tungkol lang ang aso sa dalom dapat amat ang aso sa babaw dapat amat pa na ako sa dalom, no? Pagkaya nagamit sila sa tako na electric fan na serving na ventilation para na mabugas ang electric fan pagwa ang aso Action Boy, no? So ako nila sa test mo ito alos sa pulo sa mga fire truck mo ang dalan sa Gonzaga Locsin, no? Action Boy wala disang magkalabay ang asot na mga kapulisan dito subang nagbantay lang may pansi sa mga basalol hindi Action mong boy serving nag-control ini sila state po pero natin yung mga SWAT team ada benderi gani nag-standby pag ang taga-police station number 1 ari mandiri, no? Kina-supervise diri ka pataygat lang ang kwan pinataygat lang mga tao diri hindi pagka hatag pala sang problema sa ulili sa atos diri nga mga nagapatigayon sa pagpalong sa kalayo Action Boy. Again, status rin matapalamatri ako gihapon ang kita natin diri pusilingang kumiaso pag in-out-out, no? Ari ang nagpastar ang isa ka lager sang kwan sang chamber, no? Ay siguro basi kung hindi maka-sustain ang isa ka lager sang kwan chamber. So sir, nada sir
Okay. Ang action boy na gusto ko sa kuno ko magtisay ngalan niya. Madara sila body bag, action boy. Madara sila body bag. Okay. Okay. Hindi ka sir basic action boy, no? Kami nag-tingin sa ako na isa ka fire volunteer na sir, makakitibag. Manalagar sa sala din iba, no? Action boy, bagibag, no? At silingan, may kwahoy siya sa kapabaw ito. Action boy, no? Okay na sir, hindi ko na polisin na lang matulog. Ito nag-isip, pagkitig yan. Sige, action boy, no? Amo na yung bandiri at may kung ano yung pinapreparahan diri, action boy na daw kwan diri, istoryahan ay ang team diri sang amiti, no? Basi din yung grupo mag-practice pa tao, makaibi sila sila kapatibag, kung sila may kaon sila na lawas, no? Action boy, no? Amo na ito ang ginabantayan natin, si Sir Pao, si Sin Waron, action boy, no? Okay na to? Okay sir, sige sir. Action boy, no, sabi na ang sitwasyon na. Thank you sir, thank you. Ako na yung timbre siya, Tondi, action boy. Kasi hindi may nakit-alsa dito sa sulod na kinalangon na makuha nagpasulod sa panibag action boy, no? Ang sabi ni Ka-Chamber, ang lalager, subong na ginaplastar sa Quadrit Arena, ginaplastar subong, siguro mamulig ni sa kalager, kaya hindi ginakon. Hindi masarangan ang sige gapo na po sa kasubot. Silingan na ginakwanta ay ginaupop pa ang kalayaran na nag-amat-amat na saka ang ladder. Ang polis mo ka maling kasaway, no, sa mga kwan. Bestander nga hindi na nga mag-kantomiserya. Arana nag-amat-amat na saka ang ladder sa chamber action na boy. Mabulig niya. Sir? Sige sir. Okay, salamat din. Ligo ko sa amiti. Nagawalaw talaga sir kung sigurado na. Sige. Napakakabit dito sa sulod. Actually, Rek, balikan ta ka dugay-dugay, ha? Lihog na da mo nito, kakuan, ang sunod sinang aton nga mga firefighters, kung magbuwa na sila halin sa building. I-check ko sa piyak, anay si Action Brian. Action Brian, please come in. Action Brian. Yes, Action Boy. Nasa gyapon nagapabili na ko diri sa likod sa building. So part 3 daw call tawhay na gid man Action Boy, no? Ang likod de mo ning away gid may nila kay na para sulito naton hindi na mag-laptop pa sa katupad niya diri nga building sa rambal naton. Sa may kilid diri nga building along luksin iya himo sa light materials kini Action Boy. Nagdiri pa na namtang tanan halos ang inibalang mga prenda alahas, mga pawn shops Action Boy, no? O, dirito tawhay na gitman ang sa likod nga porusyon, ang away gid subong tudo, ang ari gid sa atubang nga Action na Boy sa report Action Eric Magbanwa. Bangod nga arada ang kalayo gid mas dako, no? So dirito gid po may ano lang rin sang view fire protection sa aton siring bumbiro. Dili magwa kita, no? Dire sa porusyon kay try na nila direction na boy. Ari ang grupo sang amiti sa siring nga mga tiniyon. The plano sila nga magsaka dito sa pinakababaw gid abi nagaplastar sila, no, sa siring nga mga tiniyon. Malabay sila diri sa ladder sa kilid sang Quadrio Locsin Street Action Boy. Kay daw may ulo alagyan din sila nga mas safe ang ila siring sitwasyon diri, no? Kay ari kita diri mismo sa dalo mismo sang building ini diri nagaluntad diri nagapadayon ang away subong sang firemen sang nasambit iyang kalayo Action Boy, no? So ari kita diri nagahulat-hulat kita diri, no, kun anong sitwasyon. Nagapreparar subong aton sining mga pandiri ko turan diri kung paano sila makasulod sa riwan tiniyon, ano? Why na gitman masyado, no? Ang atubang nilang gid diri ka ginaabot-abot ato di Action Boy nga makaupod sa karon. Pasaka sa babaw kung pwede sa pagkuha sang alleged nga may ara sang napatay dito sa babaw. So naman sa interview naton kay Ina sa tong survivor nga ato, no? Ang ulan sa Sinimateo naguluhol pa ng gitman or naghinay na ang ulan. So tingaton sini nga mga bombero ti kwani lunsay mga basa sa Sinimateo kaangay man sa aton, no? Mga basa man kita. Pangod porte ang bubong sang ulan kay Ina, no? So dali gid lang
Ato na may tatlo nga magasulod sa building Action Boy. Kaya may ara pagiman sa kalayo sa dalo mo, sa babaw mo, sa sulod mismo. So masunod sila dito nga tatlo, hindi sila may mga oxygen nga dala. So secure sa ilang kaugalingon nga hindi sila ma-suffocate Action Boy. Sulod mismo kay gaaso mo. So ginaplastar nila no, ang ilang sining mga kaugalingon para makasulod gid mismo sa nasambit nga area Action Boy no. So naga-dinabot pagit ang madamo nga mga kwan subong fire truck sa Sirimanterion ang dalan diri sang Locsin, Gonzaga, dalan sang Quadra, sirado na sa sining nga mga Tinion Action Boy. No gin pasirad-an na halin pa kaina sa nag-umpisa ining sunog sining nga lugar. May mga nag-inabot din ang mga pumuluyo, ang mga tawo diri, kwan ini inang mga trabahante plus sa mga katupad diri nga lugar. Matrabaho kung tani, hindi sila makatrabaho, wala sang bukas ang ilang sining trabaho o kung ginatrabahuan sa sining mga tinion. No? So, amo na ang sitwasyon, Action Boy, sa aton sining paglantaw diri, check kita diri sa piyak nga porosyon pagid. Unayan ko man to kaina atong una gid report naton nga may nagagawang kamot kag pangayo tabang so far negative ato Action Boy no. Negative ato kay ang paglaom sang nagalantaw nga inang tawo gid nga ara na include sa pagkasunog abi gali kay taga Bureau of Fire Protection ato grupo sa aton sining mga unit nga nag-aaway sang kalayo. Action Bayan? Action Bayan? Standby yan, standby. Balikan ko na yung Section Eden kasi may mga development dito sa iyang area. Action Eden, please come in. Action Boy, initially may na-interview ko tayo dirigikan sa Farno nga nag-radyo man sa mga tao dito sa sulod. Initially, Action Boy, may positibo na may mga 5 kita dito ka mga kumbaga Action Boy, dead body na nakita nila dito sa sulod. Initially, na Action Boy. Kasi sino ina nga report na galen? Taga-amiti Action Boy nga nagakapit din isang radyo na may nag-radyo man dito sa subong sa sulod Action Boy kaya kumbaga amat-amat na penetrate ang aton ng mga otoridad dito sa sulod. So initial nga report nano ang sitwasyon dito sulod? May 5 Action Boy sila nga nakita nga patay Action Boy pero hindi pa gid na Diin nga floor ina? Pero sa diin na floor. Third floor, subong Action Boy ko ng search sa taga-amity. So 5 sir no? Initial may ara 5. Wala pa male o female, basta amo lang na initial. Yes, babatian Action Boy no? Third floor to. Kaya mga sunog ining lawas nila, wala pa mabalaan to, basta initial amo pala na initial ang report sa babaw na kababoy na na-discover. Ang grupo to sa amite, iban ara mag-chamber at sa bureau, combine master sa isa ka kwarto o kung lain-lain na kwarto pagkita kay safety lang ang ginapwede. Yes, babatian Action Boy. Action Boy na batian na dito siya hindi lang siya magpangalan gina na Action Boy. Dahil pinag-sako man siya. So, at ang Action Eden, may initial report nga nakuha ang atong mga firefighters nga may 5 nga nakitaan nga patay nga mga posible mga guest ini sa Java Pension House. Yes, Action Boy. Initially, tiara sila ko na sa third floor. Action Boy mo subong nagapatigayon sang clearing man. O galing siya wala pa na dalaan. Kung dala isa niya sila kanan sa mga kwarto Action Boy, baka nag-understand pag ito sa suno na ginawa na sila kanan. Kaya di ko man na-identify Action Boy kung sunog yung lawas nila dala o kung dito sa location lang. So for Action Boy, abato, matamato, talang sunod-sunod, talang di siya sir nga nagakapit sa radyo, nga nag-radyo man dito sa lod para maka-update kita gilayan na Action Boy sa ito mga ka-action. Pero so far sa karon, duha na di Action Boy, nag-abot naman ang duha na di kumbaga ka-boom ladder Action Boy nga nagabugas ang tubig dito sa may third floor gate nga kaina amo ni sang nakita tagin nga nagadadadagin Action Boy ang kalayo. Sige. Action din. Standby no. Hindi lang pag linid dirang imong area, bantay lang hasta nga makagwa dira ang aton nga mga firefighters bala nga nagsulod dito sa third floor.
posible ang iban nga di ko may dalang body bags ko no eh, no? So, Yes, standby sir. direction ni din kay turnover ko na kay action Fred Salanga. Ang atong diri nga pagpakalagad sa atong mga action ang masunod ang magapungko sumong magkaupo ninyo action Fred Salanga. Okay, action ni din, please go ahead. Action Fred, kanayon sa gyapon ay ginapatay di sang actually wala naman gid kalayo nga ginapatay but I'm sure ginasigurado lang sa aton nga mga BSP action boy no nga action Fred nga titigayon gid nga ang ano action Fred ang kumbaga ang security kag ang pagpatuman man sang at least makambal sila nga ma-fire out na gid ginahulat-hulat action Fred kay ticket time di na tayo ka-define mo kung fire out na gid ni kasi sa ari lang mato sa dalom hindi pa man gid makita kung anong makita or vision or point of view dito sa mga ara sa Davao sang boom ladder ni direction Fred wala lang mandugay nag-abot ang boom ladder nga isa that's why may kabudlayan ang isa ka ina kay ga amat-amat lang ni move para at least makover kung mahabuyan sang tubig ang bugos nga Davao kung bugos na third floor sang sining pension house. Sa subong action Fred kung makita mo, mahambal mo gid sa baka ina ni DSP Bretanya. Na kumbaga destroyed na gid iniya nga building action na Fred. And fortunately lang, kahit diri sa dalan Luksin may ari diyadaan sang mga building man action Fred or nubo pero kay made of light materials kumbaga kung doon ang tanga ni action Brian kay ina. Pero fortunately, action Fred, wala man yan naglapta dito. Kaya natapna man gila yun sang aton yung mga bombero. Action Fred na masulod si action Brian Morden. Areglado, standby, dali lang. Action Radio Philippine Standard Time, Las 7:20 na. Recap lang mga kauturan, ang sunog nagluntad alas 4:30 dalan Gonzaga, Luksin. Dugay-dugay, ibalik namon ang kabangdanan sa sunog. Diri kita sa report upod sa linya, upod kay Action Eric Magbanwa. Action Eric, please go ahead. Fred, ari sa sa tupad nato si Sir Carlos Gamiong kay ginaparescribe siya para sir pagkaso ito mo sini ko may kalayo ba? Yes, basta kung kung tamo nga para na train, basta ako naman nga so wala na nimo kung ito mga so nga medyo brown nga dukot, okay. May kayo na sa sulod. So kung puti, naigo na sa tubig. Before na puti na siya. May may tao na ito nakaparite sa second floor at third floor? Ara, nakina, may may kasaka na. Ako nakalabot na dito sa Piapal po ko balo, pero basta may nasaka na. Sir, may information, may nakita dito nga mga tao dito sa third floor? Confirm may ara ko no, pero hindi na ako kay balo. Actually, hindi na ako party sa amin siya. Retired na ko, pero ang report, na nabati ako report, may ara ko no. May ko kabalo lang. Pero basta may ara gid. May ara ko no. Action Fred, si Sir Carlos Gamiong ni Nico, tagili sa una parikip la sa Hamilton Action Fred. May nabato sa unconfirmed report na may mga lawas ang tao dito sa third floor action Fred, no? Basically sa mga information na nabato niya, halin mismo sa kontana niya, no? Ang information na nabato, o halin ni Action Edel, 5 kabilog action Fred, no? Taksoy kayo na isa ka taga-hamiti kayo na firefighting unit nagtimbre sa aton na dugay-dugay manghimo sila, may daloon silang body bag action Fred. Di ka masilig ka nga body bag, but silingon, may tao dito sila makuhaon sa third floor action Fred, no? Kasi body bag nang ila sila nga daloon dito sa third floor mo, no? Kaya inisa na report ka na bato natin 5 action Fred, ang nakitaan dito na lawas ng tao. Action Fred, no? So kita, akan natin, kasubong may mga planning, ikinuhubo dito mismo, ang mga taga-chamber, taga-amity action Fred, para naman, nagbalbal naman ang Baskong Olan, action Fred, no? Ang idol ko, rin. Si Sir Oljur, sige na, okay, sir. Kasi nga sa sakon, hindi lang po nila, no? So, action Fred, may mga kuwan ha, ang State Motors, pasilig action Fred, so kung makita na mo din Action Brian, may itong sumo sila may kalayo, according to na sa kay Mr. Carlos Ganihong, no? May kalayo pa sa sulod sang second floor. Action Fred, rin ito may kung may info sa Action Brian, at sa kaganda Action Fred, sa Action Brian, may mga information dugang. Areglado, standby Action Eric, sa nasiling ta na unconfirm ha.
Kon bala ining 5 patay na gid. Doktor lang ang makasiling nga ini sila patay kabay pa nga hindi lang. Masaylo ako kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Action Rex sa Sribaterion, action Fred, ari kita di sa tupad sining isa ka babae, ano? Nag-allege siya asawa, isa sa ara sa babaw, subong action Fred, ano? Kung lang tagamay, dahil sa action radyo, may ikiba yung podcast sa babaw? May kasikin, dito nga kano. Kano? O, tapos, ano mo ng kano? Kaya tatay sa bata ko. Tatay, in short, live-in partner mo. Okay, so ang bata yan din. Kano wala kami nakatulog. Ang bata rin di sa mong dala mo. Oo, harap sa boarding house. Pero yeah. kano, naarang sa mabaw sa mo. Pero hindi lang ko sigurado kung dire siya kay kisaga puli siya sa tabaw. Pero sure ko yan nga sige chicken. Pero sige chicken? Nag-harap sa mga gamit. Susunod, so na-contact mo sa this morning? Nakontak ko pero sige lang ring yung cellphone. Why nag-isaga sa bus, Abi? Wala. Oo. Garing lang. Anong last nyo nga ni Soriana yun eh? Tagapon. Tagapon. Anong ambalya ko no? Hindi, nangamustalan ko si Yaya. Kaya basta ka-duty ko. Wala ko nagkakatusi. Basta temprano ako duty. Aga. So, hindi ka pero bigatulog, ya? Oo, dira na sa firm bigatulog. Oh, so kagabi, why na ako kay Soriana eh? Why? So, medyo nag-expect ka nga ara sa babaw gidang subong. Kapangabay lang nga tani, wala. Oo, kapangamuyo ikaw, eh, no? Pero hindi mo siya makontak na ano nga about niya, about na, binagit. Eh, bata mo subong din. Kaya sa boarding house, yung palayogan ko lang kumiga. Oh, I see. Okay. Ano ba, pilang edad sining sa mga living partner? 75 na 75? Anong iya sining nationality gani? Nang Australiano. Australiano? Pila na ka mga tuwig of the night? Ang sa relasyon naman niya, na kami katuig. Ang bata niyo, Brida? Nang 10 months pa lang. 10 months pa lang. Nasaan na di siya? Nagabot? Sugay na. Bali, nag-migrate na rin sa Saturn din? Oo, bali, na sa mo, may apartment. At pero sa nguli, nag-silos sa Tabaw. Oo. Tapos nag-check-in di sa kay temporary lang. Kay inulat naman ng balay nga arkila na. Yeah. Pilan sa kadlaw din Bacolod? Lawig na dito sa Dira lagi siya tulog Oo, yan. pero sa Java yan, nag-check-in saya mga November 4, hari na din sa balang. November 4, dira sa check-in na Oo, gidya. kasi dira hindi ka tulog upod So, sa dira bata. ka ulo istar abi, upod sa imo sa nga bata man. Ay, so mga kagabi ano oras white idea ano oras nagsulod din? Wala. Kay wala ko kang konsiya sa gabi na. Dali sang gusto. Arin ara da saya. Para sa mismo. Oh, ano ngalan sang imo tong live-in partner? Si Paul. Paul ano? Pudugnato. Ha? Pudugnato. Pangayo lang ko sa kung ko niya nga pangalan ano? Ikaw ano pangalan niyo ga? Si Benot Alimon. Benot Alimon. Alimon. Pila ka bata niyo subong? 10 months. Bay laki. Lucky. Oh, magbukid ang gali ano? Ay, sige. Action na Fred, amo tong live-in partner ni Paul ano nga Action Brian. Action Brian. Yes, good action Fred. Ining partner ya subong wala pa makita? Higit makitaan action Fred siya mismo halin pa kainap sa umpisa ang sunog pagkabalo niya ginatawagan niyang cellphone. Wag ring lang nga ring, wag gid sa may kasabat action Fred. Amo na kay nagali. Ang nagkatawag sa cellphone nga nagaring wala kasabat. Ining Australiano. Yes, posible action na Fred. No? Siya manigyapon nga nagatindog di sa tubang sang Java Inn. Nga sa din nga inang gapon siya nagalaom siya nga wala lang nalakip ang iya sining banda dira o living partner sa sulod sa hotel mismo. Tigaling kaya mo na tong tawag niya until this time. Why gid may kasabat action na Fred sa iya sining tawag. So kabalo siya nga diri naga-check-in ang iya sining living partner. Halin pa sang November 4, diri naga-uloy star sining Java Inn nga ini. So pinaka-last nila nga istorya na is kahapon nga adlaw. So amo nigli ang dangtan subong nagalaom siya nga kabay pa nga wala dira pero galing iti kabalo siya nga diri naga-check-in ang iya sining banda action na Fred. Action Brian. Yes, Fred. Java Pension House na. Okay. Java Pension House. Alright, sige. Okay, daligid. Bata, Brian. Dua kabayi. Tapos ang ibang lalaki. Actually, ang first party tari, mabalik sila liwat. At tutod lang, tandem with the Bureau of Fire. At Chamber. May charge line. Team effort, ito po. Okay. Ang imo subong sa amos ni. Amin nakitaan to isa ka bata, isa ka bayi, isa ka laki amos ni kag may mga lalaki pag iniban. Ang confirm isa ka bata, dua ka babayi, and then mga lalaki. Mga lalaki. Dua ka babayi. Wala ang bata isa isang lalaki. So ang search party mabalik dito, hindi man ma-retrieve kay Titubong.
ini siya sa second floor ni ginuna ang room to room. Second floor and then nagsaka sila sa third. Then nag-low on air sila. Nagbalik sila, nagbuhat sila diyo, nagbuhat sila tangke. And then balik naman sila sa babaw. So, ang kahimo na subong yamak pa ako ang bangkay do kung pwede. We cannot move the cadaver. That will be pending. No? That's why we are looking for the 55 Marcial. Si Puboy. We will, ang tanan nga kung is will emanate sa iya. Sir, initially, ining mga nagkalamatay, linapta ini sila of the night isa kalugar. I think ang isa is sa isa ka room. Babae, dua ka babae, isa ka bata, isa ka room. And then ang lalaki na dua is sa hallway, and then ang isa sa hallway, so something dira. Sir, ini sila nagkalasunod or napatay sa suffocate officer initially? Well, kuan no. Because ang search party ta arin man din nagpuway-way kan eh. Ano ta lang ulaton sa ibang nga details. We will wait kay 55 months. Sir, initially, lantaw tang kalayo do gapuog yapon ang aso ina may kalayo pagyapon sa sulod or kon inaaso na gid lang kay kita mismo na din na to ma-recognize diri sa gwa. Considering ini siya pension house. So ang fire load niya sinaya is more or less mga cotton, mga bla habol. When we say fire load, kung ano blang kaunon niya sa susulod, o anong kaunon niya. So, apo na siyempre mga foam, mga bedding, things like that, init na kayo mo. So, amo ng fire load na subong, that's why ang siminto, medyo nakagin man init, kung mabasa siya, maaso na siya. Pero why naging man sang ating kalayo gid nga nag-equal sa sulod? Wala na. Ito yung gina, may ara sila nakita na nag-troll to house. Sir, wala naging sense. So, wala na siguro. Actually, Tim nakaupod ka to sa search party. Si Tim Mare nakaupod sa search party. Pila, anom, no? Wala. Sa saka namon, sa second floor, lima nakita namon. Tatlo ka laki, dua ka bae, ang isa ka laki, minor. Ang sa third floor, isa ka laki. Ang sa second floor, ang dua nakita sa hallway, ang isa sa... Ang tatlo sa sulod ng kwarto, tatlo sila, ang dua ka bahay, isa ka minor. Ang sa fourth floor, sa buong way pa nasaka kay Bigil ang... So mga pila taran sir ang total nyo? Total pa lang namon, anom. Anom? Nakita namon, amo na. Fourth floor lang sir, fourth floor, way pa nasaka. Kasi iba nasaka na itong BSP, nasaka naman to. Ito naman to sila. So sa amon, nasa na kami third floor. Okay. Team. Damit siya. Okay, sige. So, babaw, sir, so may, mabalik pa kamo to dugay sa babaw? Saka na itong upod namon, kaya nag-exchange kami na personnel. Anong kabundayan sa babaw, sir? Ang budayam lang, sir, ang radyo bilang... Ang tatlo sa sunod sa... May naman kalayo, sir? Wala naman kalayo. Ang lang ito. Ini posibleng nagkalamatay ni Anto na nakapatay kita. So, mga pila taran, sir, ang may mga mayo pa dito, sir? So sa babaw sir, so may mabalik pa kamo to dito. Sa hallway na imposible nagdating wang kapag palagi yung atin ang ang budayam lang, sir, ang kita na lang sa... Why naman kalayo sir? Sir, magkakita may mga edad na, sir, may harap sa mga Hindi posible na kalamatay ni aso ni... May mga degree sila. May mga burn degrees lang kita. May mga naroon taliwan sila isang kabata, tuwang kababaye, ang sa hallway ni posible na dating wang kabadya pala abin wa sila. Patanayan ka laki sa damay isa kababaye sa second floor na Sir, magambal kita may mga edad na sir, may ara sa mga late 20s or late 40s. May 40s. nakapamangkot ka mo sa dent dira kung pilang naka-check-in sila ka. Kaya una, kagrapig ako ng aso sa... Thank you, sir. Si Tim to ang Amity Action na Fed, nga amuning nakasaka kay na. At pa lang sila sa third floor. Suliton ko, isa ka minor, isa ka babaye, kag apat ka mga lalaki. Action Brian, amo silingon, third floor pa lang ina. Third floor and second floor pa lang na penetrate nila action na Fred, ano? So, babalik sila dugay-dugay. Or may nagsaka na itong alain naman nga tindi lang ang grupo nila. Ang penetration sa to kag ang lakat nila dito naman sa fourth floor action na Fred, ano?
para ma-check nila kung dito wala may arak sang mga nagkalamatay man na makita nila sa sinibateryon. So, sa madala naman naton nga ito sila nakitaan ara sa hallway na. Ang iba na sa sulod sa kwarto may isa ka plane to nga inupon tong pila ka mga bangkay sinibateryon. Kag ang bata to ang iba na sa hallway meaning dong malagyo kung saan kita sa gidi paano makagawa sa building. Pero nakuway gid nakapalagyo action na Fred. Dalagid lang ano. Si Action Eric, may additional information, Action Fred. Standby. Action Radio Philippine Standard Time, La City 33 sa Gyapon. Nagapamati kamo sa Action Radio Bacolod. Sa iluhan ko, si Action Eric Magbanwa. Action Eric. Yes, Action Fred. Sa Sinimatino na rin Gyapon very live nga nag-report sa tabangan sa Japa Pension House. Fred, may mga briefing sa mong dili ginahimo ang pila ka mga grupo sa firefighting unit. Especially ang chamber, Action Fred, no? Duwan nila rin ka personnel, so far nagtakod na sa ang natawag na breathing apparatus, no? When you say breathing apparatus, amo na Action Fred ang gamit nga pwede ka makasulod bisan nag-aso, no? Action Fred, no? Pwede ka kasulod sa area sa ito, kay grabe. Nagpaskog naman ang ulan, Action Fred, no? May briefing, no? May arak na sort of meeting, instruction ang ilasin ng fire chief, no? So makita naman Action Fred, duha ka mga personnel from chamber nag-sok-sok sang breathing apparatus, no? So posible sila ni ang ma-penetrate dito sa sulod. At pisar ang Action Fred, subong ang aso arapay, no? Ang aso off and on, may aso nga puti nga nagagawa sa third kag second floor, may aso man nga nagagawa nga itong Action Fred. But silingon, may kalayo pa nga may ginaot-ot pa siya Action Fred, no? So mo ni gani nga magamit sang breathing apparatus ang duha ka personnel sang amity, sang chamber, Action Fred, para nga ma-penetrate nila dito ang second floor kag ang third floor nga subong ti nag-aaso pa, no? Para nga hindi sila masuffocate, amo ning gamito nila ang breathing apparatus, Action Fred, no? Posible basi sila man ang itas, no? Nga mag-check dito sa lugar pagid kung may ara pagid may nakitaan dito dugang nga mga casualty sa sining sunog na naglunta diri mismo sa may Java Pension House, Action Fred, no? May ang grupo sa committee nag-separate man sila hinunanon kag meeting. Depende di kung sino ang ma-strike sa ila, either ang amite kung chamber kati amo ni sila ang may mga kapasidad man kag may mga aparatos nga sarang sila maka-penetrate dito sa 40 nga so Action Fred, no? Action Eric. Yes, okay. Ang masunod magapungko si Action Arta. Action Arta, upon. Go ahead. Breaker, go ahead. Go. Action Fred, subong sining mga tinunupon naton si Mr. Dondon Parandas ang city disaster. Sir, anong latest subong sir? May subong sir, medyo doon na under control naman ang fire. Pero ongoing pang mapping sa aton na taga Bureau Fire. So, kung may mga na-trap gid sa sulod ng mga client nila. Pero anong initial may na-trap gid man sa sulod? Initial report nila sir na may ara gid. Ginano pa wala ta pang official statement ng Bureau of Fire natin. Pero anong nagakuha sa mga mental reset? Anong nag-gather nila sa sulod mismo dito? But pong wala nang inandog ang mga ang mga na discovered ng mga mga na-trap ng mga nga kliyente ng ini nga pension house baligyan na secure na yung nga safety na before sila pag-retrieve sa mga na-trap nga mga kliyente. Pero may na-trap gid man sir? Initially may ara, anong inyo gid nga nabaton ng information? Yes sir, may ara gid na may na-trap medyo initially lang ang report may ara nga 5 pero ongoing pa ang ang clearing operation kag mapping sa sulod. Action Fred, Action Art, si Mr. Dudut Parandas ang city disaster diri sa Dalan Luksin. Okay, sige pa sa gyapon nga makita nato ng bugas ang tubig sang ladder sang chamber, no? Ilas ni ladder kag may isa pagid ka ladder to sa Piakman nga portion dapat actually ni ang pension house in Java. Si Action Alvin Graba may isa ka interview Action Art. Breaker. Action Alvin. Breaker.
Breaker, go ahead. Action, Eric. Action, Bri. Yes, action Alfred, ari diri action Alfred, ang pinaka na rescue, no? Kagina. Action, Alvin. Action, Art na. Sorry, action Art, ari Din diri. ka subong nga area, gani? Ari kita diri subong sa kilid sa may dalan sang Luksin, sa kilid ang mismo action Art, no? Sang mangga inasal kay ari diri na pahamtang ang pila ka mga na rescue man na luwas abi kagina kay kung madumduman action art mo di silang nag-agi sa may rooftop isa diri gani din sa na rescue kabusong pa mo action art ma'am ano tong sitwasyon kagina pila ka mo tong kagina na luwas dito sa rooftop Bawya, walo kami kabilog. oo Nang wala kami kabalo sa second floor, mga customer, wala pa nila na-rescue amo ni amo, kagang ano, Uy. iya nga bata. ang imo nga amo anong pangalan Boss Haba, Boss Haba anong first name ni Haba Christopher. Christopher Haba. Christopher Amo Haba. na, actually, Alvin, i-check siya. Amo ginang tagiya sang Haba pension house. Amo siya ang tag-iya mismo sang Haba Pension House Oo, siya. Christopher Haba Oo. ang iya bata sino ni pangalan Si Miguel. si Miguel Pila ng edad sang tatay? pila ang edad sini ni Boss Haba ang boss mo Sila nang edad ni Boss ha? Pero may sobra na 60. may sobra na sa isinta Wala pa. way pa bali ang bata ya tuparay sila din sila napahamtang kagina sa natabong insidente Second floor mo, ara rin lang ang kwarto sa second floor. so ang sunog day para mo manaragway kagina kay isa ka man sa na-rescue diin ka napahamtang kagina Ara kami sa may rooftop, kay manaog kami tanin sa hagdan mo, grabing sugata sa ngaso, itumitom na hindi na kami kaginawa. Nagsaka na lang kami sa rooftop. pero di ka mo halin second floor Sa fourth floor, kay dira kami gatulog. bali empleyado ka mo da Oo, si mama katang lapad sa fourth floor. So, bali at action, Alvin, atong bata kayo na nga si Miguel. action na art Standby, action, Alvin. Standby, action, Alvin. May breaker kita. Breaker, go ahead. Yes, action art, no? Isa, dua, tatlo ka fire hose ang liwat ginhalas diri pasulod. Action art, no? Kag may tatlo na katasunod from chamber na sunod pagulangit. Sok-sok ang pacing aparatos. May mga ano tawag sini man sang ginabutangan ka sa mga pasyente ba? No, action project. Action art, no? I think tatlo, no? May duha na nga nagsaka dito sa babaw. Posible ang pag-intindi ko amo ni butangan sang patay nga lawas ang tao eh, no? Duha ka bilog sulod gid pagulangit. Nagsulod ang personnel from chamber. Kag ang ibang diri nga unit may mga nakahandol man daw ko may mga facilities diri kagamit na posible amo ni ang kargahan sang tao nga patay na dito sa second or third floor action art, no? So kung ibutangan na sang quandary, no? Sang fire lane, no? Fire lane do not cross under BFP investigation, no? Art, no? Ating kordon na din lugar, no? Gibutangan na din sang kuan sang usato pa police line nila ang tawag sini fire line action art, no? Ang bilog na building sang sining Java Pension House. Si Councilor Cindy Ruas ni Arigi Apon ni action art kay gusto man siya magko-update si Mr. Big Panigo ko Arigit, no? Action art, no? Although retire si pati ka panalay tayo apon ng dugo isa pagka fireman, no? Si Councilor Cindy Ruas gamay lang statement, ma'am, to confirm may mga may atogin man to na nakita ka patay sa papa. Confirm ko. May ara, pero hindi pa accounted for kung pilagis kabilog. Although may nagambal nga fully booked ni kuno ang pension house. Yes. So, wala pa sila ka-count gate kung pilagin ang casualties. May pulo sila or 11, I think, na nasalbar. Ang the rest do wala pa gid na account. Fully booked rin ko naman eh. Fully booked gani pag walang nagambal nga fully booked sino. Do mga 40 guests kuno. 40 guests. Down 40 tapos yung mga 40 kuno ka bisita nga ari di. Kasi ang tagiya gani actually do wala pa din nakagawa. Amo ni salakyan niyo. Mo ni salakyan mo. Okay. Ang plano naman kung may makuha di bandita dito. Ano kan pa sila? After pagkuha. Hindi ko kapalo ko. Okay lang, sige. Kung mapakuha ito patay, sila rin dito, dalawang hektar sa pag-nareparin. Dalawang ina.
Si Councilor Sendero, what's the action threat, action assess kidiri kay kakawin ang update, no? Pag ginabuya man to kay Mayor Bing ang update diri sang sunog sa Java Pension House. Ang tag-iya ko sa auto ni action art nagtahom niyo ang auto. Wala pa rin gani kuno, wala pa rin kagwa ma'am, no? Ano yung tag-iya sa auto? Wala pa ni kagwa. Iya mo ni sa salakyan sa Tagiya. Sa lakya sa Tagiya? Sa Haba Pension. Mismo Tagiya pa may kagwa? Wala pa. Oo. Action art, no? So, Action na Eric. Yes, Art. Kay ang abal kay nasang mismo timbang no sang pamilya Haba galing apelyido di kon magbasa sina Haba Pension House. Correct. Haba Pension House action art. Iyan naging sa lakyan, no? Tingala ko rin kung kayo dapat ako pinatulog-tulog sa lakyan. Hindi ko sinuni. Action art. Kaya pag-open Honda Civic action art, no? Plate number Foxtrot Alpha Charlie 1906, no? Amon isang auto nga tag-iya sang Java Pension House. According kay Councilor Sendero, asway pag pakitaan siya. Tagtog karon action art, no? Pag-ogre sa lakyan niya, no? Pag-tindi ko, latest model ni Negros ang Honda Civic. Arigit mismo sa Idalonggit, no? Sang sininga building action art, no? So, subong ang tatlo ka firehose sakit anaton kaya pero milagin halas na subong balik liwat ang tatlo ka firehose diri mismo sa may area sa nasunugan isang upholstery gid la. Okay. Diri hanas halas siguro pasaka ni sa babaw kag may mga personal kita dito action art nga nagdala na sang sining kalargahan ka o aksidente kabla ginakargahan sa imo action art daw may duha na dito mga longboard longboard na tawag sila, no? Action art duha ka bilog duha ka personal ng bitbit dito sa longboard pasulod na guro amatoy na to sa babaw sa second kag floor action art may nakastandby pag diri nga iban nga longboard alin sa iban nga mga rescue unit, no? Stretcher rin na action art stretcher gina-prepara na diri sa sagwa sa sinigid nga mga tinoon isa ka stretcher action art ang ari diri ginapasta na sa sagwa may mga standby diri nga longboard kung kinahanglan pa action art at least madala tayo po sa babaw, no? Dahil sigurado na action art hindi na malipod na konggit may ara kita kasorti dito sa babaw, no? Pero hindi pa taon kita yung akorde sa kay Councilor Sendero was fully book mga 40 mo, no? Dahil pero pala din pero nag-check-in action art mga supervisor ba? No, sa lalaki nga mga kompanya, no? Muna din karabanan nga nag-check-in action art, no? So subong din may agad rin sa gwa tatlo ka mga longboard na standby sa Action Eric. Action art. Balikan ko pala si Action Alvin kay dito mamangkot akon ang 40 ni siya mga rooms, no? Kay basi 40 ni ka rooms, way takabalo kung pila ni ang kwanto ang tao nga naka-check-in. Ari na action art may body count na subong. Ari na. Una sa action art dyan napatihan ari na. Lalaki action art, okay, damo na. Ari na action art, no? May ginapagawa ng patay, bangkay, action art. Hindi ba balan ko na no na? Do kanoni, do foreigner, do action art. Ano kayo binikon? Boy. Action art, no? Doon foreigner, action art, no? Foreigner. Sa material na may luwas. Action art, dahil nakita na sa sini material. Lalaki na siya, lalaki. Lalaki, tigulang. Action art, dahil nakita na Okay, tinggal na action art. Sumong ginagingagaw sa Bureau of Protection nga kuhaan sa building. Aparatos sa karana action art, no? Para na. Sa ini ka tigulang. Foreigner, kasi ba rin gusto yan, no? Ang ginapagkita po, ni action Brian, no? Action art, lagi na rin. Kaya sumong makita. Pero ano, Action Eric, ang sitwasyon niya sinay, sunog lawas siya, may part na daw may pilas? Action art, Action Eric, lagid standby na si Action Brian, kantuan ko Action Brian. Why? Action Eric. Okay. Ilibiyon, action art. Amo to sa day. Amo to ang pana mo. Okay. Ang asawa, action art, no? Dali na.
Australiano, no? Ang asawa sa Australiano, at sa Kina. Action art kay Libion, ang inilagkas na sumundri. Sila nga bato niyo, action art, no? Malantaw na siya sa balaya, no? Sa ambulance ang aming taking karga. Para ang asawa ng kay Libion. Ipasakay na ang asawa sa aming action art kay Libion, no? Okay. Ginagaw na para ginagaw ng Australiano. White pilas action art pero ginaamo bag siya. Ginaamo bag sa action art. Oxygen sinimento niyon. Pero nag-respond pa man sa action, Eric? Medyo parumatay sa action art. Okay, ginagaw na ba sa hospital? Action art, close na ang amity action art ambulance. Ang asawa, ara sa sulod, no? Ginapayuhan sa babaeng amity. Ginagaw sa hospital, action art, no? Nakipagpagi na among no? Ang Australiano. Okay, ano? Action art, no? Isa pa ito nakuha nila, no? Sa Silinga Matunion. Balik ka dito kay hindi sige-sige rin action art mo na pag-release na. Okay, ang taran nga mga country, ang taran nga dalag ko, pa mga fire truck diri, din pa amat-amat na pagwa diri sa Locsin, no? Para na okay. Pagka-plaster diri ang mga ambulance kung kinanglanon. Action art, no? So, isa pa lang ito mo itong Australiano, na ginapanawagan, kinasang living pastor ya. Nga ginatawagan, ginaway kasabat? Oo, amo to siya. Action art, gaparumatay siya 75 years old about sa Australiano, no? Action art, sumong ang konsentrasyon sa atong helicopter sa media, ari na sumong gid mismo sa entrance gate, no? Any moment from now, laban-laban, dili na magwa. Dili ginaya magwa ang mga papanaong na sa mga casualty na na-involved rin sa sining sunog sa Java Pension House. Haba, action, Eric. Haba Pension House. Action art, no? May mga stretcher na rin na preparar. Action art, no? Taglong board, no? Nga muning gamiton layon. Inkaso por kaso nga kargahan sa mga casualty. Action art. Pero ang ito kayo ng Australiano, parang matay itong Australiano action art kaginagamitan sang ambubag nila para nga makadugar lang sang ginawa ya kay kadugay sa yato ka na kuhay action art lagdawig ang sunog pag-op mga 3 to 4 hours ang sunog action art pag-ulang siya nakita dito kung nakapagwa medyo ka para matay ito siya nakita naton di ba ta doktor pero daw medyo hindi pa yung sitwasyon dito kaya ito ginigagaw siya matakdan sang amobag action art, no? Di subong ang konsentrasyon dire sa Grassy Group, are na dire sa entrance mismo sa Apples dire gidya ha. Kaya dire nagsugod ang kung mo ang kalayo, ang sunog sa ginaobrahan dire sa mga Apples dire, kinabaligyan na Apples dire. Dire subong ang entrance action art, no? May duwa dire ka taga Bureau of Protection nga nag-standby sa serving portahan. Okay. Ausos na. Sabi ko may action art na nag-abot rin, no? Sa mga longboard din, kakinanglanon, action art, no? Ang kwanto Australian National, si Paul Codognato, sining ni Action Eden, 75 years old. Correct. Amo na nakuha yung action art, no? Okay. Sa masaligang Tilimanan action art, no? Subong, are ni dire, sa dito natin, duha ka street shot dire. Ang ginapreparar, duha ka longboard. Ang konsentrasyon sang police investigator na po dire ni subong nagaplastar na. Okay. Kaya para makakuha pa sa detalye, para makahaboy pa siya initial. Kay mismo ang mga polis at mga amigo, nagpamangkot sa ito ng konsepto, wala pa tayo iyagit mayo. Politika mag-attack action art, no? Pero as we speak, Action Eric, fire out na ang sunog na? Yes, action art, definitely. Kasi aso mga puti na lang. Okay. In fact, sa second floor, ganyan, nakita nga mga nagatamwa, nga mga taga-chamber action art, no? Sa bintana. Kung siya kung hindi na awa na gilman kalayo, aso na mga prong jutay kayo, no? Ibang ganyan, wala nagagamit. Kaya isang kwan mong sang breather aparatos. Kung siya kung makaya nila, nga hindi sila magamit sa breather aparatos kasi din nga kung makita na to na awa na yan sa kalayo, jutay na gidlang puting aso ang nagagawa action art. So, ang isa din kabalantayan, ang papagawa na sa mga casualty
sa sining sulog na nagluntad karong ilabang aga action art. So halos ginapreparar no ang stretcher, ang longboard sa tarang mga rescue group just in case kung may magwa man karon nga mga nakasuwalty diri. In fact katapos sa Philippine National Police si Sir Buaron nag-coordinate diri kag nag-supervise ka dapat tagaan gid sang ligwa no wala sa mga civilian diri nga makasulod sa sining lugar. Action art kagiti ang lugar sa diin katabo ang sunog in palabot lilibutan na no sang fire line o sinigon wala na sang individual na tao na makasulod magluwas sa mga rescue group naton kag Amity Chamber kag Bureau of Fire Protection Action Art no. So si Councilor Cindy Ruas pagtutaw nagakuha man diri update sa aton nga mga rescue group kag mga firefighting unit naton. Action Art amo na gani ang worry man ni Councilor Cindy Ruas nga fully booked 40 pero ang rescue jutay lang way gani maglambot guro siguro 20 o sobra 20 lang. Action Art kasama na ang worry sang karabanan kag ginaangan diri sang tanan. Action Art in kaso por kaso no. So ma-reserve ko sa ako diri ka battery Action Art. Okay. Tsaka ako diri ibay nga mga patrol unit reporters. Out ko diri reporter Action Art. Salamat gid Action Eric Magbanwa, may isa na ka Australia National ginpagwa pero hindi pa ma-determine kung anong status niya subong. Kung bala nag-response ba sa aton nga mga rescue operative. Balikanta anybody dira sa area si Action Alvin Graba check ta kung nara siya kag atong masugilanon tatani atong timbang ang kabulig sang pamilya Haba. Kung pila ka bilog may ideya siya bla pila nag-check-in dira. Ano kadamo sang ila sini nga guest kay may report kang isa lang ka room damo ang mga occupants, mga bisita nila nga naka-check-in. Action Alvin. Sa action art kagina na istoryanta kagina atong isa sa mga na luwas isa man sa mga empleyado asa initial hindi gid man loaded ang ila sining hotel kagina pero isa diri sa sunod siya tamo man na sa mga kwarto na pahamtang actually more or less mga 12 ang ka mga kwarto ang ara sa dalom may ara man diri sa babaw sa third floor ayon may ara man available nga mga kwarto pa pero isa sa mga guest dito Action Art ang kung damo man pwede pa magamit ang fourth floor is ari man diri ang bayaw mismo sa tagiya no dako man ang iya sini nga paglaom nga ang iya sini nga apo ang number 1 ang ginapangita niya ang iya sini nga apo no si ma'am kamusta ang apo mo ma'am Wala pa ko balita. Ipakatuan ko ng hospital nga dito gidala ang iban. Wala to sa. Okay. Ambot sila ko nara da sa sulod. Ang si Mr. At sila ara man da. Kagang mother niya, kagang yaya. Ara da sila gidya nga apat sa sulod. Ma'am sa kabilugan ma'am mapay pila ka kwarto sa second floor Sa second, basta third floor kag second floor 40 rooms na. 40 rooms sige So pamangkutabi kung tanan ini may guest gid sila. ay guest hindi sila tanan ma'am Yes na sa. Kompleto ang tanan nga kwarto. Sigurado kung tanan nga guest kay why ko di katulog mo. Hindi ko sigurado kung tanan pero laban na ya pirmi lang sila puno mo. Pirmi na sila puno. Pirmi lang sila puno da. Damo sila guest gid ya. Kay may mga na dami mga hinte bala. Laban mga hinte nga daan nalin sa mga ibang nga lugar. Oo. Tapos dason may mga man dami mga monthly bala. Monthly guys stay na da. Balin garkila na gid. Garkila sang bilog nga room. Sige. Ma'am, thank you. Si Mrs. lang na siya, Action Art. Amo ni siya ang unang nagpanawagan man number 1 sa iya sini nga apo. Kagang amo mismo ang apo niya kagang iya namblos amo nang tagiya sang Haba. Action Art. So amo nang sitwasyon diri siya worry man siya sa sitwasyon. Ang alan liwat sa tagiano ganito si Mr. Haba. Haba Action. I-check sige na lang. Kasi Miguel tong apo kay nangalan eh. Oo, si Miguel ato ang Christopher Haba ang tagiya, kag Miguel Haba. Mo palang duha ka mga ngalan nakuha na ton sa mga pamilya Haba. Yes, Art.
no? So far Action Art ang sitwasyon subong ang kalabanan nga na usisa kag ginalantaw gid sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection ang pagsulod naman sa ilasin nga grupo dira na mismo sa second floor, no? Kag sa third floor kay bisan gani si Sir Buboy Protinya subong may mando man sa iya sining nga mga personnel tutok subong kung makasulod at least makitaan ang sitwasyon ikaduha kung may ara pa mga side kabuhi sang ka mga guest action art, no? I-try ta si Sir Buboy Protinya sa initial lang sir. Sir, sir. Okay, alang-alang pagid action art, no? Hindi pagid siya makahatag statement sa ang mando niya sila subong action art kung pwede masulod lang ang for second floor, third floor kag ang sa sininga sitwasyon kag sa sininga dinon action art, no? And so awaning sitwasyon diri sa area kay ang iban diri ka mga miyembro mismo sa Bureau of Fire Protection and even ang mga volunteer fire brigades ang this time ang aras kilid and may mga pamangkot kita kay aga pagid na sila naglumbad so nagapurpahuway jutay samtang ang iba nagapatigayon gihapon sang mapping operation sa sulod mismo sa hotel Action Art. So when you say mapping operation na, meaning na declare na Breaker. Dali ginang. No, Action Alvin, standby. Action Rex, go ahead. Action Art, ang ato sininga City Fire Marshal, Sir Boboy Protinya, gatakod sa buta subong kay malarga ibabaw nga portion. Sir, initial lang sir, anong latest sir? Di ba natin, mano dito kung bilang fatalities, basta may positive niya, sa fatalities at ibabaw. May ato pa ito na binin. Way ba natin matandog kay ano ba kung pila ito? Pero as of now, under control na sir. Di ba natin, mano no? Kay basti mag-rekindol no? Gahi mo sa subong aksyonan, suksok sang butas kay manog saka ni sa ibabaw to mo. Parang ma-clear gate kay may mga initial nga report nga may nabilin pa dito sa ibabaw. Actually may stretchers diri sa front dampi may isa ka stretchers kagang salakyan to sang gindalabla bago ginamang nga na rescue na diri sa sulod mismo. Actually hindi pa siya makahambal gid kun bala under control na kay sige pa sa gyapon ang aso nga nagagwa diri sa although nga nipis-nipis na action art pero gaaso pa sa gyapon hindi pa ma-penetrate gid nila sa ibabaw nga portion dito pero ining katunga nga portion ay dunto kun kuan gid siya nang totally gid nga na sunog gid siya kay kung facing kadra sa aton kung natubang ka sa aton diri sa right side ni halos na totally kuan gid mo sunog gid siya tapos ang left side naman kung gatubang ka pa north sa left side mo siyang portion lang siguro no pero may mga aso nga guluwa pa diri sa mga portion sang sining buildings. Way man sang dapat nga kabalakan nga magsaylo pa sa iban nga building kay may firewall man aksyon at mo sa likod may firewall ang kilid may firewall ining kilid yang La Filipina Trading Corporation way niya madalasa kay amo na silingtang may firewall ini nga makita naton subong sining focus ang aton sining mga firemen nga ready na para nga magsulod dito sa area action. Okay. Mayari pa gini sa kalader nga gina-prepara nga aton sining mga rescue groups diri bali duwa na kalader diri may apat ka ladder diri nga makita naton subong sining matinon nga ginahanda diri sa kuha nga portion action art. So posible ang ladder amo ning agyan sa mga operatives magsaka sa babaw? Ay kuang gali nang ano ganini nang gina-stretchers. Stretchers ang ladder actually why na ato na nagmatamat na sulod tong ibang tang mga firemen both Bureau of Fire Protection, Amite and Chamber dito na sa pasulod na mismo gamatamat na sila pasulod kay
ara na subong ginalantaw pa kag gina-assess pa nilang sitwasyon mo sa sulod mismo action art kung bala pwede sudlan na ang area pisar nga may aso pa subong makitaan ta nga nagagwa diri sa kilid nga portion sang sining building action art. Sige, Action Rex. Thank you, Gid. No, ibalikan talang karon sila sa area. Now, hindi pa gid ma-confirm no ni Sir Boboy Plotenia pila bala ang casualty sa sining nagluntad nga sunog. Nagumpisa alas 4:30 kaina sa aga until now alas 8:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Hindi pa gid may baluan kon pila ang guest nga ara sa sulod sang Hava Pension House. Subo-subo man ni aga pa sang banwa may ara na sang nagluntad nga sunog diri sa Metro Bacolod. May na lang gani kinagtupa ang ulan, no? Double ang ulan actually sang on the way kita diri kaina pakadto sa istasyon no sa Action Radio. So gusto nato ni balawon dugay sa aton dira news team nga padayon nag-cover sa sining update sang sunog nga nagluntad karon gid lang nga aga. No, i-check ko lang sa aton sining linya. We have Sir Joe Marie Vargas, Executive Assistant kag Cluster Head sang CDRRMO. Online sa hotline. Sir Jones, good morning. Kumusta na? Nanong latest nga information na kuha mo, sir? Well, actually, way pagit ko mahatag din sing kwan kati may sige gyapon sila to operation subong. Okay. So tinga mo support mo lang kayo ang primary sining function subong art iya sing kwan eh. Iya sing Bureau of Fire. Kag ang aton mga firemen. So hindi pa nakon subong mahatag exactly kung anong sitwasyon because sila pa ni ma-assess kung ano. May bilin pa lang nga tao, wala na no. So we don't know yet. Pero anong initial nga nabaton, may isang information? Ano ginangintunaan sa kalayo? Amo para ko si sound at no kay way patas nakabalo. Way pa man sa nakatag. Kasi amo na initial nabalok kila mga alas 4 sado to nga amo nang natabo. So ang after siguro investigaron anong natabo, anong gisuguran sin kalayo but as of this time iti takasag sila. Galing kiti budlay no kuno mo ni ka dako gali sang sunog di ang aton Bureau of Fire Protection para sa inyo way makamoy ang mga bombe way man ya ang CDRR mo sang kaugalingon nga fire truck ambulance mo lang ma-provide naton sir mo no. Ambulance man. So actually amon at ang isa sing ang amon na lang ang nagsigig imponer ang Bureau of Fire nga may dapat may sprinkler system kada building. Okay. Kay ti kon magsaka na nasa 3-4 ka story building na karon malan ako may fire ladder ang isa 2-3 ka bombero aton masumpitan ta pero hindi tayuyo ng tubig. Okay. Pero kung may sprinkler system na trani kada kwarto pagsunog mapatyo na dahil sing tubig ano sa sprinkler ya mo. Correct. Amon ang requirement actually sing iban ka reklamo lang ng building owners kaya amon amon na natabo in example na yung Bascon ay ng Java nga kung may-ari, I don't know kung may sprinkler system ni siya. Kaya kung wala, mo na problema dapat ara gina sa dapat nilang kada kwarto da. Okay. Sige, Sir Jones, ma-update kami karon sa imo ang report man sa atong team nga ato dito sa area sang Hava Pension House. Salamat kid Sir Jones. Sige, thank you kid. Action Hotline. Ginatipon pa man ni Sir Joe Marie Vargas ang sining nga data balikanta si Action Brian Moden sa linya. Kumusta naman dira sa area sa mga Action Brian? Action art nagkadto ko sa likod sa Hava Pension House. So far diri trutawhay naging man lang action na art padayon pagyapon ang pag-away sa aton sa nga bumbero para totally bla madula gid ang may nabilin pa nga mga aso gid sa sulod according kay na sa na-mention sa taga meeting at Kuton, Hapol, Ulunan, mga division dira ti mga plywood ina hapos kanon sa Kalayo Action Art no. Diri ko sa second floor sa Rimatrion sa isa ka building stupad diri. Hawa na di katama basa-basa na di katama gid sa second floor dulom-dulom diri. Tawhay Action Art so far way isang problema gid rin no naglibot kita sa likod sa kwadra nga portion Action Art nga kwadra sa likod ka sa likod ko ya okay. No? Sa kwadra diri ang aso ti sige gyapon may mga firemen gyapon nga naga-kwan diri naga-plaster gyapon kiti sa rambal naton sa kadakuon sang building may mga portion diri Action Art nga hindi nila pa makitaan kung kalit lang nagatuhaw posibleng kalayo nga dayon nila ka piswit man sang ilaw sini nga tubig Action Art no so
amo na nga sitwasyon diri sa likod, grabe ga puog bading aso sa likod man no. Diri nga portion porte man di akala ang aso mismo ka puog man di. Sa pag-check naton may nagkalahulog din nga mga sin sa likod man, mga ining ng kalog sang building. Okay. Kanal sa building. Alagyan sa tubig sa atop mismo. Nagkalahulog diri sa dalom, no? Kalasunog diri mga PVC pipe action art. Sa likod kag ang porsyon di sa likod sang haba gidi ubos gid di action art to. Okay. Subong kuan gyapon init-init di sa likod ari ko di sa may kilid mismo. Grabe kay init di kag naga-aso gyapon nga tubang daw galuto uling action art, no? Ang likod diri nga portion kag ti sa likod diri apisar nga layo-layo di sila pero sinimateriyon duway pa nagbukas ding mga negosyo. Sa kilid kay kabalo kay ning building sang ba pension house, hindi ni siya nasakop gid nga inatawag naton bala inang Gonzaga to Quadraged. Okay. Diri lang ni siya parte sa Gonzaga lang diya nga sa likod may iban pa gid nga mga building nga nagatindog action art, no? Oo, pero pwede kadi kasulod ya kay do may ari di sang building nga nubo diri kag di buenas ini nga building nga ini. Wala gid diri nakatabok ang kalayo. Sirbe nga nakapugong diri amo ang ginatawag action art nga firewall sang building mismo sang haba. Okay. Pag ang isa pa gid nga nakabulig man kun wala katabok ining kalayo, bangod nga may mga duha tub tatlo ka distansya, dupa gurong distansya ya sini sa haba building mismo pero ang atop niya sining building nga ginatindugan ko subong ari ko sa ground mga tatlo malang kadangaw distansya gani pero di buenas gid action art nga wala tumabok ang kalayo diri sa atop nga ini. Kaya kung tumabok ini action art, mo pag hindi masalalama sa likod ng porsyon. So, mo ning una man kay na. Kag karabanan siya na action bray ang nakita ko sa likod nga building that daw made of wood mo mga kuan bala mga daan na mga sinang una pa nga mga kahoy bla. Yes, amo ning sa tupad gid ni mga sadalan luksin nga building action art, mga pawn shops dire. Puro ni tanan mga light materials ang second floor. Gani. Diri na. So, di buenas lang nga way sa tuwabok, nakabulig sa ng balkona ang ginatawag nga firewall giman mismo ining semento. Na damol katama action art nga mo nang nabutan diri sa haba pension house action art. So, mo nang nakabulig nga wala gid nakatabok ang kalayo, no? So, amo lang ang sitwasyon sinimateriyon so far ang ginahulat naman lang gid pagpapanaog action art sang ginatawag naton ining alleged nga may nagkalamatay sa babaw. Amo nang ginahulat si Materion, ano? So, may mga empleyado diri sa mga pawn shop si Materion action art nga nagabitbit sa mga maso kag martilyo. Okay. If in case gidman yung kalayo, siguro tumabok. Di preparado na sila nga pang martilyohon nilang ilang sini nga mga bolt diri. Ilang sini nga mga alahas diri para mahingagaw nila abisang luwas ang ilang sini nga mga negosyo action art, no? Okay. So nagbalik ko diri sa may nagbalik ko diri sa may Locsin Gonzaga, Ara ka sa corner. Ari si attorney no? Jan Urula. Si Tiad. Si Tiad galing na gano siya, nagbalik sa kayo sa iya sining salakyan action art. Nagwa siya kadali kag naglantaw sa area kag sulod balik sa iya sining salakyan, no? So nga aton kinay mo sa Materion nagahulat-hulat kita gihapon sang sitwasyon nga may mapapanaog diri nga additional naman nga di patamakambal kon patay gid kun ano nga sitwasyon kay ti ato sa babaw mo, no? Kay naman istorya ako isa ka personnel diri nga may ara sang negro nga napatay action art. Oo. Ay negro sa babaw suno iya sa may istorya nato diri magluwas Australiano. May ara pagit sang isa pagit ka foreign national nga ara sa babaw pero subject to confirm pa in action art, ha? Okay. Kaya mo nang aton sining na istorya sinigid lamang. So nagtulog pero action bray since nga nag-cover kita kay Inaldra na-establish ko na ginahalinan may mga report abi nga nagasinulod diri nga kuno may nagsigabong nga motorsiklo prior pa man nga nagdangop sa building ano man na-establish ina. Ina nga report action art ginaimbestigahan para subong sang otoridad. Okay. Allegedly tatlo ka motor nga naka-standby diri sa idalom sang haba building nga ini. Haba pension house nga naglupok. Paglupok niya nagdakop action art ang kalayo
sa may mga hapos di bidakpon sa kalayo nga mga materials balang makwa ni makunog kayon. Mga kurtina na karon, mga phone na sa mga pulungkuan. Mga billboards di bala nga gagmay di nga made by tarpaulin bala. Nan. So dinakop ini kag sumaka kalit ang kalayo dito sa babaw nga pag-abot mo to sa may second floor. May mga bintana, may ara sang mga kurtina dira nga nakakabit action art. Amo to nga wala na makaway na mahingagaw pa nga mapalong ini sa mga first abing pagpalong sa mga pumluyo o kon mga ari sa sulod abi sang building nga ginagkuha man abi. Okay. Pero maybe siguro sa aton sini pag lantaw-lantaw kung ikaw ara sa sulod sa building, do di ka na gid man magtingwa pa nga palungon ng kalayo kundi tingwaan mo kung paano ka makapalagyo. Maka-survive, correct. Paano ka maka-survive action na art in the first place, hindi ka sunado sining area, mangita ka sang alagyan, no? Why ka sa makita action bride sa front no nga ginatindugan mo sumong may mga fire exit nga pwede maagyan sa mga ila mga kuan abi mga guest dira. Amo na action art ang problema diri kay duway may ara diri sa kilid isa ka fire exit sa action din may ara isa no may ara isa fronting ka sining Hava Pension House sa tuo nga porsyon action art no? Okay. May ari sang fire exit sa likod to may ara man sang fire exit nakitaan man naton dito sa likod mismo no may ara sang fire exit pero kon ari ka sa wala nga porsyon sa ning building kalayong pasang dalagado mo pakadto ka sa tuod Gani kinahanglan inang fire exit dapat ang may ara sang fire exit stairs o kung hagdanan pa idalom. Yes, kada ni floor no may ara sang hagdanan padalom action art mo inabot ka connect na lang para pag kunanugid man dira sa mag-alalaki. If in case, no, correct. Pero ining fire exit nga gina-mention naton so far do wala gid delegate palapitan pa gamay lang be. Plapitan ko be check ko lang kon nagamit ni kunwa ay. Kaya balaan ta man ni kun nagamit kunwa ay mo kay tinam ihulog nila inis dalom di sa may ang fire exit nga ni ihulog nila ni di sa may footwalk action art mo. Inang stay siya ang hagdanan niya. I-check ko diling-lingon ko di gamay lang gid be ko nahulog ini kunway kay kunway ini nahulog meaning wala gini nagamit sa mga biktima nga mga kliyente sa babaw mismo. Duway gid ko kita di action art duway gid hindi to fire exit gani kita ko do kahoy lang to nga nagkwande. Action by daligid lang no kay ara si Action Fred sa langga sa linya. May information guro si Action Fred nga mahatag man karon nga gabalikan ta kada in a short while. Action Fred, good morning. Action Art, na-monitor ko kung naghambal ka kuninali na sunog. Ang report kay na alas 4:30 nagsugod ang sunog. Sino ang nakatok? Sini. Ang security guard gagang patrol sa aton kapulisan. Naglabay sila dila sa tubangan sang pension house, gaso. Ginsulod sang security guard, kumukandado, hindi makasulod, 3 ka motor ang ala sa sulod, nga nagadaba-daba. So ang ginhimo sang security guard, nagkuha siya fire extinguisher, kagin puswita na to, wala madala. Sang fire extinguisher, dumako ang kalayo, amo lang rason kung gaan nagtawag sila sang aton sini nga Bureau of Fire. Dalagalin. Kaya dalagalin pak ang motor 3 kabilog, sa dalom sa diyan namtang ang restaurant, kaya ginapalagiyahan ni Mrs. Anang, nga ang yapob na to, o sa babaw, o po sa yaya, nga siyang tag-iya sang restaurant, dito nila ginpark ang 3 ka motor. Sa sulod? Dito nagalin ang kalayo. Iningagaw, wala may ingagaw, dumakong kalayo, amo ng rason kung nga nagtawag sila Bureau of Fire. Dira nagsugod ang kalayo, Action Art. Sige. At least sa mga nagapamangkot thank you again, Action Fred. Okay. Salamat, Action Fred Saranga. Ang report gali kay na nga dito na kumpisa sa Kalanaan, ti kumo sirado, hindi mo man dali-dali imbuksan to. Dito gid sa 3 ka motorsiklo pero tingina wala tuntang official investigation sa Bureau of Fire Protection. Balikan ta si Action Brian sa linya, Action Brian. Yes, Action Art, may mga fire exit gid man no pero sad to say according sa iban diri nga ining aton sa mga volunteers diri Action Art nga daw ay magamit diri iban gid. So ang ining actually ni man nagkalamatay according kay sa istorya nga taga Amity, ara ni sila sa hallway Action Art. Hallway? So, sa hallway ang duha, ang iba nara sa sulod sang kwarto, meaning, kabalo kaning fire exit nga ini, ara kontani ni sa bintana nga sa kwarto mo. Ato sila sa hallway, meaning wala sila nagamit sang fire exit, dito sa hallway sila nag-inagi nga gusto ko tani magluwas sa ila sa kaugalingon. Wala nga sitwasyon Action Art, no? So, wala ko kita, di nga may nahulog nga hagdanan halin sa pinaka first floor
Down dire sa footwalk nga area nga mga patimaan nga may ara sang Nakaagi. Oo, nakaagi. Abi, no? Oo. Madali gid lang kay may Ari gari so pagkugit mismo. Adri kay na. Sir, good morning Section Radio. Sino kayo sa ngalan to, sir? Si Ronnie. Ano to return? Ano to? Ano sir? Wala na nagsayra mi diri nag-work na mi gud diri. So diri ka mo nakatulog. Ano natabo sir man? Pagmata na mo mga 4 o'clock, medyo asuman yan, ibangon ko kay akong i-check pagpunta kay nagdadan magbupiro. Pag-open ako sa kuwan, pag-open ako sa bintana, aso na mga isanan. Mutong ni gawas is puntahan niya, pag gawas mo sa puntahan, pagka naman kayo nga so, dili na magiging kagawas. Mutong diya sa room 315, amo lang gibuha kang kabilang sa marana, kasi diya minangagi akong mga open. Meaning, kinang naguba inyong hana? Inyong hana? Kinang? Sa diya nga party ko, sa diya nga party, kay diya may minyagi, naman na yung rag. Pagdanan diya nga nipilit sa kuwan ba? Nipilit sa kanang posti, kanang una yung mag-exit ba? So paggawas ninyo, diri na ka mo sa posti ni Agi na? Oo, diyan na. Gindalos-os na lang mo? Nakakasala, kaya naman yung makakulit mo mga inanaw ka, mga views niya ba? So asa diyan mo ka panaog, diri na napita, diri na? Asa, dito dapit yapon sa ilalom diya? Oo, diyan. Kinala naman yung agyan na pataas. Pila mo ka box, sir? Pila mo ka box? Kapan niya sa kwarto. Unsa man trabaho ninyo, sir? Ha? Sa unsa mo? Ay lang, di lang ito sultin ko. Bro, saan mo ahinti mo? Ay, irog-irog ka diri napita ko. Sulti naman ta, ahinti mo? Auditor. Auditor. Okay, sige. So, unsa man sir, upat mo na kaluwas mo tanan? Oo, naluwas na. Puro ko laki. Ayun sa mga gikon, bang kamot. Ay, sa picture, mag-spot na. Ulaw na ito. Ning lakaw, action art na. Nakataga daw, wala ko pamangkot ko taga diin to sila. Pero tingkay na, yung ginimo nila, was na nag-aagi sa sining exit stairs, kundi nagkabit-kabit sila sa poste? Nagwa sila action art Sa kwarto? Sa kwarto nila. Ginbubuka nila dire, nag-agi sila. Kundi ang building, ito may mga aras ang ulo haligi sa gwa action art. Dira sila nagpanguyapot kag magpangita ideya nga makalumpat diri sa dalom. Okay, nakita ko na daw gin-retrofit ni siya nga building nga may mga design na siya nga daw haligi na sa gwa niya. Yes, amo nang huluhaligi nga design niya at magluwas nila may ara pagid sa mga silver action art nga gin-design pagid. Okay. Nga pwede mo ni siya gubukan kag si Pao do makaya mo na action art mo. Oo, damo sila. So dito nakitaan ko dito dito nga duwagin buka nila ini. Dira ni sila nag-inagi kay ina ang upod nila nga babae may ara sang pila sa kamot gamay man lang. Nag-intraman to lumpat madiskilid man di para maluwas sila ila ko galingon action art, no? So isa din sa mga nakitaan sang mga netizens nato, no? Nga istorya naton kun nga wala gid ma-recognize nga madamo sang tawo kag kliyente sining Haba Pension House. Bangod nga kun magtamwa ikaw sa bintana nga ara kasi babaw action art kag mangita katabang hindi ka kitaon. Hindi ka kitaon. Correct. Kaya nga, may mga silver diri nga nakabaral mo nga nagaserbi abi nga design. Design niya. Nga mo ni siya ang nagatabon sa imo tong abisan. Ano mo nga gaway-gaway sang kamot mo nga may flashlight ikaw kuno nga sanag. Hindi ka makita. Hindi ka makitaan action art plus pagin nga nagapuog nang ang aso. Sabi nila kung ano man lang tuya ang nagagaway-gaway sa babaw dira. That's why ina sa rason kun nga kadamo sang nagkalamatay allegedly sa babaw. So ina ang aton alleged pala nga patay but inang information based ina sa aton sa mga rescuers kay mga volunteers nga nakasaka na sa babaw kay na kag nag-check sa area, no? So far kay na anom ang patay. Wala labot sang Australiano nga una tiyangin pagwa sining at sini while ago gid lamang Gindalas Hospital to ya. Gindalas Hospital kag nagakuan pa to do maka-survive base maka-survive man lang action art, no? Kay giningagaw ato siya, no? So suliton pa recap sa aton sini nga mga kauturan nga mga lesioners naton isa ang nakit-an bata, isa ka babaye kag apat ka mga kalalakinhan, ka babaye kag tatlo ka kalalakinhan action art. In short, apat ka lalaki, included na ang minor, kag isa ka babae, anom tanan suno iya sa mga volunteers nga nakasaka dito sa babaw action art. But inang information halin tagid lamang sa second floor and third floor. Okay. Pakita ka balo sa fourth floor kung may mga nagakatulog man to may action art nga nakaluwas ayhan o kung ano nga sitwasyon. Kung na mo na oras ka na Action Bray, kapin pa kung late ka na, late in the morning ka na nakatulog, pwede ka mo okay ng tulog mo, bisan po kawon ka ganin sila tulog kung sang upod mo, hindi ka nagisa kabatyak mo. Amo ginang problema kay nagtulog kami karon mga alas 3. Nan. Mga 1 hour pa lang nagsunog, urago ka ginaksyon art mo. Budlayan ka amo ginang chimpo nga kung
mo okay lang tulog mo kapin pa kon air condition eh. Ando mo amo gina action art. So, nagkakatulog di abi ho, tsakto pa ginang imo kapoy, kiti mga ahinte ini sila. Ahinte. Mga bakit ahinte nagapamaligya kung ano mga products sila. Like for example, na istorya ko ni Kayna ang spare parts action art. Spare parts na ahinte sila kuno nga dire iya nagatulog sa Haba Pension House kay ti malapit sa ila dire nga lugar ining pension house nga ini. Nga pagpanaog nila ang aran ng ila sini nga mga customer mapalapitan nila early in the morning. So, diri sila nagatinulog. That's why nga ang hambal kinito, mga lapit 40, according kay Councilor Cindy Rojas, ang naka-check-in diri. So, ti madamo, gali action art, galing kay diri. Hindi naton makitaan gid ang mga nakaluwas. Abi kay na, kung din sila naka-standby, kay wala man di sa isa ka lugar, abi nga napain nga diri lang kawanay mga survivors. Abi, no? Why ina naton diri makitaan, ang iban goro, tigindala na pa sa hospital, action art hingagaw. Ang iban basi ari malandis kilid naton way lang gid na magpabalo lang kasi bago lang naton to interview ang isa do hindi man siya gani magpa-interview man action art Okay. maintindihan naton ang ilaw sining sitwasyon. Basi kon yang iyatong hindi naman maghalaka worry gid ang pamilya niya, basi napabalo niya naman eh. Yes, action art. No? So sini man tiniyo nagaso naman liwat, no? Nagaso? Nagaso naman liwat action art nagdamo naman ang aso liwat. Nagsugpon-sugpon naman liwat sa host ng aton sini nga mga firemen, no? Kaya posible may piswita naman to sila sa sulod para ti mapalong ining kalayo sa sini nga mga tiniyon. Pagluwas sini action art, unatulat na naton sini mga tiniyon ang pagpanaog na sa ginaligar ng mga nagkalamatay dito sa ibabaw mismo action art. No? Okay. So, isa sa ginalauman nga base na patay gid tag-iya gid sining building kay given nga way sa kagwa anong patimaan naton action art. Bangod sa iya sining nga auto nga ari lang nagapark sa tubang sa iya mismo nga Haba Pension House action art. Hindi nagapabili ng auto niya nga nagaduan sang itom or itom nga may plate number ining strat FAC 1906 action art. No, isa ka Honda Civic I understand. Okay. Latest action boy, no? Latest model, no? Latest model action na art nga sa lakyan ini. Sang tag-iya nga nakapark diri sa atubang mismo sang iya sining Haba Pension House action art, no? Okay. So, amo na ang sitwasyon sa Sinimatenion, ang La Filipina building diri nga may negosyo diri naka-close anay ini siya, no? Ang pila ka linya sang Sineco temporarily off anay most likely diri sa area mismo sang building ini to make sure nga hindi pagid maglalala gid ang sitwasyon kay base magdugang pagid trigger ang kalayo sa action art, no? Okay. So sa idalom sining nasambit iyang nakibot ko sa imo na sa idalom sining Haba Action Art Pension House damo sa mga bloke-bloke diri Kati, why subong ginapatandong, of course, no, normal, no, kay bangon sini natabo nga sunog. So, tanan nga mga empleyado, nila rin sa aton sini nga likod, nagahinulat di, anong sitwasyon, nagatililindog sila dire, pero amo na, again, sa mga gusto magbiyahe, sini nga aga, nga nagasakay abis ang Shopping Libertad, Bata Libertad, Mandalagan Libertad, hindi magyan subong ang Dalan Gonzaga quadra nga portion sa likod kag ang Locsin Street Action Art, ano? Okay. Initanan sirado sa Sinimaterion bangon sa mga nagapalalarking diri nga tuman kadamo nga mga fire trucks gikan diri sa mga volunteers, gikan diri sa bakulod nga BFP, gikan sa syudad sang Talisay, may mga bago na kita nga nakitaan diri. Okay. Kag Porsche kay naman na si Platan man ako diri tanan nag-augment direction art to bulig ko na ang mabulig nila sa ning lugar, no? So, diri naman makita action art ang abilidad sa aton sa mga firefighters ning adlaw kung anong nila sa pagbulig. Anyways, bisan grabe na nga away nila pero may mga kaswalidad nga ara yan ginahulat nga mapapanaog dugi-dugay diri sa Dalom Action Art, no? Maurang sitwasyon sa sining mga tiniyon diri mismo sa Atubang. Sa Haba Pension House nagbunok ang ulan, no, sa Sinimatenion. Nagpahigad kita action art kaya ang ulan nagbunok pero prangkang istorya basang-basa sa ulan na kita, no, pero may isang gwapo sa Sinimatenion di sa katapos ang media labi na gisa taga-action radyo. Galing amo gina, no, sa ngalan sa serbisyo publiko ti White Tamay mo. Yes, action art, no, so ang sitwasyon Sinimatenion again. Si Action Boy, kapila ko makita ba? Naglabay istubangan mo?
Ready siya. Oo. Ginaulat diri action art, ginaplastar na diri ang mga stretchers nila, longboard, ang iban nga mga kagamitan, mga oxygen abi, ano mo ning mga gamit ginabutang diri sa tubang sang pinaka entrance and exit sa sining Hava Pension House. Kinapaabot action art ang pagpanaog sining ginaligar mga nagkalamatay dito mismo sa ibabaw sa building action art, no? O nakapahuway-huway na gamay ang mga firefighters naton, mga bumbero naton sa sining mga tinion kay tiyang kalayo na guluhulpa na gidman pero todo monitor sila sa sitwasyon. May base umibwal balaliwat pero why na siya kaunon direction art ang kalayo. Why na siya kaunon kay ubo sinakaon ang sarangya nga makaon action art. Sa sulod na guro, inang mga mapos kag madali bala masunog, di amo na ang nauna gito kay na. Yes, abo na action art. May nakitaan ko di sa kung di ka magsala, guro mga third floor ini, may mga kortina na wala pa makaon, dali porosyon diyo do, isa, duha, tatlo ka kortina, nagaduag sang pula ini, oh. Duway makaon, ini, duway ni kalambot ang kalayo, diri ba sinaaway ni siya todo sang aton sa ni bumbero na bata siya, be. So, why ini makaon action art? Amo to kaning bali Sergio Marie Vargas kinang question kung bala ang sprinkler sa building nagatrabaho. Mo nang pamangkoto na action art kung gatrabaho, inadako na bulig mo. Uwa, kay tikon gamay pa malang ang kalayo, ya pwede pa na mapalong? Yes, action art. No? Sa muna ang ati dalon gina sa investigation sa aton sining otoridad. Ang ina nga mga bagay, kung baga may mga alarm ina sila diri sa emergency alarm abi, no? Way kita ideya gid sini isa ina sa imbestigahan kag ining building sa pag-intindi naton delikada naman ang edad sa action art mo. Okay. Tanggulang na gid mi ang pinaka-old name siniti Bascon Hotel, no? Diri sa syudad sa Bacolod para sa ihibalo sang tanan. Ang Bascon Hotel isa man ka sikat nga hotel sa una diri sa Bacolod sa Dalan Gonzaga. Okay. Mao nga ginapanagyahan man sang politiko kag businessman. Pero tisubong Hava Pension House na ang ngalan sini action na art, no? Okay. So amo na ang background gamay sining hotel nga ini. Sa sunog nga nagluntad mga alas 4:30 ang tagna sinigid lamang nga aga action art until sini nga oras di padayon pa nga gina-monitor ining building kaysa na pala naton tinaga-aso pa siya gihapon sa sinima tiniyon tipensyon din naton mga kagamitan dira nga yara sa sulod nga wala pagid na ubos-ubos guro kaon sang nabilinda nga mga aso o kon kalayo sa sulod pero kamay pa nga din ni maglapta kag malabo naging man ni maglapta action art. Bangon nga nagtauhay na gidman ang lugar sa sining mga tiniyon. So muna ang sitwasyon diri sa area action na art sa napal ko na ginahulat naton diri on pagpanaog na sining ginaligar nga mga nagkalamatay sa ababaw. Dali gid lang ano. Magwa ko gamay. Kay do may basi may nanaog naman, may ginapanaog na. Dali gid lang why pa, no? Why? May mga meeting, may mga ginapatigayon nga meeting karon ang mga katapos ang aton sining firefighters action art. Okay. Ang mga plan A, plan B siguro ining ginahimo nila kung ano dapat ang paghimuon sa sining mga tinion, ano. Nagainamat-amat naman ka alas o kon himos ang mga host ang aton sining mga fire trucks sining mga tinion action art para maghawan ang lugar, no, para maghawan ang lugar kag mas mahapos sa pagkuha sining nasambit yang actually kon padalman ta action art hindi gid man pa magpadasig sang giho ano kog sina do din man magdali pangaton sining mga rescuers di kay sa pagkuha sang sang bangkay kati bangkay daway gid man ka lagsod na magluwas kay ina sa Australiano to nga nagaginhawa pa siya mo to nga hingagaw kag nagsinala to kay nadala sa hingagaw dala sa hospital. So ining mga kadaver nga ini ako ining bangkay kung makuwagin man tiway ka naman hingagawon pa diri matulong tawhay na gid man nang ning himo ni karon. Ang inspektaron diri tinasulod na sila sa bag action art no? Ahay. Sa amo sa ining aton gina-expectar karon na dugay-dugay action art, no? Okay. Sige, dalagid lang kay ma-try kita diri pa mapamangkot abyo. Ang aton sini nga mga firefighters nagastabak development subong tinapay pamulig-mulig sa ilang sini nga dugang stamina kag energy kay lawig-lawig pa ning trabaho nila siniguro karon dugay-dugay, no. So mo action art ang sitwasyon sini mga tiniyon nagapaabot kita pro while gro standby kay dahil lang kalayo
may kalayo na naman. May kalayo sa building? Oo, nagkalayo. Aram may begin ginabungkal nila sa materiyon. May nabilin pag election art. May mga arabi sa kuwan, may arabi sa mga May mga portion pa meaning nga may harap pa kalayo gyapon. para kalayo din sa action eden man. May kalayo sa may iniblang mga haligi sang kuwan, haligi sa mga division action art kundi 2x2, 2x3. Way pag niya maubos kaon sa kalayo. Okay. Di subong nagkalayo naman siya sa kilid pa rin sa building sa La Filipina action art to. So hingagaw naman sila puswit naman sa Ribaterion kag palong na action art, no? So kwan daw tatlo ka sulong blas ang suga nag-igual ang galit ning kalayo diri sa kilid mismo action art. So napalong man dayon ning kalayo, no? Ang signboard para sang Haba Pension House action art. Okay. Amo na to nga sunog pero wagi siya malambot layang ares kilid ba lang siya mo. Tingala man tablang ang kalayo ara tanan sa iya pero wagi siya malambot way lastro ho. Ang ini nga signboard, no? Basi made of kuan man mo. Iron bla or nano na? Tarpaulin action art. Tarp lang siya. Oo, tarp din siya. Way lagi sa guro maingagaw, malapot, abi na ingagaw, piswit, abi ka tubig. Muna, no? So, padayon pa, gina-check sa Ribaterion. Ang pinaka-rooftop gani isang building nga ini, buslot na sa ibabaw action art. Buslot na, ang mga kristal nagkalahulog. That's why nga avoid ang pagdulong or paglalabay sang bisan gani mga firemen aton sa idalom sang building kay may ara sa nagakalahulog nga mga buka nga Action by nalanggit gino nagkuha ng imo signal. Sige. Go ahead. Yes, na mga nagkalahulog nga buka nga mga botilya ali sa bintana action art na. Dali lang gid no action by na i-establish ta na ang mayo mo nga signal kay do nagulpiada lang do nagsulod ka sa kuan sa building, no? Action by? Okay naman, sige be. na tuluan sang ulan nga kon ng pangalan. Ate, sige, i-standby lang aray kay basi karon makakuan pa na. Ma-discuss siya. Ipapuhaya na kadali reserve battery, no? In kaso giman pagwa na sa mga cadaver kon may ara gid man pero laban gito kay bisan kay ina ang aton sininga City Disaster Risk Reduction Management Office ng Gambal nga may ara gid sa napatay. All units dira sa area kindly standby. Ma-post lang ko for some commercial break. Kindly indicate na lang kung may ara sang mga update sa inyo area. Action Radio. One day, isang araw. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon aksyon radyo. Magkulon kag negro sa
kalapian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatiyan namon. Tay inuwebe na. Aksyon Hotline. Kabahin ini sa aton pagpangaragad sa Aksyon Hotline sa gyapon special coverage kita sa ding nagluntad nga sunog diri sa Haba Pension House. I-check naton liwat ang mga patrol unit reporters naton nga ara dira sa lugar. Aksyon Radio. Si Aksyon Rex Cantong, Aksyon Eric Magbano, Aksyon Alvin Graba, Aksyon Eden Abosog, Aksyon Brian Moden. I-check ta anybody nga ara dira sa lugar, kumusta? Nga mga kwan, nga mga bangkay kon batuod giman nga ginhambal kaina nga mayara sa mga bangkay kon mga individual nga natrap dira sa sulod mismo sang pension house. Aksyon Radio. I-check nato na kay nagtupa naman purti kadamol sang ulan ho. May advisory actually nga ginapagwa ang PDMP diri sa Negros Occidental. I-check lang naton kay ang satellite image nagapakita sang tuman kabaskog nga ulan
nga ginapaabot naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Makita mo kung i-zoom in mo tuod perti kadamolo. Sang nagapakita nga ulan no nga posible ay amuning mabatyagan naton subong mga ka-aksyon. Radyo. I-check ta karon kay si Action Alvin Graba kay ginaistorya yan natutani ang isa sa kwan. Ang isa sang mga kabulig, no? Sang pamilya Hava, ti silingyaway kuno kagwa si Bosye, kagang apo. Action Brian Moden, araw sa aton sininga linya, Action Brian. Sige, katuan ko si Action Eden, ari sa special communication Action Eden. Action art no arita sa gyapon sa tubang sang Hava Pension House diri sa Dalan Gonzaga kundi na action art nagawat-amat naman panghimos sang host ni ang aton nga mga katapos sang aton nga fire action art. Although nga may nag-aso pa pero wala pa man kita nakapamangkot gid sang update kung kumbaga na fire out na gid kumbaga action art si Sir Brian no lagi action art akay si Sir Plotania nagay na nanon pa sa iban nga katapo sang DSP action art kay pamangkot Si Councilor Cindy Roas suway na da sa lugar. wala tad di siya nakita action art no kay actually damo di mga tao ga pinunsok diri sa kilid sa tupang. Bangod nga nagdamol sa liwat ang ulan. Pero gusto sa nimo bala action art no kung ma-declare na bala sa aton DSP na fire out na gid kay although nga nagapanghimos na sila mga host ang iban. Pero ang iban ato pa to ginabutong pasulod action art pero tikita hindi man takambal. Pero sa ang sitwasyon diri sa gihapon sa action art itong na gini kaayo ang building. Ang mga steel bars niyang iba nagkaladagdag na ginapapahigad kami gani kagina. Bawag man nga for safety man, diba? Sinali lang magkaladagdag, mga katapos ang media, mahulugan man. Pero action art, padayon sa gihapon, nag-aaso ang building. Pero sa aton nga nahamtangan, wala naman kita sa may nakita nga kalayo. Okay. Action art, halin kaina, nagapatigad sila sa mapping operation, pero tubtob sa subo nga mga inoras, action art, wala pa sang, kumbaga, may ginpagwaabi nga mga bangkay for us to confirm gid although nga reliable man to kay inang source nato action art from Amity nga initially may anong kapatay action art pero wala pa sa subong na pagwa ang ila sini nga mga lawas action art amo na to kay inang Australiano. Okay. Gindala man to siya sa hospital kag dapatan dayon sa nagakaigo nga pagbulong para ma-rescue gilayan action art pero sa subong istoryahan ay pading mga BSP naton. Okay. Posible action art para paano nila ma-penetrate kitang sa sulod kay although wala nakalayo action art pero ang aso bala kagbaho tawo malang tamo ang although nga kompleto ang equipment sang aton nga BSP pero pangita man sila sang way action art kung paano nila i-penetrate action art pero nakita ta ready ng mga kumbaga black bag na bala action art para sa inkaso sa pagkuha sang casualties ang structure. Actually, tawag siya ng cadaver bag, no? Yes, yung Department of Health. Yes, correct, action art. Kaya rin na may mga iban niya nga katapos ang DSP na halin sa sulod, naga-flashlight, si tao ng flashlight nila, action art, halin din sa sulod. Posible sila niya ang nag-identify nga kung diin dapit bala ang kuluhaon nga mga bangkay action art basta ready na din ang cadaver bag ni action art. Okay. Sa aton nga So meaning may nakita ka na gid nga cadaver bag dira subong. Yes, inugsulod pa lang actually action art. Oo. Pero wala pa yasang halin gid sa sulod bala. Posible ang initially to action art ang nabaton ta. 5 ini kapatay sa second floor kag may isa sa third floor. To recap lang para sa aton mga late tuners, 4 ini ka lalaki included ng isa ka minor de edad, kag 2 ka mga lalaki action art. As to the identity, syempre hindi pa kita kapalayag action art kay sako pa man ang aton nga mga katapos ang aton nga fire pagali action art sa piyak man nga sa piyak nga road si Councilor Cindy Rojas. Ang nag-assist man actually nag-istorya siya now kay Sir Buboy Plotenia man nga nag-assist kag nag-explain man action art sa posible
nga di base di ba mangkot man ang vice mayor kag alcalde action art suno sa iya kainab constant communication man sila sa mga tagas mga opisyal sa syudad sa Bacolod. Pero sa subong action art na daw kumbaga pagkatapos ang BFP naga-formation in front ng entrance sa siling Hava Pension House para action art siguro ng amat-amat na sila sulod halo sila tanan para man makuha ining mga bangkay kay pila na ka oras na nakaligad action art almost 1 hour naman na na-identify ang sketchy report sini nga may anom ka mga napatay pero we understand may kabudlayan man sa ilang part action art kay ang mga debris bala Amo lang delikado ko ng debris mahulugan ka. Yes, correct action art kay Pero dira sa sagwa action hindi mo makita kami mga debris na nga nagakahulog. Chef lang kay action bray no. Action art ang makita ta samtang naga-splash sila sang tubig. Ang chef ano man di sa tao, nagakahulog man di sa tao nga ari sagwa. Sa subong action art, initially nakita ta man sa video kaina nga ginpadala ni Action Brian Morden. Ato wala kong kagsambal man ni Sir Fred kung diin balay allegedly nag-start ang kalayo ining sa motorsiklo. Ti ari di sila subong action art. Naga-usisa corner every detail nga pwede nila makuha action art ti ari ginausisa nila actually isulod pa gani sa yellow line ni ang action art no sa lakyan sang tag-iya ari lang di gyapon nahamtang sagwa gid mismo sang entrance sang sininga Hava nga pension house sa subong action art ang dalan Locsin Gonzaga as in totally closed gid kag hindi gid maagyan ang iban nga mga establishmento diri nga wala na apektuhan ang ilang nga mga empleyado naglinakat na lang gani pasulod diri kag kadamo gid sang tawo action art that's why nga may mga kapulisan man ta diri para man sa crowd control kag kay na action art no may na istorya man si action Bray nga nga kumbaga survivor man bala action art una gid mga nakagwa sa building atong mga Bisaya bala action art nga mga ahente kumbaga makita o man di kumbaga inagyan nila sang suno siya to bala kagina ginkat-kat nag climb sila action art o nagpanaog bala gamit ang connect na bala action art nga hagdanan para lang ma-save man ang ilang kaugalingon ti ang kay action art ang Australiano naman to yan kung balikan naton ginapangita to siya ni isang iyang live-in bala. Di kaya na gin-confirm man to sang live-in na amugid to ang live-in partner niya nga Australiano na gindalaman sa hospital. Sa subang action art, medyo normal naman di ang sitwasyon. Grabe lang ang pagbunok sang ulan. Aray lang di sa gihapon ang ato yung mga volunteers kag BFP action art. Si Sir Buboy, kundi kayo na nagaplano, nag-ilisto siya, no, nagsuksok siya sang iya sininga suit, no, nga magsulod to sa may area gid. Why pa siya kagwa gyapon kung dito na ni siya nagalin? Actually, action art, wala ta siya nakita. Yung kaina nga nagsulod, no? Ara lang siya nag-supervise. Ara lang siya sagwa, supervise man siya mga tao. Action art, ang mga yun pang sulod kaina nga mga host, ginabutong na, as of the moment, ginabutong na pagwa, kay di basi clear naman gito sa sulod. Okay. Ang ginahulat-hulat na lang sang tanan action art ang pag-recover man sa mga bangkay sang alleged nga mga napatay bangod sa sininga sunog pero initially kay na action art nagambal to nga pagkita nila sa mga bangkay hindi man niya sunog or burned kumbaga action art. Possibly suffocation o na-suffocate ini sila? Correct action art kay sa na-interview taman kay ina nga pinakauli nga survivor nga nakita ta kagin sundan ta. Grabe ka ang asobal action art itong na kayo and fortunately lang action art no do ara man bala nga nakapaminsar man siya nga i-grab niya iya cellphone kag himuon to as medium nga maka-contact di siya sagwa kay ina siya to kun action art mo ang nagapasigas ang flashlight diri sagwa nga bahin para makita sang aton nga mga BFP kag mga volunteers kag rescuers nga may ara nga ma-indicate nga may tawo dito sa sulod. Ang iya malang to kapilasan action art may pilas to siya sa nawala nga siko kag nawala sining natiel pero na-interview to siya kay ina do okay naman ang iya pang ginhawa si most probably nakapanabon pa siya sang iya sining nga ilong. Kag siya man to nagambal kay ina action art na pagpanaog niya sa second floor may isa na siya kabangkay sang isa ka lalaki nga nakita nga nagahapaon na pero sa iya ang ara bala action art ang
feeling sang natabo to action art nakabugtaw siya bangod sa aso. Nabatian niya may mga nagasinggit sunog, may mga nagapangayo pasang bulig, but helpless man siya kayang iya kagalingon ginunaw niya man action art. That's why nga after pila ka oras alas 4 nag-start ining sunog. Pero nakagwa siya action art mga alas 6:30 na action art. Grabe, buta malo dito lang siya tiner mismo sa lugar niya before pa man nakagwa siya. Grabe man guro kung paano ito nakasurvive ang madamol nga aso eh. Yes, action art kay suno siya zero vision na gid. Ang flashlight na lang gid sang iya gikan sa iya nga cellphone. Ang nagbulig sa iya para at least makakita sa action art ng ginaagyan niya. Dahil ang action art nagpangabay lang si Sir Plataniano nga may istorya siya na action art sa iya man nga mga tinawo para man nga nagagwa sulod sila action art. Ato kay na ang nakita niyong panalagsa nga pagtalbos ang kalayo. Why na to, subong? So far, action art, fortunately, wala na. Nga gulpi, wala ga igual action art, pero wala na. Wala na. Aso na lang gid action art ang ari. Diri ka wala naman sila gani. Nagahaboy naman sang tubig. Puro na lang gid aso action art Okay. Pag ang aton, di ang iban, di nga basta action art na ang area subong sang Hava ni nga pension house kag diri man sa atubang gin palibutan na ni sang yellow line action art kay para hindi man nga maka gwa sulod gid bala mga particular man nga tawo kag miskan nga ni mga katapos ang media for safety lang nagapangabay man sila nga hindi lang magpalapit gid kay kumbaga action art daan nga building ang mga material sini budlay na kay kung magkaladagdag base posible nga makahalit man sa iban di karon nga tawo. So kung action art wala namang kita kami nakita diri nga iban pa nga mga survivors kay na rescue kay ang iban to kay nagindala sa ospital, ang iban to gani nagbinalik lang di kay ina kay tan-aw nila kun base may mga masave pa sila nga kagamitan kay hindi man lang to sila mo. They're not from Bacolod. But syempre action art, we understand nga tika dako dadaan sang sunog. Hindi pa pwede sa gihapon maka-penetrate kaya ang aton gani nga mga BFP action art. No, tubtob diri lang sila sa gihapon sa entrance. Sa entrance? Oo, diri lang sila gihapon. Ang isa pa action Eden, kundi namuno kay inasang utod nga may mga nagarenta sa ila nga monthly ang ila sini nga transaksyon. No, meaning kada bulan iyang bayranay nila so botamalon ang isa ka room sobra isa ang ang occupancy na. Action Eden. Balikan ta siya na utod signal niya ni Action Eden Abuso. May gina-follow up ang patrol subong isa pagkabalita na ano iniman. Way labot nga hulat kita sang latest nga update na sa may area sang Hava Pension House. Kinahulat ba lang pagpagwa na sang mga bangkay sa ginaled sa nagkalamatay. Kay actually may mga cadaver bag na nga makita. Ti why man na i-purpose ang cadaver bag nga dalon mo na kung why siya napatay. Areo, ibalikan ta sa Action Eden na boss. Action Eden. Action art no padayon lang di sa gyapon na ang aton nga pagbantay diri man especially ang pag-recover sa mga bangkay nga ara dito sa sulod nadula naman liwat si Sir Platenia kay pamangkoton tagid sa tani action art nga gusto tagid bala kay damo nagapamangkot mo kung kumbaga confirm nga fire out na gid action art kay wala naman kita nakita di na nagaibwal nga kalayo puro na lang yun puti nga aso action art kag so far sa initial to nga sketchy report kay ina wala naman action art nadugangan ang information nga may nagdugang pa action art sa nakita or na-identify nila nga mga napatay action art sa subong ari lang ni gyapon padahil lang pag kumbaga action art ginaisa-isagid bala ang mga kagamitan nga ari diri sa dalom para basi kay kagina action art pag tagani may gabaga pa mo kita mo ng uling bala action art nga may bilin pa nga baga may amo pa nakaina. That's why pagpatay gani todo ga shower pa ang
ang kumbaga gagmay ng mga kalayo pero na tapna naman sa aton nga mga BSP sa karon wala naman action art and hopefully hindi na magbasi kain action art mo napatay ng kalayo tapos hulpi naman spiyak magpanapa may nag-ibwal naman sa subong wala naman action art and hopefully nga ma-recover naman to mga bodies kag ma-identify naman to sa mga pamilya bangod nga may iban di action art nga nagahulat-hulat man kagati ang iban sa mga ano bala action art mga firefighters dire na Okay. kita man nga grabe man ang ilang nga ginhimo action art no nga effort kapag bulig di bala action art kay syempre kabuhi niya sang tawong paghahambalan sila. Pero actually din ang nagasaka sa babaw to nga mga taga Bureau of Fire Protection, ang mga first responder, ang mga rescue operatives nila nagasuksok pagyapon sang breathing apparatus para hindi sila masuffocate or para makapenetrate sila. Yes, correct. Action art kompleto sa gyapon no. Ang ilang nga mga equipment kag aparatos man kay para hindi Manila ya pag sacrifice man ang ilang own kabuhi ng action art no. Kay okay medyo na-neutralize naman din no ang aton ang sitwasyon diri action art sa guwa sang habang pension. Ang action art no may mga baga foreigners diri nga mga nagkadto nga nag-istorya sa ibang nga katabo sang dala action art. Kasi naton basi naglakat sila action art nagpalapit sila kadali mo sa mga sa volunteers sa action art. Kag basi posible may di sila may kilala di sila action art o kon lapit ang sa dalom di action art mo may mga motor parts pag kumbaga bala ka ginsulod man sa aton nga BSP kag ginsulod nila kaina para man nga mapalong man yung mga kalayo action art nga naglakon man sa diri sa dalom kay mas delikado pag action art no kung na nalakdan gid bala sa dalom kay mga motor parts pag action art more on mga wires kag iban di nga basi posible pa din makatuga di karon sang mga unnecessary nga paglupok bala action art nagdugang naman di puwersa ang aton mga kapulisan para ma-control lang ang aton ng mga pumuluyo action art nga nagagwa sulod sa among nga area. So for action art tawon ta basi may mga updates man sila nanday Sir Alvin action art nanday Sir Rex ari lang sa gyapon sa palibot sang area. Okay. Kaya ko ari lang din sa gyapon sa may entrance kid sang Hava Pension House para man gilayon kita maka-update dira sa new center kon may ara na sang mga development. Salamat Action din. Action Radio. Katuan tabi si Action Alvin or si Action Eric sa ila area kung kumusta basi may mga latest update no importanteng tani safe lang ang mayoriya sang mga kuandra mga customer no sang Hava Pension House. Let's have Action Alvin graba Action Alvin. Still waiting no ang pila naton nga mga kauturan diri sa pagpanaog man sa pila ka mga dahil lang kay nagamotor boating ang imo signal establish anay Action Alvin. Okay naman no ginahulat na lamang sa pila ka mga volunteer guys ang pagpanaog nga pila ka mga ginaligar bangkay apektado sa sining sunog natabo diri sa area sa pension house no and Action Alvin dali lang kay nagakuan ga motor boating kakadulang imo signal ga kuan siya ga pigaw. Subong ara na kindly maintain sa position Action Alvin. Okay naggagawa kita no but anyway action na at subong si Chief Inspector Publio Buboy Pretinya upod man ang mga pila ka mga miyembro sa Bureau of Fire Protection ang still nagapabili no ara sa sulod mismo sa Hava Pension House sa pag usisa man sa pila ka mga nagkalabiktima and dala na diri action na art kay gapatigayon man sa mapping man operation mga miyembro sa Bureau of Fire pero ang iban diri nga mga volunteer fire brigade ang ari diri nga pro paway jutay sa sinion kag hold waiting you know action na art pero kag ina action art may mga na interview man kita pila ka mga nagkala ato bala Action Alvin ang naistorya mo kay ina to
hindi bala kundi bata man to siya sang timbang dira o kon kabulig sang pamilya haba. Oo. Namuno niya kon ang iya iloy at ara man sa lugar daw kon wala. Namuno niya sa kay ugaling kay naglakad ang iya sininga Iloy. Only ang nabilin atong gin-interview sa Kagina. Atong nakitaan pa man na siya. Actually, isa na siya Kagina Action Art nga luwas sa sunog paagi man sa halin sila sa may stop action na art. Nakitaan natin sila Kagina kung sa aton siya Kagina nga gikan sa rooftop palo sila ang naluwas halin sa rooftop kay mayo lang action art ara ang boom truck pala sang amity dala man sining ladder and diri kay walo sila tanan ang naluwas diri ang isa ang naluwas diri plus ang magluwas diri even during sang sunog man Kagina may pila man ka mga kautura naton nagapangayo gidya sang bulig second floor sa third floor pagi man sa pag-identify through flashlight and ano man diri ang napuligan man nga napagwa halin diri sa may third floor ayon gamit man ang mga ladder nga ginausar man sa mga katapos ang bombero kag diri na naluwas sa una pito action na art ang naluwas kag nadugangan pagit no kag dito na sa likod ayon around the rooftop nga halin ang sa area sa rooftop nagpanaog sa atop mismo sa La Purisima no Purisima hindi ko magsala no ining La Purisima building okay. Diri na action na art nakapanaog ni gayon ining walo ka mga persona and she have made mention nga sining Iloy nagapanglabada sa sining hotel na isa diri siya gin pamangkot bala kamusta ano ang pastada sa nga sining amo nga si Mr. Haba kag ang sining bata nga ara subong which is waiting sa kay ari man diri si Mrs. nang Kagina isa diri sa nagalaom nga makit-an man ang sining mga ang sining himata nga ari man diri sa gina-check sa karon no ang kun anong pinaka-latest sa status as to sa initial information ara sa may second floor malapit sa may main entrance gin-check man Kagina ni Mrs. nang gin-pa-check naman ang tanan ang pila ka mga hospitals pero sa to say negative ang kunti napahamtang o kunti ginbuta gindala ang iban nga mga nagkala biktima so ang sitwasyon diri action na sa piyak siningan nga maulanon sa panahon still waiting no ang pila naton nga mga kauturan ni iban nga mga kapulisan nga nagapatagayon man sa of course kinabarikadahan man o rather bantayan man ang iban diri kay kundi kon madamo nga tao diri man nagasulod ang iban nga malain nga ginhawa o may plano nga may din ari diri even ang mga police trainees sa sininga tinyon actually mga kwan ginaya mga malain ginga mga individual di lang kay ginhawa na kay kung ginawa hindi niya kapamulot na kung ano makuha niya mo ang looting nga mo na ginadepensahan ko nila amo ni sa action na bisan galit ang Inspector Bauron ang ari man diri kay na ginamaniar yung nagamaniar man sa pila ka mga kapulisan ang sitwasyon subong action na art again sa aton sining mga kauturan ang dalan sa Gonzaga hindi nim siya maagyan no halin sa Lacson Gonzaga hindi ni siya maagyan sa sininga tinion even ang dalan sa Locsin kay diri ari pagyapon ang mga bombero o kon mga fire trucks naton na nagikan man sa ibang lugar ang kalabanan diri makitan sa karon not just Bureau of Fire Protection alone only ang amity kaga chamber action art kagina ari man diri ang pila ka mga bombero nagikan man sa Murcia kaga subong man sa syudad sa Talisay now ang sitwasyon again ang dalan ang only malabyan sa karon kung halin ikaw sa area sa southern part sa Metro Bacolod passing through sa area sa Luzuriaga walang na siya action na art sige Action Alvin, kindly reserve sang battery kay parang at least dugay-dugay. No? Kuning kaso, ginaman mga pagwa na inang mga bangkay. Ako I presume nga may aragid no? Sang mga napatay sulod, bangod man sini mga cadaver bag nga ara naging plastar dira sa guwa sang building.
Sige, salamat Action Alvin. Balikan ta ka in a short while dira sa imo sining area. Alas 9:05 na Action Radio Philippines Standard Time. Si Action Eric Magbanwa. Ara sa aton nga linya, Action Eric. Action art in addition munang magin patuko na diri nga 10th action art no ang Bureau of Fire Protection 10 ini sa sinima tilon gina install diri and sa siling na ni Action Alvin Graba ang body bag nga may tatak nga isang DOH nakapastar diri sa idalom sang PCO Action Art no. Actually, ari sa tubangan sang investigate sang PDO ang ining mga body bag action art no 2, 4, 6, 8, 8 action art no body bag ang ina-plaster diri subong action art no. Subot na malon 8 ka mga body bag o cadaver bag nga arada. Iya sa surat. Pero hindi kita makasiling nga 8 batay Okay. Ang na-plaster diya nga body bag 8 kabilog action art no. Kahiliran diri subong sa simentado nga salog sa tubangan sang PDO no. Pagkatapos may install diri nga dako nga tent no ang Bureau of Fire Protection action art nga possibility siguro diri anay mga gaserbing ipunto ang mga patay nga makuha dito sa babaw amo galing ang pag-amat-amat nila sulod sang mga bangkay sa cadaver bag o body bag action no? Kaya hindi mo man direkta magulo ka masulod sa body bag mo kung halin sa babaw kaya i-plastar pa na mayo para nga pagsulod mahapos action art no? Ang ato din kapulisan led by SPO4 or SPO3 Agustus Jim Binasco ang investigador sang police station number 1 no? Dahil na kay kwanta statement si Sir Boboy Plotenya nakadala ng danay no it means to say naga-istorya na diri ang investigador sang Bureau of Fire Protection no si Sir Boboy Plotenya man si Ma'am Candido action art no ang atong sining provincial fire marshal no si Ma'am Candido may mga instructions siguro no sa kay Sir Boboy Plotenya action art no upon man diri sa mga ang mga rescue groups ang chamber at basi ko nag-break na sa akon na hindi ko kakuha na hindi ko nakabatisipo ka medyo may difficulty sa akong diri nga monitoring no set action art no so sumong ginalagwa naton nga naga-istoryahan ay si Sir Boboy Plotenya kag ang ato sining I think provincial farmers no si Ma'am Candido magina patigayon liko namin no si monitor 6, 7, 8 8 ka body bags ang ginapreparar sa atong siningang mga nakapos ay mo oxygen yan okay action art no so ibalon tayo ka kay Sir Boboy kung ano gituras ni papanaog ang mga casualty sa sining sunog action art ginaragwa naton no sado kadulong sang area subong no Dira sa area ni Action Eric sige pa to pa ang ulan ay sige pa nagsulay ko ni action art so oh yes in the name of the public service ako kita action art kasi halos ang media diri sa aton do mo may ginabantayan sang halos gid tanan action art no para nga ma-count aton kung pila gid ang casualty sa sining insidente nga sunog nga natabo siguro hulat lang advice si Sir Boboy sa mga kauturan naton nga sa mga rescue naton nga dito sa babaw no nga ipapanaog na no kung may go signal na siguro tiyan mo na din ang mapapanaog sa mga bangkay no na nasa puwan dito sa babaw right after sang sining sunog no so ginapili nila diri kun din pwede maagyan nga hapos pala ang papanaog sa mga nagahilira dito nga bangkay sa ibabaw nga porsyon action art no
Okay. At ito itang makuha. Kaya may mga instruction na na-receive nga nabaton subong si Sir Boboy Protenya. Posible sa pinakamataas pagiging opisyal sa Bureau of Fire Protection, no? Ibaloon tani kung ano ang plastada sini. Action act. Sir, anong plastada, sir? Okay, dari kita na, no? Si Sir Boboy Protenya. Mga instruction direction at Okay. Sir, paraot. Sunod na paraot, ano, parang gilugay. But, wait lang ta, ano kaya nga, patasisan sa kasuko, nga ano to kay Timiara, ginman to batalikis, sunod nga nakita natin dito. So, para mabanato, hindi pag ginman tanan, no, may initial itong anong nakita to. Duwa ka, babae, female, kag apat ka male. May ragamadam. Nagpaano kami sa suko, na-request pa kami to. Na wag nga parang before na to ni-pull out ang ang mga ato dito nga victims. Hindi na to mano basta bata, to probably minor to siya sa isa ka room. Hindi pa nato mano nagdi subong ta lang na declare fire out. 437 kaginam. So di subong so 9:15. Hindi man sa report lang papanaos para bangka dito sa hindi actually sila yung pagkasunog, hindi sila sunog yung ano sa Klayo. But more on suffocation ang nakita natin. Okay. So ang ibang probably inulbaan, nag-cramming sila. Actually pilis nakagawa sa bintana kay open ang mga windows dire. Why sila ka nag-kunulbaan ko nag-cramming sila. Sir, may matugangan pa na sa ano? So paano natin anom lang to. Inano pa natin, pero doon nakaya naman ito. Mixed sila, pero ginatanaw natin to kung ano, kaya ang mostly sa patayara sa kwarto, kaya sa hallway, duwa. Hindi pa natin ano nga isa to, no, kaya wait natin man pang-identity nila, kung sino itong nagkala, no, so far, hindi pa natin mambal kung may foreigner, no, kaya subong ano natin sa hindi natin after na sila ang ato nga maklear ta ang mga witnesses tanan nga doon kung sino mga victim diri kag those who are hospitalized kung yara din man pwede ka ginamiyara na transport isa to tong foreigner that's why ginawala talang karon nga mag-report pull out ang atong mga victim sa sulod mortalities naton kay para mano sa suko report pull out subang di pa nato na ng standby ta sa when comes sa cost kag pending ka lang. Hindi pa rin to naton, Miyara, kita nga mga ina-verify sa investigador naton, kung bala atong gipag-transport din na kung nila sitwasyon. Pasupar kang do apat ang gindala or mga minor, malang to siya, pero tingnan na siya. Ang injuries probably may araguro, pero tingnan minor man. Pero po rin pa naman, kung may gindala to, pinaton kung bala kumusta ang status, huwag pa sa investigador naman. Parintagi man siya ang nag-umpay sa pabaw, parintagi man. Hindi na tumambang 40 kay tinginapangidagan ni namon dira ang kagina ang tawag ni ang front desk or ang sinong tao sa rin namon wala kay tiyang the purpose first place na unahon takita ang ang ilang lagbo kung sino naka-check in. So hindi nato malocate kag wala isang tao nga pili man namon. Susunod yung isa-isa na lang ang kwarto, in-search natin, floor by floor, and then we find out na ano. Sa isa, may according lang sa mga nakakita, dahil sa ground floor, kung hindi pa natin, di man kaya that's an obligation lang ka nakalabay o nakakita. Probably do, nakamang ginado, 4 or 5, basta kadulong sa ano eh. So, mano natin nga, hindi nga portion ng sa Java Pension. Andre, actually ginless naman ako ni Christopher Java, haba, ang tagiya daw Gonzaga. So hindi pa natin manugit kung ano gid ang dokumenta na lang tanawon kung sino gid kaga panagiya sa sininga building kag bala ilang arrangement or silahan matuod. So dala ta naman ang tanan kaga pansabisyon sa ilang mga documents.
According sa super, kapalis kay apa mo. Super po, hindi sa pamaambal malang na. Pero gyapon sa isabit nila ka nga document ngay pangayonas ang sila. Amo nang may panato mo bala, kay kanina pa mamangkot. Kung sino na kay pull out kanina, Pwede nakabalo kung sino na salakyan. Sir, makonfirm mo nga patay na search na tanan? Na-search na namo, no? Ditong area. So, para nakita natin dito, Sino ka building na search na? ang dalang nga portion sa apa. Kaya diway na among malang na yan gina-stayan sa nga yung ano dito. So, para... Lain-lain, no? Miyara, ang iba nga sa hallway. Miyara sa babaw. Ano sila? Lapta-lapta. Basta may mula na siya, lang aton nga, no? Sige, si Major Boboy Plutania. ang ato sila City Fire Marshal sang Bacolod Action So meaning anom pagilang action Eric no ang bangkay nga nakita sa isip dili sa pareho sa babaw to anom pa lang no. Okay. Tapos dili pa magkon sa siyempre may duga pa rin niya subong sige pa tong search namon sa babaw no. Although kami na recover na kami nga mga bangkay iba na sa kwarto iba na sa hallway kag hindi niya siling action art kana sunog kundi most likely ang nagaramatan na suffocate action art no sang asobra. Probable ato na karon kay amo tong ang ambal ni Sir Boboy Plutania na ginapaabot ang soko before ipapanaog ang bangkay siguro tikuan para sa mga documentation sa soko picture action art para nga ma-document ini amo ugaling ang pagpapanaog sang reported anom ka mga bangkay dito mismo nakitaan sa babaw sang nasulugan action na art no. So ang mga body bag diri cadaver bag ready na di action art no. Gitugangan isa pa diri ka tent no. Ang ining atubangan sang video for the meantime kay diri kin pastor mayo mo action art no. Ang Action Eric. Yes, art. May soko team na nga rada. Ay pa ginapaabot pa. Ginapaabot pa. Ginapaabot pagtuli ang soko team nga mo ni ang mga-process ang bangkay and after that after nga ma-process ang soko ang bangkay picture etc. kitang nanon amo gali nila ang pagpapanaog no sang bangkay sila na mismo ya ibutang sa tubangan gid sang video action art no. Dira posible sa tent nga ginbatukod nila. Yes, duay ni ka tent nga ibutang nila, 8 ka body bag ang naplastar diri. Mismo gid sa tubangan ay nanto. Mismo sa tubangan sang sang video office. Bangko action art no. Si Councilor Cindy Ruas ti ari gyapon diri si gyapon ang diri nga kwan pagkuha sa information kay from time to time nag-coordinate nagatawag man sa iya si Mayor Bing as to sa update no. So masubo ini nga tinagilapit pang Pasko amo ni natabo trahedya samahin sang sining sunog na nagruntad action art no. So ang ining salakyan kay nagagilmuno plato ni Sir Boboy. Nakamuno to kay si Councilor Cindy Ruas nga iya ni kwan mo ni Mr. Haba. Salakyan nga Honda Civic action art no. Nga arin diri gyapon niya sa site sa diin natabo ang ining sunog action art no. Subong ang tao ay gyapon diri minyara amo ni gatupang ulang gyapon action art pero sa gihapon naganganangan sila kay gusto man nila makita ma-witness kung pila gid ang casualty sa sining sunog no. Ang tanan nga mga ambulance rescue group all standby diri action art diri sa may dalan sa Roxin pastar ini isa-isa diri ang mga ambulance kag rescue nga mga ambulance action art kag subong man ang mga personnel amo ni ang magaman karon sa pag-amat-amat sulod sa mga bangkay na magkuha dito sa babaw action art. Ang atong kapolisa station number 1 ang SWAT team sa Bacolod PNP as is gyapon diri ang tanan nga mga wala labot diri sa area mga civilian ginasaway gidanay nga hindi magsulod sa area specialmente sa sining ginapaamdangan sang 8 ka mga body bag action art kamo ini ang nasudlan sang sining bangkay nga makuha dito dugay-dugay sa babaw. So ginapaabot nato ng soko
Kapag amo sa suko, after nga mga process sini, amo ugaling ang mapakanaog sang sining mga patay action art, no? Aha. So, for the meantime, balik na kita dira, tugay-tugay, basi-check mo dira nga, iba nga mga patrolyo reporters, nag-standby, upo diri sa kay Action Edin, amo sa pagpayo, Action Art. Salamat, Aksyon Eric Magbanwa, direkta dira gyapon sa lugar sa di nagluntad ang sunog. Alas 9:20 na, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Ma-post lang ta for some commercial break. Kindly indicate mga team reporters naton nga rada, ang team unit naton nga rada, please. Kindly advise lang diri sa studio kung may ara mga update. Mag-standby kita, balik kita pagkaligad di lamang sini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Alas 9:31 na Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik diri sa aton special coverage sa sining sunog nga nagluntad dira sa Hava Pension House. Sinigid lang nga aga. Nag-umpisa 4:30. Almost mga kwanaw nagapasulod na kita sa 5 ka oras. Kainagin declare na nga fire out pero subong ang ginahulat ang pag-abot sang Suco team. Ang scene of the crime operatives nga magakandak sa ilaman investigation kay may konfirmado mga bangkay nga nakitaan kayara sa sulod no sang Hava Pension House. Subo-subo man nga Christmas no para sa pamilya sang mga nabiktima, mga nagkaramatay. Kalabanan diri sila tingin na expect posible nagakatulog, nagapahuway tikon alas 4:30 sang kaagahon amo ginang nami kag mahamuok nga tulog mo. Action Hotline. May ginpamtang ng tent dira sa lugar. Ang tuyo nga ti may ara sang command center, no? Ang Bureau of Fire Protection, ang araman ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office o kung CDRRMO. I-check na nung kay si Mayor Evilio Binglonadia ti way ni kadaan sa Bacolod. Ato sa Metro Manila, nag-attend pagani kahapon sa activity man, upod iya sa pila ka mga senador, no? Parti ini sa kalamay nga isyu. Action Hotline. I-check ta lang ni kung ano ang palayag diri, no? Sa aton nga mga city officials. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa news team nga ara dira subong sa area kay ni-indicate kung may mga development. Joining us this morning is Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Vice, good morning. Yes, Action Art, may yung agagit, may aga sa atong pagpalamasin. Daw hindi good ang morning ta bangod sining aga pa nga sunog nagluntad diri sa aton, and it was confirmed by Sir Boboy Plotenia nga may mga patay nga ara sa sulod dira, Vice. Well, as of may 8 kung na to, box na to nga in-prepare. May 8 cadaver siguro na recover Action Art. And sige na, kasubo tayo na, no? Ang consolation mo dira, ang iban nga, ang kay Councilor Bobby dira, wala nadalay, no? Kay kahoy na dang gason. Oo. Ilan ni Councilor Cindy, so ay naglapta ang fire. Kalayo. Yes, I don't know what happened sa kwan, no? Sa sprinkler bala. Gani. Kay may kwan ka na mo, may mga deadlines ang mga renewal sa mga building, including tenants na, hindi ka matagaan business permit. Why ka nag-install sang sprinkler? Sprinkler. So, yes. The worst pag ginagawa, install mo lang ang sprinkler for compliance purposes nga wala tutubot. Diba? Sakto na. Bayara actually nga ginabutang lang nga may sprinkler lang sila nga gin-install no nga unit. Pero ang problema ko nagatubod amo nang dako nga question. Wala tangke kay tikadamo sa buildings nga kuan mo nga old building. In fact sa amon ta ginarentahan kani sa una dako millions ang gasto mo Action Art sa pagpa-install sa sprinkler nga kuan, but then ang question dira kung ang water supply ara ano ang tabo, no? So maybe part siguro sa investigation sa aton Bureau of Fire madalay na. And then nagakonsulta sa families ng kuan dito. Okay. Taliwan, nag-monitor ko kaginalin sa agad inyong program.
Salamat gid Vice. Oo. Yes, kaya nag-action live ka mo. So, while nag-gym ko, totoo lang sa monitor ko. Through your program, medyo updated ko eh. Gani man. Pero ini siguro dapat i-review gini kag kabalo ka hindi lang ya sunog ang inistoryahan ta mga calamities and disaster. Halimbawa, linog kung wala ka dira sa mga pag-comply subong sa orders ng DILG. That is another thing na dapat group preparahan gyud sa city ta sir. Yes, dati ang ang may joint section dapat ang city government, ang atong gobyerno, Bureau of Fire, obo natin sa mga compliance. No? Kasi ito lang yung mga property na nadula ang sunugan ka da. Dugay mo na ang bawi, maskin may insurance ka pa aksyonar. Gani? Kapag ang nagladula dira ang kabuhi. May mga pariner itong daw ilagis, no? Hindi na mayo nga image sa action kung may mga deficiencies or non-compliance sa action building code. Okay. Sige, Vice, mag-update lang kami karon sa imo, no, especially kay Kabalo ko gawlat ka pa man-report sa CDRR mo and sa Bureau of Fire Protection. Salamat gid Vice sa time karon nga aga. Yes, sir. Thank you, man. More power sa imo program. Salamat. Good morning. Action Hotline. Vice Mayor Elcid Pamilyaran ti Gakasubo hindi ni siya good nga morning para sa Bacolod noon ang natabo subong. Balikan tang patrol, balikan ta si Action Eric Magbano sa area ara ng Suko team. Action Eric. Action at way pa ang Soko. Actually may kinpatawag diri duha ka personel baguranggit ginistorya sang sir, good morning. Arson investigator sang Bureau of Fire Protection mga nag-obra diri Action Art, no? Duwa ini ka mga personnel nga nag-obra diri. I think siguro go-obra nila sa may upholstery, no? Atong duha kay na ka mga lalaki nga gina-interview ka ginakuhaan information sang ato sining Bureau of Fire Protection Arson investigator, no? Okay. Bago lagi natapos diri ang wala na ubos na kita nga akong power bank. Action Eric. Nawanan siya siguro sang kwan? Tupad lang ko anay. Bisa sang iya sininga supply to sa battery niya. Tawag siya lain nga linya. Ara na siya. Action Eric? Yes, Action. Bago lagi natapos diri ang formation sang augmentation sang PNP. Okay. May advice diri sa irasining team leader nga i-secure kitang area, no? I-secure ang area before and after nga mapapanaog ang ining mga bangkay halin mismo sa Babaw Action Art, no? May formation diri sa mga ginahimo ang kapulisan naton, mga almost 20 ni sila kabilog, naka-type A kag naka-type B uniform Action Art, no? Kay gusto gid matabo sa pulis nga wala sa civilian nga makahintra durante karon nga ginapapanaog ang mga bangkay dito sa Babaw, no? Duha ka mga arson investigator bago lang ginagawa dito sa crime scene. Action Art, gina-check nila kung pasabot ang lugar nga diri ipapanaog atong initial nga 5 Action Art, no? Ang mga fire truck diri sa katon nga mga chamber kag amity ginamat-amat at diri hawan sa tumangag mismo sa dalan Luksin sa din napaboy ning incident Action Art para nga pagkarga karon sang mga batay sa bahin sang mga ambulance kaya ka-standby man diri subong sa vicinity para mahapos na karon ang pag-full out nila yung Action Art, no? Action Eric, daligid lang, balikan ta ka kay si Action Fred ara sa piyak nga linya. Si Action Fred sa langga ba si Mary Jo Inder sa imo balita. Action Fred? Action Art, luyag ko mag follow-up sining balita. Alas 5 ibidya kaina, samtang nagapapanaog ang iban nga ginrescue, gibutangan ladder, no? Sa aton Bureau of Fire, may isa ka babae nga nanaog nga naluwas sang bumbiro na interview naton. Ini nga babae may upod 7. 7 ka babae, nagkuha 2 ka kwarto, ang nagbayad Japanese National. Pagluntad sa sunog, ang interview naton sa babae nagsiling, nagkinaran-karan, run for your life, nago, kundi nagkanto, naglusot, kundi makapalagyo sa sunog. Ining Japanese National, wala na, nadula daw gulpe, di nagkanto, nasalbar, naluwas,
wano nga plastada. Amo nang luya ko may balaan kon diin na ining Japanese national nga upo jining 7 ka babae. Kaya ni kay naga-monitor kita, sige nga aton broadcast, wala ko nalipatan atong Japanese national. Iban nga po rin national na report. Atong Japanese national nga upo sa 7 ka babae, hasta subong wala ko na ibalaan kon diin na, kag daw wala na maapid sa aton balita. Amo nang luya ko mabalaan, palapon naton kung diin naton nagkanto, sa diin atong Japanese National Action Art. Yes, so bali isa ka Japanese national, 7 ka baeng upo diya? Ginkuhaan niya 2 ka kwarto. Ang interview na to sa babae, ginkuhaan sila kwarto, 2 ka kwarto, 7 sila ka babae, upo din isa ka Japanese national. So basi kung may upod man ng Japanese national nga 7 man, nga ano? No, pero siling niya isa lang siya. Ang Japanese national. Pag singgit, pag karan-karan nga may sunog, ining babae, ginpamangkot, kundi na ining Japanese national, siling niya, nag-una papalagyo sa ila, kundi naglusot. Okay. So, ang akong question subong nga, paluapon na ton, kundi na itong Japanese national. Sige, Action Fred. Thank you. Salamat, Action Fred. May ara lang siya, gusto man i-clarify. Balikan ko si Action Eric, magbano Action Eric. Ara na siya. I-kindly check Action Eric, magbano kay... Ang suko team, amo na lang ng ginahulat no? Para mapadasig din nagali ng suko siniman. Basi kung dito pa sa Iloilo, hindi may ara kita suko team des probinsya, no? Lapit ma lang na, at least maproseso kag ma-check gid kon pilakbilog daw para mahimos tanitanan kon pilagid ang mga nagkalamatay no ngara sa sulod pa dira sang Hava Pension House. Action Eric, balikan na ito. Narasanin ni Action Eric. Away pa siya. Sige. Basi siya Action Eden, no, i-check na lang sila karon. In a way, way pa man kwan eh. Way pa man dirang suko team. No, abi ko gani kay naara na kay ti kadugay. Kalawig na siyang tiyempo. Napabalo naman ni sila. Galing ba si way pa lang suko team nga mga personnel hindi pa available para mag-proceed sa lugar da. Now, pamangkot subong mo ni. Ano bala ang resulta dira? May ara bala gid man sang compliance ang Hava Pension House sa requirement sang OBO, Office of the Building Official, sang City Engineer's Office, especially ang pagplastar dira sang sprinkler kag iban pagid nga mga safety, nga mga measures nga dapat may compliance kasi na mo. Antes ikaw hatagan sa isa ka local government unit, antes ikaw matagan sa imo sini, nga business permit to operate kinanglan, ang compliance ng tanan nga mga requisitos, tumanon mo gina. Agod mapasiguro kay number 1, nga purpose nga mayara sa requirements, halimbawa ining sprinkler, fire exit nga mayara sang stairs o kon alagyan kagid nga makapanaog kay karon butangan mo lang ngalan nga fire exit, way ka man imo hagdanan nga panaugan, ti mano ka karon langan ka mahalin sa fire exit, maluksok imo halin sa 4th floor. Action Hotline. Tiya mo nang gusto tayo baluon. Dapat matsekyan ini. Maga-serving election. No, especially sa mga kuanaton, mga tag-iya sa mga negosyo. No? Ini maga-serving election man sa aton department heads o departments. Dari sila sa Macolon nga dapat ipatuman. Gid ko na nung kasuguan na muna insakto na nga ang balga ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Nga basi kung ginbutang lang da balaya nga nagakabit may ara man tuod sang ginkabit, may gintakod man nga sprinkler. Problema, way manggali isang supply sang tubig. Ti bisa na mo yung butang ka sprinkler na kon way gali ti unod nga tubig na ano pag sumpit niya baby siya may sunog ba? Action Hotline. Oh, basi bala siling ko amo na ang problema. Ti dapat ini magaserbi or eye opener. If you remember, nagligan ko ni ang DILG ng pagwa pagid sang mando sa tanan nga mga LGU nga dapat ang compliance pagido sa pag-retrofit sa mga building nga mga daan. Kabalo ka kung may aras ang linog, may tendency nga magatuhaw man ang kalayo or sunog nan
So, ang Office of the Building Official, may ara na sila record na, no? Sa tanan nga mga negosyo, sa tanan diri nga mga ginapatindog nga building, bala ang compliance natuman. Okay, kabudlay siya na iya. Ding kakita siya na karon kon may ara gali sa sunog. Kapin pagid may lang gani kay ang iban nga mga kwanto nga mga customer nila nakahingagaw, nakatalaw pangod nga may amo na nga nagapuog ang aso, may sunog. Halimbawa karon kung ay kabulog tao to iya kundi tapos Action Hotline. Hindi ka man mapatay sang kalayo direkta nga paso sa panit o sa lawas mo. Ang problema, ang aso anon mo na karon? Paanong himuon mo katulad sini nga ma-insidente? I-check na lang na karon kay Sergio Marie Vargas bala ang mga information as part of the measures nga dapat himuon ta, no? Amo na nga sining ko gani ini sunog, halimbawa ang mga linog kung may ara ginapatuban, no, nga mga drill, hindi naton pagbaliwalaon, hindi naton nga daw ginapawalaan, talang iban din kakita imo yung may ara sang ginahimo, halimbawa simultaneous and nationwide nga mga earthquake drill, may iban pa gani mo nga naga-drill na aktual daw, ay nga barang singi ba naga-text pa, doon pa matyagan nila inang laog-laog lambla, pero mag-abot ang tiyempo. Huwag itang ginapangayo kay hasta subong, hindi bata kay balomong kung saan o mag-aigo, kagun bala may mag-igo nga linog di, pero saan o bata magpanghanda be? Action Hotline! Dan, amo nang gusto na to ni Baloon dira. Tapos na nimo, natabo na ning insidente. Hindi kita luyang nga masulit pa. No? Can you imagine, bala kung mabalita naman ni karon sa nasyonal, nga may mga kapin pa kung may foreigner nga nalahig, diri nga napatay sa sunog. Timambal sila, mga pension house, sa Bacolod, to hindi secure. Kay kung nantawon mo, lahwig na mo sang time, hindi man nagilayon yung pagsunog sa first floor, ang third, or second, third, and fourth floor, gilayon na dayon nga makwan. Nga magdabadaba man ang kalayo, kaya matamat malang na ang pag-ibwal sang kalayo. Unless siguro, kung ang linya, bala kung may ara iya mga building na-set up mismo ang linyada sa ila mga gasol, no? O kung ang ila sining may tangki, bala nga kaugalingon, nga mabukas ka lang na iya sa imo liquefied petroleum gas, nga kung magluto ka, mabayad ka lang niya sa bulanan mo daw kung ano sa building. Kay ti ang akong pag-insindi, may mga kwana mo, may mga nagatinir na binulan, ang ila sining nga renta. Action Hotline! Pero I mean, hindi ba lang ang mga possibility, nga dapat tunan tagid, no? Kag, ikapin pagin medyo daan, naging man, dugay na ning building mo, naging construct, may gani, kay may firewall, no? Why nagkasaylo sa iban nga mga commercial establishment. Action Radio! Kay kung natabo nga nagka-transfer o nakasaylo sa iban nga commercial establishment, mas dako-dako ang problema sang syudad kag sang Bureau of Fire Protection, kay ang attention nila hindi lang magasentro sa hotel, kung naglapta to karon sa iban na building, kundi sa lalamo ginang aton balas kag ang aton sini nga pagpangabudlay da puwerte, kaya ang ginasagang mo hindi lang dito sa hotel mo, kundi sa iban pagin nga building. Pasalamat kita at least nga waay na maglapta kang magdako pagid ang kaalitan sang sunog. Action Hotline! Alas 9:49 na, Action Radio Philippine Standard Time. Siguro ma-post na lang kita subong sa aton coverage, no, Action Nelmar. And then, hulaton na lang karon if in case may ara ang development ang patrol, mabalik lang kita and right away pasudlon ta lang sila para hatagan sang update ang aton nga mga tagpalamati, no? Ang ako lang diri sa aton nga mag-action nga monitor karon nga sa special coverage sa Action Hotline program sa sunog nga naggaluntad sa Haba Pension House diri sa Dalan Gonzaga. Oy, nabi gid ako ng lawas naton Hilway sa Balatian, no? Dr. Alfred, amo nang gina-recommend naton sa inyo
pure mangosteen capsule para waay kasang problemahon, especially sa imo balatian. Tandaan ta gid. Bisan sa may mga diabetes dira o ginarekomenda mag-inom ka mo sa mangosteen capsule. Ubo na sa blood sugar nga makabulig gid sa inyo, lakip na sa arthritis. Parisi pagid sang Action Hotline. ang aton sining special coverage diri sa Action Hotline, umpisa pa kaina kay Action na Fred Salanga. Magapadayon ini pero ma-post lang kita anay and karon kung may ara na development na sa news team, gilayon lang kita nga magpanumbalik. Upod kaina sa mga nagpangalaga diri sa special coverage, diri sa studio, Action Fred Salanga, Action Boy Duran, nga kitang nag-take over lately, dira sa aton mga miyembro sa news team, Action Rex Cantong, amon news kag production chief, nga nagpamuno gidira sa coverage, Action Eric Magbanwa, Action Alvin Grava, Action Eden Abuso, kag Action Brian Moden, back up sa Action Nani Kirao. With Action Elmar Madera diri sa Studio A sa Action Radio, upon man si Action Elry Dotilios kag Action Dorel Cabato. Kung man Action na tayo hupon, standby for more updates. Dugay-dugay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.